ako'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamating at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to freedom and peace, justice for all, make this
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga kag mahidaiton nga adlaw sang Sabado, mga kaabyanan nagauturan ko kay Ginoong Hesukristo. Sa gihapon ini inyo uto de gabyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagapasalamat man sa inyo padayon nga pag-upod sa aton kada aga diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag natamyaw man naton sang maayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati ngayara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o kung pungsod nga malabutan sa sining aton programa sa radyo, kag sa nag-follow sa aton via live streaming, nga nagat-subscribe, like, or share. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Iyari na kita karon sa una nga Sabado sa bulan sang Mayo, ang bulan ni Birhen Maria. Gani upod sa aton mahal nga Iloy, ato naman dayawon ang aton mahal nga Dios sang isa naman kamatakom nga adlaw nga ginahatag niya sa aton. Itugyan naton ang aton kaugalingon sa iya Iloynon nga pagubay, proteksyon kag intersesyon sa aton mahal nga Iloy, Birhen Maria. Padayon kita sa pagpasalamat sa Dios sa buga nga grasya nga aton nabaton. Kapag asugdan naton ini nga adlaw paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang iya nga pulong gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. O Diyos, ang magpanguna ka sa pagtuytoy sang imo katawhan, nga nagapasaan sa amon adlaw-adlaw, ang duta nagtayog, ang kalangitan nagpaulan sing ubos-ubos. Alleluia. Mga muyo kita. O Diyos, sang pagtubos mo sa tawo, imo ginbalik sa kinaugali nga tawhanon, ang dignidad nga labaw pasang sa pagtuga mo sa iya. Dumduma ining imo amaynon nga tinutuyo, kag apini ang mga bugay sang grasya, kag sang imo bendisyon sa tanan nga imo ginpatawo, paagi sa sakramento sang bunyag. Ginapangayo na mo ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 20, versikulo 18, tubto 21.
Si Jesus nagsiling, kung ang kalibutan nagakaugot sa inyo, panumdumon ninyo nga ang kalibutan, nagkaugot sing una sa akon sang sa inyo. Kung iya kamo sang kalibutan, ang kalibutan nagahigugma sang iya. Apang hindi kamo iya sini nga kalibutan. Kay ginpili ko kamo gikan sa kalibutan, tungod sini, ginakaugtan kamo sang kalibutan. Dumduma ang ginsiling ko sa inyo. Ang ulipon hindi labaw sa iya agalon. Kung ginhingabot nila ako, hingabuton manila kamo. Kung gintuman nilang akon pulong, tumanon manila ang inyong mga pulong. Himuon nila initanan sa inyo tungod sa akon ngalan. Kay wala sila makakilala sa nagpadala sa ako. Sa aton pagpamalandong sa sining kaagahon, kag sa tanan nga Sabado sa sining bulan sang Mayo, ginakalipay naton nga may makaupod kita nga pari halin sa Diocese sang San Carlos. Nga wala sang iban kundi si Reverend Father Jonah Marie O. Inoncilio, ang parochial vicar sang Our Lady of Buen Suceso Parish, Giholngan City, Negros Occidental, Diocese of San Carlos. Maayong aga, Father J.M. Mayong aga man, Sister Mercy, kag sa aton man nga mga kauturan nga nagapamati sa kahanginan. Mga utod, ang Ebanghelyo suno sa sulat ni San Juan nagahatag sa aton sang duwa ka pagtulunan nga aton nga pamalandungan sa sining adlaw. Unang pagpamalandong nga kita gipili sang Dios, kita gitigana sang Dios, halin sa kalibutan nga mangin iyang mga anak. Sugod sa atong pagkabinunyagan, kita gibistihan, gisuluban sang bag-o nga kinaiya. Kag kita iyang gitawag nga iyang mga anak. Iya kitang gikabig nga iyang mga anak, kag siya ang aton nga Dios. Kag sa sini nga pribilehiyo bilang mga anak sang Dios, nagaupod man diri ang misyon. Ang misyon sa pagkapari, ang misyon sa pagkahari, kag ang aton misyon bilang mga propeta. Kag ang ini nga role nagahatag sa aton sang aton misyon sa pagwali sang maayong balita, sa pagwali sang kamatuoran didto sa kalibutan. Amo na mga utod, ginamba sa Ebanghelyo nga ang kalibutan magadumot sa inyo, bangod kay inyong ginahambal ang kamatuoran. Pero si Jesus naghatag man sang assurance nga hindi kita magkahadlok, kay nga aman, wala pa kita nadumtan sang kalibutan, siya gidumtan na una, sini, sa atong pagwali, sa aton nga pagpangabuhi, tani, makita man sang kalibutan, nga ini makita sa aton. Ang atong pagkapinili isa kini kadako nga pribilehiyo nga kita nakigambit, kita nangin sharer sa responsibilidad sa kaluwasan sang mga kalag. Mga utod, ining atong pagkabinunyagan, ining atong pagkaanak sang Dios, isa man kini ka responsibilidad, isa man kini ka krus nga ginahatag sa aton sang Dios, nga bilang mga anak niya, kita mangin kabulig man sa pagtukod sa iyang ginharian diri sa langit. Paano man naton tukuron ining ginharian sang Dios? Sundo naton ang iyang mga sugo, palanggaon naton ang Dios, kag palanggaon man naton ang atong mga isig katawo. Ilabi na gid ang atong isig katawo nga budlay higugmaon, kag budlay patawaron. May ara isa ka kanta nga naghambal. Hindi hapos ang pagsunod kay Kristo, damo tunok ang dalan nga agihan mo, bug at ang krus nga pagapasanon mo,
kagkamatayon yara gahulat sa imo. Mga utod, handa ka ba sa pagpasan sa imo krus? Sa pagpasan sa responsibilidad nga gisalig sa imo sang Dios bilang pinili niya. Ang ikaduwa nga pamalandong, si Jesus nagahatag sa aton subong sang assurance nga kung maabot man gid ang adlaw nga kita pagalutuson sa mga tawo nga aton ginawalihan, sa mga tawo nga lapit sa aton, sa ngalan ni Jesus magkalipay ka tungod kay ikaw nagasunod sa dalan nga giagyan sang aton Ginoo. Si Jesus nagpasan man sa iya krus, si Jesus gilutos man sa mga katawhan, kag subong kung iniimo kining gaka-eksperyensyahan subong maglipay ka kay ang Ginoo yara sa imo. Mga utod, sa katapusan atong pamalandungan, handa na ba ako sa mga paglutos sang kalibutan sa ngalan ni Kristo nga nagpili sa akon halin sa kalibutan para magwali didto sa kalibutan. Madamo nga salamat sa imong pagpaambit, Father JM. Tubtub naman sa masanod nga Sabado. Kabay nga ining imo pagpaambit, mangin inspirasyon kagiya sa aton mga kauturan, nga padayon nga nagapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, dalan kamatuuran kag kabuhi. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visaya, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Mayo 4, tuig 2024. Inyo makaupod sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Ang aton nga heat index no diri sa Negros Occidental subong adlaw 42 degrees Celsius. Sa atong mga headlines sa balita lokal, mayara sang pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Lauman nga maganubo sang 50 centavos tubtob 70 centavos ang kada litro sang diesel, 20 centavos tubtob 45 centavos sa kada litro sang gasolina, kag 60 centavos tubtob 70 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Sinintimos man lang gihapon pero kung na pasaka gani o kung all price hike gani gasobra sa piso. Samtang natalana diri nga mag-issue ang Bacolod City local government sa mga QR codes sa mga traditional jeepneys nga nagpa-consolidate sa idalom sang modernization program agod makapadayon sa pagbiyahe. Ang Federation of Bacolod City Drivers Association o kon ang FIBACDA kag ang sentrong samahan ng mga super at operators Negros o kanang Eston nagpadulong sila sa may opisina regional office sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sang nagligad nga adlaw agod nga mag-submit man sang ilang mga documents sang ilang mga miyembro nga magpa-consolidate kag nagtukod man sang ilang kooperatiba. Diining QR code nga hatag sang syudad sang Bacolod amo ni siya ang magadeterminar kung nakakonsolidate ang isa ka jeep o kung wala. Kahit kung wala nakakonsolidate, busilingon expire na ang prangkisa kag siyempre wala tamang ginapangayo in kaso nga may matabo abing aksidente wala sang insurance ang pasahero. Magluwa sa FIBACDA kag sa Eston ang United Negros Drivers and Operator Center o kon ang undok nagsulod naman sa consolidation. According dire sa Secretary General si Sir Diego Malacad, naghatag ko ng gobyerno sang 27 ka bulan para sa traditional jeepneys nga makabiyahe pa basta makabig nga roadworthy ang ilang unit kon nagsulod sa consolidation. So nagpa-consolidate naman ang undok kay do bentaha kuno para sa ila kay makabiyahe gihapon ang ilang mga traditional jeepneys nga roadworthy sa sulod sang 2 ka tuig kag 3 ka bulan. Samtang ang Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers o kon ang bakod kaupod ang piston kag manibela magapanigayon sang isa ka major nga rally protest sa bilog nga Pilipinas antes ang Mayo 15. Ito anta naman ginatagan sang LTFRB sang 15 days nga leeway ang mga traditional jeepneys nga wala nakakonsolidate nga makabiyahe sa mga dalanon. Sunod dire sa presidente sang bakod si Sir Rudy Catedral kun wala sang may magwa nga memorandum circular antes ang Mayo 15 natuhoy abis extension sang ilang prangkisa o kon provisional authority timiyara sila sang ginaplano nga patigayunon nga dako nga protesta diri sa bilog nga pungsod. Di nagaduso ang mga ini nga magpa-rehabilitate bala sang ilang mga units apang hindi sila magpa-consolidate kay ti palpak kuno ang mga kooperatiba sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga naga-engage sa modernization program. Samtang may ara man diri sang assessment
ang Department of Education Region 6 ang tagpamaba no ma-interview dire si Bombo Denver Quijano natuhoy sa unang adlaw sang Western Visayas Regional Athletic Association's Meet o kon Wevra Meet 2024 kahapon. Kamusta to ang ilang mga nanginhampang do nagapangunag gihapon ang Iloilo, pero to syempre hindi man napapierde no ang aton diri mga delegates sa probinsya sa Negros Occidental. So first day pa man lang inisya no mga kabombo. And check karon naton kung may pila didto abi nang nagluntad nga mga untoward incidents. So fully wala lang pero kahapon dumeto didto nga nagsuprer sang muscle cramps no sa isa to ka sports. So check karon naton kung kamusta ang overall assessment sang Department of Education Region 6 sa report ni Bombo Denver Quijano. May report man ang patrol na tuhoy sa shooting incident o kon insidente sang pagpangluthang nga nagluntad sa may barangay Kaboga, syudad sang Bacolod. Samtang ang Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office nagbisita no sa haya sang pulis nga napatay didto sa may syudad sang Sagay no sa kaya Police Staff Sergeant Lerny Alatsia ato balang aksidente nga naluthang allegedly sa 7 ka tuig sini nga bata no sa may Ilapuloyan sa may barangay Andres Bonifacio sa syudad sang Sagay. So kuhaon nato ang dugang nga detalye karon natuhoy diri sa report naman ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita nasyonal, ang Leyte no gintayog kahapon sang magnitude 5.8 nga linog dito sa may bahin no sang Dulag, Leyte no 5.8 nga linog. Magakuha kita karon sang update man natuhoy dire sa aton nga sister station sa Bombo Radio Tacloban. Samtang ang Commission on Elections ginalantaw diri nga palipoton ining substitution period para sa 2025 elections. Nagailapit na ang 2025 midterms elections. So ginalantaw dire sang COMELEC nga buhinan bala ining period nga nagapanugot sa withdrawal sang Certificate of Candidacy kag filing sang substitute candidates para sa 2025 elections. Kaya may pila nga daan ni department sang ilang mga stratehiya, mga kandidato nga mayara dira kuno abi sang ibutang lang nga frontman o kon isa lang dira abi ka persona nga maga-file kuno sang Certificate of Candidacy. Pero kung matapos na ining lapit na lang abi matapos ining deadline abi no sa filing, ma-withdraw inang nasambit nga kandidato o kon inang frontman kag maga-substitute ining tutuod gidya nga magapapili no. Pero right from the start sila na ang may plano gid nga magpadalagan. So amo na siyang ginalikawan sang Commission on Elections kay kung ikaw kuno mapadalagan no, ikaw gid yatong mag-atubang right from the start no, hindi na dira magbutang sang man pa bala no agod nga magpa ano dira no sang kabahin no sang political strategy. Samtang sa bahin sang balita international, ang mga kolehiyo kag universities didto sa may Estados Unidos nagapreparar sa gihapon no para sa ilang mga graduation ceremonies. Kadungan o kon samtang nagapadayon ining protesta, pro-Palestinian protest no sa tagsa-tagsa ka mga colleges and universities. Maski pa sa niyog pag ito sang Biden administration ang ilaman nga mga response kaya nagpadala na to sang sulat ang tiglikoman sang ila didto nga edukasyon sa Estados Unidos sa mga colleges and universities nga nagakondenar sining insidente ining anti-Semitism bala no kung pagbumatok sa mga Jewish o kon sa mga Jews didto sa Amerika. Yan mo na ginakangawaan sa karon sa mga pumuluyo didto sa Estados Unidos, especially sa mga estudyante, sa mga seniors bala kay base maalang-alang hindi madayon ang ilang mga graduation ceremonies bangod sining nagapadayon nga protesta. Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kadtuan naton si Bombo Denver Quijano. No, subong kaagahon mga kabombo, maga-checkyar kita sang update na tuhoy sa first day no kahapon sang Western Visayas Regional Athletics Association Meet o kon sang Wivra Meet
2024 kahapon 32 no ka mga venues diri sa probinsya sang Negros Occidental ang ginpatigayunan sa naglain-lain man nga mga sports and games no, may mga indoor games, may mga outdoor games. Checkero naton abi no with Sir Hernani Escolar Jr. kung ano dire ang ilang assessment, may mga nagluntad bala nga mga untoward incidents, may mga napilasan nga mga atleta no, and tikamusta man ang resulta no sa initial nga information kahapon as of 6 p.m. Nagapanguna no ang probinsya sang Iloilo, mayara sila sang duha ka gold medal kag duha ka silver medal. Ang Negros Occidental tinagasunod man mayara sang isa ka gold medal, and ang Aklan mayara sang isa ka silver medal kag duha ka bronze. Samtang ang Antique Capiz kag Guimaras wala pa sang may naangkon nga medalya. First day pa man lang tuno kahapon, today is another day naman mayara man sa naglain naman nga schedule of competitions subong nga adlaw no mga kabombo. So checkero naton with Bombo Denver Quijano kung kamusta no ang assessment dire sang Department of Education Region 6 no sining first day sang Wevraa Meet 2024 ti ang Bombo Radyo Bacolod nagapadayon man sa paghahatag man sa mga updates nagatiner man didto sa mga billeting areas no agod nga maghatag man or magbantay in kaso nga mayara sang mga insidente bilang wala ta man ginapangayon sa subong adlaw no alas 5 or alas 6 magasugod naman ining mga outdoor games no ang mga outdoor games bala ay kay aga pa or kaagahon pa ginapatigayon ining mga outdoor games kapon pag-checkyar to naton sa may Panaad Park and Stadium mga alas 5 himos na to, nagapreparar na to no ining mga organizers ang technical team kati pagkalasay nagsugod na ang hampang at ginalikawan nga daan nga magdugay bala no sa initan ining mga kabataan kay pagka alas 9 stop na no naguntat na ang game mag-resume naman na pagka alas 3 sang hapon kay 42 degrees Celsius nga daan ang heat index diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod subong adlaw ti kadelikado gid kun painitan na inang mga delegates at the same time ang mga kabataan man no. So amo na siya mga dugay-dugay mag-amat-amat naman to himos sa pilaman ka mga areas no sa nagkalain-lain man nga mga buluthuan didto man sa bahin sa Panaad Park and Stadium diri sa aton sa syudad sa Bacolod amat-amat naman to no nga himos ang nagapreparar abi no ang mga organizers ang technical team no para makasugod naman sa second day sining Wevraa Meet 2024. Philippine Standard Time 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Sige katuan naton si Bombo Denver Quijano maghatag sa aton sang update no sa first day sining Wevraa Meet 2024. Bombo Denver, good morning. Please come in. Ay, nangin madilalagon ang first day sa Wevraa Meet 2024. Kung sa diin natigayon kagapon nga adlaw ang ilang first day Bombo Jay, no? And wala man sang any nga major incident or accident nga natabuan no kag mayara lamang sa mga pipila ka mga napilasan no nakrams nga mga athlete. But isa ginatulok nga normal lamang no kay bangod ang ilang mga sports which is physical kadamo mayo no. So ang kagapon mandunuman ta Bumujay nga sa sugod pa lang ang athletics nato ng aton delegation diri sa Negros ang nagkrab sang iyang tiil. Tungod sa kalayon bla no wala ni niya na sarangan and nagkrams ng tiil but iniyon nga hatagan sang nagkakatapat nga pagbulong kag siya okay naman, stable naman ang iyang sitwasyon. Samtang ang iba naman Bumujay no may napilas. Atong na-cramps nga delegates sang Negros Occidental ginpampang to sa liwat no? Ya Bumujay no ato namo tong naipaluan ko nakahampang pa to sa liwat no ang delegation sang Negros Occidental. But amo lang ang nasa na record no nga siya ginang una nga naka-record sang may physical nga injuries or something nga nakams man ang iyang muscles.
But bumudjay na lamang nga mga minor nga mga insidente nga na record sang nga Wibra team no kaga nahatagan man dayon sang madali-dali nga solusyon no. So bumudjay ang sa partially talis no sang Wibra meet sang medal sa may unahon ta sa may elementary level nga ang aklan nga nakakuha sang ilang first gold no. Amo pa lang yung una nilang medal sa elementary. Tapos ang copies naman nga may medal sang silver kag bronze no. So mayara na sila sang duwa ka medalya. Ang Iloilo naman bumudjay amo ni ang mayara sang gold medal kag isa ka silver medalist. Then ang Negros Occidental man amo ni siya ang mayara sang isa ka bronze medal no. Samtang sa para games naman na bumudjay nagapanguna diri ang probinsya sang Iloilo nga mayara sang 6 ka gold medal, silver 4 ka bilog kag sa bronze medal naman amo ni ang may 2 ka bilog. So ang kabilogan nilang medal mayara sila sang 12 ging pagabuslan ini no sang Negros Occidental nga mayara sang 3 ka gold medalist, 1 ka silver medalist kag 4 ka bronze medalist no nga mayara sila sang 8 ka total nga medals para ini sa para games no na ginabuslan ini Bumudjay o ginadasunan ini sang probinsya sang Capiz nga mayara sila sang 4 ka silver medalist kag 2 ka bronze medalist no kag may total silang 6 ka bilog nga medal. Kag Bumudjay amo ni ang probinsya sang Aklan kag Guimaras nga mayara sang 2 ka medal no. So ang Aklan mayara sang 1 ka gold medal kag ang silver naman amo ang may 1 ka gold isa ka medal. Samtang ang Guimaras naman sang mayara sang 2 ka bilog nga bronze medalist no. So Bumudjay para naman sa secondary no nga bracketing ni. So nagapanguna sa gyapon ang probinsya sang Iloilo nga mayara sang 2 ka gold medalist, 2 ka silver medalist kag 1 ka bronze medalist no. Samtang ang Negros Occidental naman amo ini may 1 pa lang ka gold medalist no. Kag ang probinsya naman sang Aklan mayara sang 1 ka silver medalist kag 2 ka bronze medalist no. So Bumudjay amo ini ang partially and unofficially nga mga medal tally no sa first day pa lang naging hiwat sang Wibra Amit 2024 no. So isa sa ginatulok no ni Sir Hernani Escolar ang PIO sang Region 6 nga nangin madinalagon nga nasarangan nila ang first day no kay syempre Bumudjay madumduman ta ang mga ibang games nila binagid sa mga outdoor games kay pang adjust ang oras no kay bangod kinaprotektaran gid no ang health sang mga kabataan. So sa subong no karon mga alas 6 magapadayon ang ilang pahampang sa mga athletics no. So ang kalabanan Bumudjay nga nakangkon sang mga physical injuries or something man small incidents amo ni ang sa sports ng athletics no kung sa diin no nga mas ginagamit nila ang ilang mga physical no kag hindi ginamalikawan kag it is a part of a game lang gid na kada which is no gina-expectar naman ila kalabanan sang mga estudyante samtang nga mga pahanumdom sinini Sir Escolar nga paghalungan man no ang mga ang lawason sa mga estudyante. Kag so far Bumudjay nga wala man sang may nagareklamo or may gamay lang mga adjustment parte naman sa ilang billeting areas no kung sabihin na Bumudjay 24/7 mayara sa mga police visibility kag makambaw kag Bumudjay nga safety katama ang mga nagatinilab diri nga mga pangaya Bumudjay. So far Denver wala man sang reklamo abe ang mga delegates natuhoy sa mga billeting areas komportable man sila no kada wala man so far problema sa kuryente kag tubig. Yes Bumudjay wala gid sang problema sa kuryente kag tubig no kag ang mga players, athletes, coach, no? Nagapahuway gid maayo sa ilang mismo nga mga tagsa-tagsa nga billeting areas, Bumudjay. Bumudjay, no? Para sa dugang nga detalye, aton ini pamatian si Sir Hernani Escolar Jr., ang Regional Information Officer sang Region 6 DepEd. Yun in overcome, sir.
Actually, ang aton sini nga day 1 sang aton sini nga competition proper for our Western Visayas Regional Athletic Association meet ang naging successful, no. Wala kini sa mga major incidents nga na-encounter sa aton sini nga mga playing venues since nag-start kina sa aga aton nga mga games at around 6 a.m. kaga natapos sining gabi, no, ang iban sini naton nga mga hampang. But nevertheless, hindi naton maibitaran nga mayara sang mga injuries, no, nga magkalahinabo in the course ng aton sini nga mga hinampang. May mga athletes kita nga nagkala injured, may nagkala pilasan, kag hindi na siya malikawan. It's part of the game, but nevertheless ang aton sini nga mga ang aton sini nga mga atleta ang gilayon, no, nga ginhatagan sang nagakaigo sini nga medical attention sa aton sini nga mga nurses and medics on standby. So currently, as of the moment, no, may mga na-release na kita nga medal tally as of 6 o'clock p.m. Sa aton sini nga official Facebook page. Kag makita nato nung nagapanguna sini ang Iloilo in terms of elementary level with 1 gold and 1 silver. Ginapasundan ni siya, no, sang Aklan with 1 gold, kag wala pa sila silver, kag wala man sila bronze. Ang Antique wala pa sang medalya. Ang Capiz may isa sini ka silver kag isa ka bronze. Ang Guimaras wala pa sang medalya nga nakuha as of 6 p.m. and ang Negros Occidental may isa sini ka bronze medal sa elementary. The secondary nagapanguna ang Iloilo with 2 gold, 2 silver and 1 bronze. Ang Negros Occidental nagasunod sa nga may isa ka gold medal, kag ang Antique, ang Aklan rather, nga may yara sang 1 silver and 2 bronze medal. So na siya, no, sa aton sini nga mga main event. Kag in terms naman sa aton sini nga para games, ang Iloilo may 6 na sini ka gold medal, ginasundan sang Negros Occidental nga may 3 ka gold medals, kag ang Aklan with 1 gold medal. So as we can see, ang aton sini nga result sige-sige ni siya nga magasulod, and we know that tomorrow, no, madamo pa kita sang results nga i-release, kag sige-sige pa man ang aton sini nga mga hinampang. But nevertheless, we do not rest on our laurels, no. Ang aton sini nga mga PNP personnel, they are still on standby. Same is true with our medical personnel, they are still on standby. Agud sini ensure ang safety kag well-being sang tanan. Sir, anong inyo game prepare, sir, para agud sa first day mas ma-lessen ang mga incidents and injuries, sir, sa mga players natin? Ati gintiman gid naton sila, no, nga be safe all the time. Gid may protera, no, kin proteksyonan gid sang Department of Education ang ila sining may kayong lawas. That's why we are not holding games around 9 a.m. or 10 a.m. Why nasa start ang kwandra, no, ang gauntat kitahan ng pangdara kung nag-resume mga around 3 p.m. Agud sini nga malikawan nato, no, ang heat exhaustion sang aton sini nga mga kabataan. So this is our way, no, of protecting our learners and athletes rather. And also hindi nato malikawan nga may hindi nato malikawan nga may injury gid nga matabo, may mga incidents gid nga makalanabo nga mapilasan ng aton sini nga mga athletes. But we are doing everything to protect them and ensuring that mayala kita sa mga medical personnel on standby just to make sure they are safe. Sir, may I ask, anong sports ang kalabanan na pilasan ini ang mga estudyante, sir? Actually, kay na diri sa may panaad nakita naton sa dalagan sa athletics. May mga injuries kita kay na nga nakitaan, but may napilasan, but tigila yun may sila nung ginhatagan sang nagakigo sa nga medical attention. So sa athletics gid gani, sir, ning pilasan. May athletics kita kina nga na monitor nga napilasan diri sa may panaad, no, kay tiyang aton nga station naga-monitor kita sa mga incidents diri sa may panaad Park and Stadium. So amo pa lang na, no, aton nga na monitor kay we know that athletics is a physical game. Kag ang aton sa mga athletes either nagadalagan and really they are prone to accidents. But sa iba sini naton nga hampang like mga table tennis, wala kita sa may na report, no, any incidents. So far, sir, wala pa man kamo may na monitor nga doga both teams doga inaway ga initay, sir?
Wala. Kita may na monitors nga mo sina. It's because nga during the game, ang atong ginhatagan sa emphasis no that the spirit of a true champion dapat i-imbibe gid sa atong sini nga mga atleta. Dapat they should respect each other. They will uphold integrity at all times sa ila sini nga mga hinampang, and at the same time to create more friends, meaning it doesn't mean nga kung ikaw delegado ka lang alin sa aklan, dra ka lang sa aklan, no, but you can make friends together with the other delegation while nagahampang ka muna sa isa sinika event. It's because ngati at the end of this all, no, pagkatapos sining Western Visayas Regional Athletic Association meet, the winners of this competition will represent the region as a whole, meaning ang guwa niya sini parang isa na kapamilya. Kita nga mag-represent dito sini sa may national palarong pambansa. So that's why nga during the orientations, during the briefings, ina-emphasize ang pagrespeto kag ang maintain nga wala sa nga away nga matabo sa field. They should be friends with each other, although during the competition proper they will fight, no, agud sini nga kung sino mangin madilagon, but at the end they should gain more friends and learn from their experience here in Bacolod City as they participate in WIVRA 2024. Lastly, sir, ang imo mambal, sir, sa ton tagpalamati and sa mga ginikanan man sa mga athletes, sir. Sa aton sini nga mga athletes, no, mga ginikanan nila, kita sa DepEd, no, we want to protect all nangyari diri sa may Negros Occidental. That's why ang health and well-being gid sang tanan ang ginahatagan naton sa Higdalupangod. Our medical officers, they are all on standby sa tanan sini nga playing venues agud ma-ensure naton nga safe ang aton sini nga mga kabataan. Same is true sa aton sini mga billeting schools, may mga medical officers on standby man kita, and sa mga playing venues man naton kag billeting schools, no, kapasalamat kita sa aton sini nga Philippine National Police ngati nagahatag sila, no, sang police visibility just to make sure na mangin peace and order, no, ang mayara sang peace and order sa aton sini nga mga activities diri sa may Bacolod City, and same is true with other cities and municipalities na mayara kita sang mga sporting activities in relation to WIVRA 2024. Sang regional meet, sir, and ano nga mga incidents ang na-record? Oo. Yes. Amo na so far, matawhay man Bombo Denver, no, ang first days ang WIVRA 2024. Hopefully magsige-sige ni until sa Mayo 7, no, nga wala lang sa mga untoward incidents. Kag sa nasiling mo naman nga anad naman ni sila inay mga kabataan, no, or ning mga delegates sa mga minor injuries, abi, no, kay madugay naman na sila nga naghampang physical man mostly ang ila dira nga mga games, no, Bombo Denver kahapon na nagapanguna, no, ang Iloilo, pero first day pa man lang no, may duha sila ka gold medal na, no, kag duha ka silver medal nagasunod man kita, no, ang probinsya sang Negros Occidental, no, pero ambal diri sang atong kabombo ni Sir Joel Inovea nga nagapamati man nga kung mag-overall champion kuno liwat ang Iloilo this year, kati last year sila, no, may problema gid kuno ang atong sports development. Ay alin sang una ang probinsya sa Negros Occidental ang naga-champion Bombo Denver, madumdumato nag back to back pa to. Or kung amo na naman and dumanta ka dito makapilaman ka tuig nga naka-champion man kita Bombo Denver. Pumudjay, no, sa nakatuig man, no, naka-argument kita sang overall champion, but Pumudjay, no, sa interview sa naton sa naglinigad nga mga sinima na Pumudjay, no, ang Iloilo, no, grabe gid ang ilang preparasyon, no, ngod sa sining WIVRA 2024 kay ilag yun panihuaan nga back-to-back champion sila sa sininga to Pumudjay. Amo gani do mo gina ang goal man sa Iloilo this year. Bombo Denver pero nagapati kita, no, nga hindi man magpapierde ang probinsya sa Negros Occidental, especially nga kita man nga daan sa karon ng host grabe man ang preparasyon sa aton diri nga mga delegates man, no, agod nga manging kampyonato subong tuig or makuha ang championship, no, subong nga tuig. Bombo Denver, bantayan ta lang no, magalo adlaw man ang dugang pagid nga updates sa nagkapadayon nga WIVRA 2024. Kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Pumudjay, no, ang aton diri sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod. Medyo okay pa ang kainiton, ang
ang humidity sang hangin no hindi pa ya masyado gid nga mabasyagan ang kainito naton diri. Kag medyo ang mga dalanon bumudjay sa subong mga mingaw pa no. Pila pa lang ka mga jeepney ang galinabay kag mga tawo bumudjay no. Hindi gid ya parehas ang linigad ng mga inadlaw nga amo ni oras damo na tawo nga ginuha may nagadaging samtang nga bumudjay ang kalabanan rin ako makita ng mga street sweeper no nga nagapanglimpyo diri sa may sulod ng Bacolod Public Plaza no Sherry. Oo, ti subong daan Sabado man Bombo Denver no, ating palahuway muok pagurong tulog man nasang pilaman ka mga estudyante ka mga empleyado nagabawi subong adlaw. Yes, Bombo Jai no, ang iban nga mga empleyado kaya kanami pasang ilaya nga mga tulog no kay bangon ang kalabanan sa duty pag inilaya Bombo Jai mo amo ning usually 8 kang aga no kag ang iba naman niya Bombo Jai ang nagapahuway pa kay bandi off na sa nga Sabado and usually bumujay ang tigwa gid sang dagmo nga tawo no mo ning mga 5 to 5:30 arab lang may adlaw na nga makita na bumujay no. Oo, kamusta sa mga tiyempo Bombo Denver 42 degrees Celsius ang aton nga ang aton nga heat index subong adlaw. Yes, bumujay ang sa subong diri bumujay ang humidity sang hangin. Hindi pa man mabatyagan ang kainiton no kay syempre kagahon pakagdulom kagang hindi pa man gid makita naton diri ang pagtunod sang adlaw o kun ang pagpasaka sang haring adlaw no kumaga sa subong ni bumujay may ara pa sang bulan sa aton nga kalangitan bumujay. Do ka nami tuod sang moon today wala Bombo Denver na do ka crescent siya. Yes, bumujay no do ka crescent then ang may stars nga lapit siya mo to even though lang manog 5 na ara pa sa gyapon niya sa tunga. Kaya usually ako niya gakakitaan bumudjay mga muning oras kaya medyo gapadalom na ni siya. But subong na pa saya sa tunga mo. So medyo madugay-dugay guro ni ang pag-asanag sa adlaw sa ato sa subong ining adlaw bumudjay. Bombo Denver, thank you gid. Yes, bumudjay mga kabombo no ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa paghatag ng sang update na tuhoy sa nagapadayon sa karon nga Wivra Ami 2024. So amo na siya no, mga kabombo. Bantayan ta lang ang dugang update subong naman nga ikaduhang adlaw second day sang Wivra Amit 2024 diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Madamo man na nagabantay ang bal ni Sir Iloni Yvonne A. Cañada. Last year wala kita nakakuha sang champion kay may isa kita ka discipline nga wala gin intrahan, but this 2024 plus diri pang venue sa Negros Occidental for sure mas close fight gid siguro no ang battle for the champion. Sa mo gani sir no nagapati kita nga ti although nagapreparar man grabe man ang preparation sang Iloilo no para sa Wivra kay ang goal gid Manila nga maka back to back bala. No, pero ang Negros Occidental mabawi man no kwaon gid ining kampyonato subong tuig no. So pangamuyoan taman ka suportahan ta ang aton nga mga candidates this year, ang aton nga mga delegates rather no this year. Kay ang kadalagaan nila ti bugal man na sang aton nga probinsya. Philippine Standard Time 59 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Dugay-dugay mga kabombo no pagkatapos sang aton nga mga importante nga mga ang at magabuya kita na no sang pila ka importante nga mga commercials no. Pero after sinang aton nga mga commercials magapakiangot kita sa aton nga sister station sa may Bombo Radio Tacloban magakuha kita sang update na tuhoy sa nagluntad nga linog dito sa may Leyte kagabi. Standby. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine. Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik ito diri sa atong latuntunan, Bombo Reports First Edition. Maayong aga sa aton mga kabombo nga naga-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo. Kasubong man sa mga naglantaw no, sa atong Facebook Live kag sa aton nga live stream sa YouTube. Nagapakikangot kita sa karon sa aton nga sister station sa Bombo Radio Tacloban. No? Kahit may naglunta dito nga linog kahapon, no? Magnitude 5.8 nga linog sa may Leyte. So, yara sa pinakalinya, nasa kabilang linya, si Bombo Max Monteza ng Bombo Radio Tacloban. Bombo Max, good morning. Kamusta kayo dyan? Yes, good morning po mga kabombo. Live po mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Alam niyo po kagabi ay nakaranas ang probinsya ng Leyte at ganoon na rin ang iba pang mga karatig na probinsya dito naman sa Eastern Visayas ng isang napakalakas na lindol. Mula sa idiniklara ng PHIVOLCS na magnitude 6.0 lindol at yung epicenter nito ay sa Dulag, Leyte. Muli itong ibinaba at inilipat. So sa ngayon, ayon sa PHIVOLCS o sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ay mula sa Dulag, Leyte, ang epicenter ng nasabing lindol ay doon o napunta sa Abuyog, Leyte. At mula sa magnitude 6.0 naman na lindol, ay ito ay ibinaba sa papunta naman sa 5.8 na magnitude na lindol. Ayon kay Attorney Lea Caminong, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Dulag, Leyte, dalawa ang naitalang injured o sugatan dahil sa nangyaring pagyanig. Ang mga nasugatan ay parehong dalawang babae na nagtratrabaho sa isang commercial establishment sa Dulag kung saan isa sa mga ito ay buntis na nahulog sa hagdan at ang isa ay tumalon dahil sa takot. Agad rin na nagsilikas sa isinagawang preemptive evacuation ang daan-daang residente ng mga coastal areas ng nasabing bayan dahil ito ay naayon sa kanila namang inilatag na protocol na kung may nangyayaring lindol sa nasabing bayan ay agad-agad silang magsasagawa naman ng preemptive evacuation sa mga coastal areas ng nasabing bayan. Pero after 1 hour naman ay dahil walang inilabas na tsunami warning, ang PHIVOLCS ay agad naman nilang ipinauwi ang mga lumikas na mga residente. Bombo Max, so far, may mga damages ba dyan sa mga buildings, sa mga establishments? Yes, so far, ayon doon sa ating pakikipagpanayaman sa impormasyon din ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o yung PDRRMO ng probinsya naman ng Leyte, ay wala pang naitatalang damage no, ng mga infrastruktura sa buong probinsya naman ng Leyte. Although meron naman tayo no, parang mga, for example na lang yung mga nagsipaglaglagan no, ng mga inumin at mga paninda sa grocery dito naman sa Tacloban City. Pero so far, so good naman yung ating sitwasyon dito sa Bombo Radio Tacloban at ganoon na rin no, sa buong probinsya ng Leyte at sa buong Eastern Visayas kasi yung nangyaring lindol kagabi ay naramdaman din halos sa iba't ibang panig ng Eastern Visayas. Walang, may mga aftershocks ba dyan kagabi after nitong magnitude 5.8? Yes, based sa information natin na nakuha at according no din sa PHIVOLCS ay after
matapos yung naitalang magnitude 5.8 na lindol sa Abuyog, Leyte ay tuloy-tuloy yung aftershocks na naitala. In fact, kaninang 4:18 AM ay meron tayong magnitude 2.0 naman na nangyari na aftershocks sa Abuyog, Leyte. Tectonic yung dahilan naman nito ng lindol. So nakafocus yung aftershocks doon naman sa may Abuyog, Leyte. So sa iba't ibang panig naman ng probinsya ng Leyte ay meron din tayong naitatalang mga pagyanig tulad na lamang sa may Dulag, Haro, dito pa rin yan sa probinsya ng Leyte. Bombo Max, ano yung latest na pronouncement dyan ng local government unit? So far parang wala naman sila nung inaanunsyo ng kahit anong information or parang suspension ng mga klase o trabaho para naman ngayong araw. Kasi ayon sa ating pakikipagpanayam naman o sa impormasyon na nakuha natin sa Abuyog Municipal Disaster Risk Reduction Office doon sa bayan ay parang actually yung nangyari sa kanila parang chill lang sila, relax lang yung sitwasyon habang nangyayari yung lindol doon sa kanilang lugar naman kasi ika nga malaking tulong yung ginagawa nilang monthly naman na earthquake drill. So parang na-orient yung mga residente. Okay, Bombo Max, thank you so much sa update at mag-ingat kayo dyan. At yan ang ulat mula naman dito sa Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamog nga salamat kay Bombo Max Montezano live dito sa may Bombo Radio Tacloban sa paghatag sa aton sang update na tuhoy sa nagluntad nga linog dito sa may Leyte. Makakusog-kusog to baskog magnitude 5.8 may duhalan dito nga nakaangkon sa mga minor injuries man isa to nagabusong pa pero na gilayon man nga nahimuan sang tikang kagamayon naman sa karon ang kahimtangan. From time to time may mga aftershocks gina according mga sa FIVOX muna ba nagabantay o kung nagabulbatyag lang gihapon ang mga pumuluyo dito. Philippine Standard Time 12 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kadtuan naton ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton na tuhoy sining pagbisita sang Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office si Police Colonel Reynerio de Chavez sa mayahaya ni Police Staff Sergeant Lerny Alatcha ang 44 anyos tong police nga na-assign sa may Sagay City Police Station matapos nga allegedly aksidente nga naluthang sang 7 ka tuig sini nga bata didto sa ilang puloy-an sa may Purok Eba, Barangay Andres Bonifacio, syudad sang Sagay. Ti sa karon na nagapadayon pa man ang investigasyon sang mga otoridad natuhoy sining pahayag man sang iyang live-in partner nga ang 7 ka tuig nga bata gid man kuno bala ang nagaluthang o nakatiro sining nasambit nga pulis. Sige, hara sa linya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire kag mga kabombo, nagbisita ang Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Colonel Reynerio de Chavez sa haya ni police nga napatay nga si Police Staff Sergeant Lerny Alatcha sa Sagay City. Bali sa mga kabombo naton amoni ang kaso subong sa Sagay City nga wala pa sa gihapon na sulbar sang April 27 lang natabo o Jaire na involved rin ang iya sini nga bata nga 7 years old kag dito ka sang May 2 nagbisita si Colonel de Chavez sa haya dito mismo sa may balay sang iya sini nga pamilya sa Escalante City, Escalante City gali si Alatcha sa may Barangay Buenavista, remote na nga barangay kag layo na sa proper sang Escalante. So dito siya nanginhaya sa iya sini nga pamilya kag sa pagkat dito naghatag siya sang financial assistance nga nasulod
sa envelope, so wala to may balaan kung pila ato, but initial lang ang abulig since nga wala pa man natapos ang investigation kag kira si kaso pag subong no ang iya sa niya nga burial nga dugang abulig sa PNP personnel o kung police nga napatay Bombo Chay. So dito nakita man sang aton nga provincial director ang iya sini nga living partner kag bata ato man to. No? Atong 7 ka tuig Bombo Grace? Yes. Ato man to gali. Do makita mo nga duwa tawhay lang wala man tanggamo nga nag-occur abi tag dito pagid kita man ni Colonel De Chavez ang isa pagid kanang partner ni Sir Lerny Alatcha Mumujay. Pero wala dito ang iya sa niya nga asawa kit. So bali duha dito ang mga partners or naging partner abi before ni live-in partner, di ba? Nga upod siya sa natabo ang krimen kag ang iya sa niya nga asawa isa ka maestra wala to. So tatlo ang iya sa niya nga naging partner no sa iya sa niya kabuhi kag ang result gali no saging update naman kung ara na ang paraffin test result wala pa gid sa gihapon kag tanan sila sa gihapon nga nakabig nga persons of interest ang ara sulod sang ila sini nga puloy-an dito natabo sa may Sagay City no sa may Purok Iba Barangay Andres Bonifacio. So iya sini nga lubong Bombo Chaire di pa sure no kay tiga natapos ng iba ng mga katapo wala sa iya sa nga pamilya. So mga May 8 initially no May 8 mga Miyerkules sabi nga adlaw bubujay pati nagtawon naton kung mabag-o pa na no ang iya sini nga adlaw sang lubong bubujay. So pamati naton ang pahayag ni Police Colonel Nerio De Chavez ang Provincial Director sang NOCPO. Doon sa nakaburol ngayon sa bahay din ng nanay niya, doon sa barangay sa Calte, Escalante. So, medyo remote na barangay nga. So, pinuntahan pa rin natin. Okay po. Mga anong oras po kapon yun? Actually, bago mag-lunch time. Okay. Oo. So, may binigay po kayong assistance, sir? No, nag-abot tayo ng konting financial assistance. So, bukod yung mga binigay ng PSNBFI at saka yung hindi pa kasi naipon yung financial assistance natin sa PCO. Oo. Parang initial po yan na tulong. Parang initial na tulong. Sir, ano po yung pinag-usapan nyo ng pamilya, sir? Wala naman. Actually, maayos naman yung pamilya. Nagkakasundo naman sila. Alam naman natin na yung asawa niya sa ngayon, hindi yun yung tunay ng asawa. But still, yun nga, nagkakasundo-sundo naman sila doon kung paano yung gagawin. Nakita ko nga doon yung isang asawa niya tapos yung ibang anak. Oo. Amo na Bombo Grace, no? Ang so far, amo nang man sa investigation bala. Kaya ginalantaw dire nga posible hindi ang or may mga naghambal, may mga possibilities man or allegations nga do kabahol bala kung ang bata ining nagubrasang pagluthangin man pero to naton no ang resulta sa investigasyon especially sining paraffin test man Bombo Grace. Yes, Bombo Chaire. So subong wala gid sang dugang pa nga update kay wala pa gid nagabot ang result sang paraffin test base matapos ang ini nga semana kaluyan mag-abot or next week. No, importante kay nakatuan ang pamilya kag nakapakita sang pagkiunong ang probinsya sang aton or NOCPO no ang kapulisan naton sa province headed by our provincial director. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jaire man ang balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Bombo Grace in the person number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Madamog nga salamat kay Bombo
Bombo Gracelyn no baton sa paghatag no or sa mga reports or sa update no natuhoy sining insidente man nga naluntad sa may syudad sa Sagay. So nakablabot na no sa pagpakigunong at the same time sa assistance man initial pa lang to according sa report ni Bombo Grace ang ginhatag man no sa Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpadulong dito no sa Provincial Director si Police Colonel Rinerio D. Chavez. Philippine Standard Time 19 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kadana naman naton ang report naman ni Bombo Denver Quijano update na tuhoy sining shooting incident naluntad dito sa may bahin sang Barangay Cabog, syudad sang Bacolod. Atong natuhoy sa sa isa ka tricycle driver nga nadulaan sang kabuhi o ko na gilutang patay dito sa may bahin sang Deca Home South, Barangay Cabog, syudad sang Bacolod sang tinalikdan pato nga bulan no sang Abril 25 pato if I'm not mistaken. So kuhaon naton ang update natuhoy dire no nagapakig-angot kita kay Bombo Denver Quijano. Kag dugay-dugay magapakig-angot man kita sa aton nga mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up no. Magakuha magkita karon sang pilaman ka mga reports dito sa may Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. So ining biktima tricycle driver ni siya no, amo ni siya si Teresito Gipelga. And initial tong information last time we check do may ara to kuno nakabais ining biktima no nga si Teresito Gipelga nga isa man ka tricycle driver. So isa ni sa ginalantaw nga posible nga motibo or posible balagi na maangot no sining nagluntad nga pagluthang sa biktima kay tinagabiyahe ining victim sang tricycle sa nasambit nga subdivision but makonsiderar nga kolorom ang iyang tricycle kati wala sang mga stickers ka mga papeles nga nagapamatuod nga legal ini siya no nga makabiyahe. Ti ining si Gipelga may ara ini siya sa 5 ka mga kabataan. And amo na no check ta abi kon ano ang update dire ang dugang information sang mga authorities kay ti istoryahon pa to nila ang mga bata last time no kung anong madugang dire impormasyon natuhoy man sa background sining tricycle driver. Yara sa mga linya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Yes, Bombo Jai, mga kabombo, no. Kasi update ini sa kaso sa pagluthang sa may Barangay Cabog, no. Sa nga tinalikdan nga Abril 25 kung sa diin ini ang naging involvado Bombo Jai, no. Amo ni si Teresito Gipelga nga residente sang Barangay Cabog, no. Ti sa may Deca Home South Subdivision na ini siya ging lutang taga-dra man sa Bombo Jai. Ang update sa siniya sa pag-imbestiga sa kapulisan ang posible nga mistaken identity kundi bala na pasibangdan lang ini si Gipelga sang mga nagluthang sa Bombo Jai. Ito kasubo man naman nga napasibangdan lang siya Bombo Denver no? Yes, Bombo Jai kay bangod Bombo Jai ako ni ang iya mismo isa ka bata nga amo na ang nagadala sang tricycle, no? So, Bombo Jai, ang ini si Teresito Gipelga, 2 months pa lang ini nga nag-drive. So, ang una gini nga nag-drive sang sini nga motorsiklo amo ang iya mismo nga bata. So, ginalantaw Bombo Denver nga nasalaan siya nga ang bata ya? Yes, Bombo Jai, no? So, nag-ako ini ang iya nga bata sa kapulisan nga may nakaaway ini, no? Sang pangapila ka tabo no may ara sa kontra bala Bombo Jai si Bombo Jai ini si Gipelga kag iya mismo nga bata may palaryo sang panglawason kag ako mag face mask Bombo Jai do ang hawig gid no sang iya nga batang itsura ni Teresito Gipelga Bombo Jai. So amo ning isa sa ginalantaw man nga posible no motibo sining insidente Bombo Denver ining nasalaan siya nga bata yato kun tani bala ining biktima or ining tiruhon galing kay siya ang naga-drive sa tricycle sa sambit nga adlaw. So siya ining nalutangan. Ining bata ya ano ning nakabais ang bata ya natuoy sa ano ni Bombo Denver? Bombo Jai no nang tungod mabla Bombo Jai sa pa sa grieving stage no sa kasubo pa ang bata wala pa ini nag-act sa kapulisan
sang anong rason bala bumbujaya o kaga wala man nanugid na kung sino ang iya ini na kontra kay gasposipos pa lang ini kasi pa hilibion bala bumujay nga kisam di man nila may istorya tarong kay bangod sa hubog bala bumujay kay bangod ang konsensya nga iyang nabatyagan no sa amo na karason nga ang iamay mismo ging lang tungod lang sa posible nga ging pasibangdan lang ini sang iya nga mga nakaaway ti bumbujay sang ging lantaw man sang kapulisan dito sila mismo nga palay sa family picture bala bumbujay ti gin lantaw ang panglawason sang iya nga bata kag picture man ni Teresito Hipilga hawigid kayo bumbujay no ko biskan nabutangan face mask masalaan gid gani nga iya magini bata si Hipilga Bumujay. Oo, kagi ining biktima nga daan wala man siya sang police records mo, Bombo Denver? Yes, wala gid din sang ini nga barangay records or ini nga nangin problema sa mga kapulisan no limpyo ang iya nga pangalan kaga mo man nang saya mismo nga bata mo man lang naging ako sa bata no nga before sang insidente mayara sa sang nakaaway pero wala pa ini nanugid sa kapulisan kung sino ang iya nakaaway kag nga ati amo pa na ang ginahulat sang kapulisan subong nga magsungka kagang maghambal na ang iya ning bata no kung sino ini nga makaaway para maagod nga posibilidad nga mangin persons of interest. Amo gani no. Sige Bombo Denver, pamatian naton ba ang pahayag ni Police Captain Michael Tuburan, ang Station Commander sa Macaulay Police Station 9. Investigasyon, sir. Sir, may adlaw mo may adlaw mo sa aton mga koturan nga nagapamatay sa aton subong sir. With regard sa update sir sa naguntan nga sa incident dira sa barangay Sut Kabog sa April 25 sir kundi na atong biktima si Teresito Hipilga. Nakakatto kita dito sir sa ayatang nga lubong. Kag natigay naton nga istorya ang iyang tatlo ka bataan na ilabi na gid niyang isa ka bata nga lalaki kung sa din nga amo ni siyang previously nga nagadrive ng tricycle. Dito sir natuloy sa aton nga may posibilidad din nga may nakontra siya. Kay according siya kung ma-provide naton nagani ang CCTV posible ma-identify ang suspect. Igin pamangkot naton siya kung sino abitong tao nga may posibilidad nga nagbuhat sini. Pero hindi siya sir magsugid sa informasyon bisan ayo lang or nickname na lang bisang possible suspect naton. Sir, nga nakaaway na ako no sir. Hindi man sir magsugid kung with regard sa kung anong ang rason gidabi kung may away sila pero aton nakita dito sa natabo ang iyang amay. Ang amay ni sir naka-face mask. Okay. Sa ilang pagkahawig siyang iamay, parehas gid ang ilang panglawason iyang itsura. Inalantaw naton sir nga posibilidad din nga ang amay niya amo niyang nasalaan. Ang iyang posible nga mga kontra. Sir, ang bata ni sir na background checking nyo na ni siya may base may previously man sa pangalan sir sa inyo dira nga station. Amo pa na sirang ongoing pagil naton sir nga napatalman hindi pagil naton sa mga istorya sa chatko. Sa grieving period. Mga tulataw ay sir kapila naman naton sa business king balikan siya pero hindi kasi sir mag-divulge ang information. Sino gid yaman nga nakaaway. So amo pa lang na ang isa sa anggulo ngayon gid nga nakit-an sir nga nalutang ini nga iya may sir. Yes sir nga posible kasi ang inalantaw na sir nga posible nga tinutuyo ang anak
pero natabuan yung nga may drive siyang tricycle kay isipon na sir 2 months pa lang siya sir nag-drive ang yamay sa kanyang dugay niya nag-drive siyang tricycle. Okay. Sir, and lastly, mahambal mo sir no labi na gid sa mga suspetsado kung gapamati man gid sa aton nga programa sir. Sa mga suspetsado makuha sila kay ginatinguan gid namon nga makakuha gid sang impormasyon pagka kita pangabay man sa kooperasyon sang pamilya sila binagid ang anak sa aton nga biktima kung pwede i-divulge na gid sa aton kung sino pag posible na kontra ang ginalantaw naton may kaymuan sa iyang amay. So kabay pa no, makatuad-tuod Bombo Denver no ang ining bata kung sino tong yung mga nakabais kiti sa siling mo naman isa man ini sa ginalantaw or posibleng malantaw nga person of interest kaga mo na para makabuli gid siya sa investigasyon kag matagan man sa hustisya no ining natabo sa iya nga amay. Bombo Denver bantayan ta lang ang dugang nga investigation na tuhoy diri. Thank you gid. Yes, Bombo Jai, mga kabombo no, ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita nga natipon sa patrol. Philippines Standard Time 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay magasulod naman ang atong sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Tisubong adlaw Sabado no mayara na makita sa patigayunon nga barangay draw no barangay activation magapadulong ang Bombo Radio kag Star FM team sa may barangay Takuling. Sa barangay Takuling, syudad sa Bacolod para sa aton nga barangay activation. Sa buwan naman ng Salvo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM. So bantay gid dira no sa mga pumuluyo sang barangay Takuling, syudad sa Bacolod kay team magapatigayon kita dira sa barangay draw kung sa diin napulo dira sa inyo ang may tsansa nga magdaog sang tag 1,000 pesos nga cash kada isa. Aside dira ti may sinadyaman kita dira nga patigayonon may mga games man no nga patigayonon. Sige aran mo sister station. Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri mga balita, padayon nga matawhay ang pagpatigayon sang Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2024 sa 32 tanan ka mga venues diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Sir Hernan Escolar Jr., ang tagmamaba sang Department of Education Region 6, wala sang untoward incidents nga nagluntad samtang ginapatigayon ang hinampang kahapon Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. May ara lang sa mga na-injured kaga napilasan nga mga atleta apang normal man lang ini kuno nga kabahin man sa hampang especially nga physical activities ang ila didto nga ginapatigayon. Wala naman sa may na monitor nga naapektuhan nga mga athletes bangod sining tuman kay init nga tiyempo kasunod nga nahimo nga na-adjust ang oras sang hinampang. Wala man sang may na-report nga naglain ng pamatsyag sa mga atleta samtang nagatindera sa mga areas. Nagpasalig man ini nga mayara sa mga medical officers nga gilayon nga magaresponde. Samtang sa medal tally as of 6 PM kahapon sa secondary level nagapanguna ang probinsya sang Iloilo nga mayara sang 2 ka gold medal kag 2 ka silver medal kag ginasundan ini sang Negros Occidental nga may 1 ka gold medal kag Aklan nga may 1 ka silver medal kag 2 ka bronze medal samtang ang Antique, Capiz kag Guimaras wala pa sang may naangkon nga medalya. Sa elementary level nagapanguna sa gihapon ang Iloilo nga may 1 ka gold medal kag 1 ka silver medal, Aklan nga may 1 ka gold medal, Capiz nga may 1 ka silver medal kag 1 ka bronze medal kag ang Negros Occidental nga may 1 ka bronze medal samtang wala sang may naangkon nga medalya ang Antique kag Guimaras. Sa bahin sang para games Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas mayara sang 6 ka gold medal ang Iloilo, ang probinsya sang Negros Occidental mayara sang 3 ka gold medal kag Aklan may 1 ka gold medal. Ang mangin champion no sining Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2024 is amo ang maghampang man no, sa palarong pambasa 2024 sa Hulyo nga padigayunon didto sa Cebu subong second day Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas and amat-amat naman didto nga nagapreparar ang mga
ang technical team no sa pagsugod man sang outdoor game subong alas 6 ang aga. Samtang natalana nga mag-issue ang Bacolod City Local Government sa mga QR codes sa mga traditional jeepney nga nagpa-consolidate sa idalom sang modernization program agod nga makapadayon sa pagbiyahe. Sunod diri kay Councilor Al Victor Espino, ang chairperson sang Committee on Transportation, wala pa inisang data sa mga traditional jeepneys nga magapadayon sa pagbiyahe tubtob nga makomply ang tanan nga requirements sang modernization. Ang duha diri ka mga dalagko nga transport group sa Bacolod, ang FIBAC da Cagasto na nagpadulong na sa LTFRB Regional Office sang nagliligad nga may adlaw agod nga mag-submit sa mga documents sang ilang mga miyembro nga magpa-consolidate kang nagtukod naman sang kooperatiba ti 75% sa 100% nga requirement na sang jeepney modernization program ang nagabiyahe na sa 24 ka mga ruta sang local public transport route plan diri sa amon sa syudad sang Bacolod. Ang United Negros Drivers and Operator Center so kanang undok nagasulod naman sa pagpa-consolidate Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kay ti according din sila Secretary General maghahatag ang gobyerno sang 27 ka bulan para sa mga traditional jeepneys nga makabiyahe pa basta makabig nga roadworthy ang ilang mga units. So dobintaha kuno sa ilang mga nagabiyahe pa man sa dalan kung sila ang magasulod sa consolidation. Samtang nagaplano naman diri ang Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporated kaupod ang piston kag manibela sang isa ka major nga rally protest sa bilog ng Pilipinas antes ang Mayo 15. Sunod diri kay Sir Rudy Catedral, ang presidente sang Bacod, kung wala sang may magwa nga memorandum circular antes ang Mayo 15 sang extension sang ilang prangkisa o kung provisional authority, mayara sila sang ginaplano nga padigayunon nga dako nga protesta sa bilog nga pungsod. Samtang patay diri ang isa ka barangay kagawad matapos nga ginluthang sa maya sitio Kanurong, Barangay Poso, Banwa sang La Castellana, Negros Occidental. Ining biktima amo si Reynaldo Hacolbe, 49 anyos, kag residente sang sitio Tayubong sa nasambit nga barangay. According diri sa mga otoridad, nagasakay sa motorsiklo sini ining biktima kag padulong kuntani sa iya nga uma sang gintiro sang wala makilalaan nga mga suspetsado nga yara nakaposisyon sa kampo sang Tubo. Naka-drive pa ini sang iyang motorsiklo sa kalayoon nga 30 meters antes ini na tumba. Ining biktima, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, nakaangkon sang madamo nga pilas sa nagkalain nga bahin sa iyang alawas kag na-recover sa crime scene ang fired cartridge sang caliber 9mm kag caliber 45. Ginalantaw diri nga love triangle ang motibo no sa pagpatay sining biktima basta karon nagapadayon pa man ang investigasyon sang La Castellana Municipal Police Station agud nga matumod ang suspetsado. Amoy na so far Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bobo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita manamon diri sa probinsya sang Capiz, nangayo ni sang pasaylo nga amon sa nga Provincial Tourism Officer si Mr. Alfonso Tisoro kasunod sa naging kontrobersyal kag mga negatibo nga mga komento sa ginpatigayon to balang pageant nga hangaway kag linay kabahin sang kapistahan 2024 diri sa probinsya sang Capiz kung sa diin do kadamo sa mga problema nga nagtuhaw during sa event nga ti makin mo lahog-lahog pa diri sang iban sa amon na ni gurong pinaka madugay kuno nga beauty pageant sa kasaysayan sang Pilipinas kay man natapos siya to quarter to 3 sang aga sang mag-aga na Bombo Radio Western Visayas nga ti pati mga microphone wala nagatunog, ang sound pigado ang volume kag ang mga judges bala malayo katama ang ila sining distansya sa sining mga contestant kon sa stage rason nga ti ang mga judges makin mo nagagamit pa sang cellphone nga gina-zoom pa nila para makita na nila ang itsura sang sining mga kandidata during sa sining nasambit nga pageant. So amo ni karon ang ginpangayuan niya sang pasaylo nga ti ila pa ni kuno pag-istoryahan pagapungkuan kag hibaloon ko nano gid
ang matutuon nga rason nga natabo sa sining nasambit nga aktibidad. Samtang sa iban pa namon di nga balita ti may duha diri ka mga persona na nga napatay sa sining nagluntad man nga bungguanay sa nga motorsiklo sa may banwa sang Panay. Napatay samtang inabulong sa ospital ang isa ka driver nga minor de edad samtang ang isa ni ang napatay nga nano kon DOA sang gindala kay nagpakadto tanining minor de edad upod nya manining minor de edad man nga angkas niya sa banwa sang Panay kay tambong man siguro sining mga aktibidad kay kapistahan man sa amo nga banwa. Samtang tiging kalipay man namon diri sa Capiz nga ti kagapon sa basketball game. Daog ang probinsya sang Capiz bo kalayo-layo gito sang skorto sang Capiz kag sang Antique to kagapon sa sekundarya sa basketball nga ti 109-37 kag sa elementary nagdaog man ang Capiz sa basketball to kagapon kontra sa Aklan, no? Kag may isa na kami ti ka taga Capiz nga ti nagadaog man din sa athletics, no? Base karon pa ni masulod ang iya sining medal nga nakuha niya sa 100-meter hurdle nga ti taga Capiz, taga Banwa sang Pilar, Bombo Radio Western Visayas. So nagapadayon pa man ang mga hinampang, no? Malantaw tani kay damo pa sa mga balantayan nga mga activities o kon mga events at dira sa may Negros, sa may Bacolod. So muna so far mga balita namon diri. Balik dira sa imo Bubulinsi. Madamo gid salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, nagapatigayon sang river rechanneling ang amon nga Provincial Engineers Office sang probinsya sa Aklan sa amon nga may bahin sang Aklan River agud nga direkta ang amon nga supply sang tubig pakadto sa Metro Kalibo Water District Tigayon Pumping Station. Ini nga tikang ang ginhimo sang nasambitan nga talatapan agud nga malikawan man ang pagkulang sang water supply tungod sa ini nga epekto sang El Nino. Sunod diri kay Engineer Lidio Oreta, ang General Manager sang Metro Kalibo Water District, nga ang rechanneling sang amon nga Aklan River ang ilang agin request man kay Aklan Governor Joanne Miraflores. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang amon nga Peso Aklan magapatigayon man sang ini nga overseas recruitment activity from May 6 to 7 sa Lunes ina tubtob Martes ti damo diri nga mga posible no nga ma-applyan sang mga aklanon man nga gusto nga makapanrabaho abroad, particular sa may bahin sang duha state sa Qatar, may ara man sa Saudi kag iban pa nga bahin sang pungsod o kun guwa sang pungsod. Samtang dugang man nga balita diri sa amo nakatalana nga ilubong subong adlaw ini nga si John Andrea Bolido o kon si JJ, isa ka admin sang Delivery Express nga ti kun aton nga madumduman ginhold up kag gintiro patay sang daligad nga adlaw nga Sabado insakto isa ka semana subong nga adlaw sang natabo ang ini nga krimen. Pero ti halo-halo ang nabatsagan no nga emosyon sang pamilya sang ini nga biktima kay ti naibaluan nila nga ang duha nga nagpangalima sa ini nga krimen upod man sa trabaho sang ini nga nasambitan nga biktima, although ang isa particular si Del Sol Sunyod Jr. taga Barangay Pulo sa Banwa sang Banga, apang dira nagaistar sa may bahin sang Silay City, Negros Occidental, bangod dira nakapangasawa. Ti karon aresto na ini siya kag later on na discover gani nga nagahupot sang droga kag damo pa ini nga patong-patong nga kaso nga pagatubadngon. Pero ang isa diri nga driver sang ilang getaway vehicle nga initial information taga Banwa sang Leso ti nagapadayon nga missing no, nagapadayon nga ginayam no sa amon nga makatapos sa awtoridad kay ti way na nakit-an, way na nasapuan sa ila tunga
panimalay. Way naman nakauli sa ila tong barangay right after sang ini nga krimen. Pero ti karon igalubong ini kagapasalamat man ang pamilya kay ti ara na no nakikita na nila ang hustisya pero ang hingyo nila nga maaresto gid ang tanan nga naghimo sa ini nga pamaril patay sa iya nga or sa ilang nga miyembro sa nga pamilya. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa Montreal nga mga nagapanguna nga balita. Ginabuyagyag dari no ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon ang posible nga timangin line up sa kampo ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda para sa 2025 elections. Kati sunod dari gani sa vice alkalde nga nakit-an sinino ang poster sa mga baronda sa diin nagagwa na magpa-re-elect sa pagka-kongresista si Representative Jam. Alkalde naman ang padalaganan ni Councilor Doc Nick Baronda, ang amay ni Congresswoman Jam. Samtang vice alkalde naman kuno ang utod ni Congresswoman Jam nga si Love Baronda. Tisunod dari kay Vice Mayor Ganzon sa Laragway nga iya nakit-ana wala pa ini sa mga councilor agod na makumpleto ang line-up sang kampo sang mga baronda. Pero tingin pahayag sang vice-alkalde nga apisar nga ti posible bunggoon sa ni Love Baronda nagapati ini nga ti respetohon sang pamilya Baronda ang iya nga last term bilang vice mayor sang syudad sang Iloilo. Samtang sa dugang panamon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas kinpangunahan dari no ni Commission on Elections Chairman Attorney George Erwin Garcia ang pag-edukar no sa mga estudyante sa Guimaras State University kahapon paagi sa Voters Education and Registration Fair. Nagtisunod rin gani sa iya nga tuyo ni sa programa nga iengganyo ang mga first-time voters kaga mga nag-deactivate no nga voters nga mag-reactivate liwata agod syempre nga makaboto. Ginalauman rin sa ahensya nga timadugangan no sang kapin 3 milyon ka mga registered voters ang mga botante para sa 2025 elections. Kagti paagi sa among nga programa maedukar ni mga estudyante kung paano gamiton ang vote counting machine. Samtang sa dugang panamon dari kabalita Bombo Radio Western Visayas wala pa no sang maathag nga direktiba na napapanaog ang Central Office sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaangot ni bala sa announcement katihatagan sang 15 kaadlaw nga leeway ang mga unconsolidated nga mga public utility vehicles kati sunod dari sa officer in charge sang talatapan dari sa rehiyon sa isa nga nagpakigangot na ini sa Central Office agon magpangayo sang written guidelines tiluyag sining at hagon kunang statement ni Chairperson Teofilo Guadiz III ang makabigno or kabigon nga amendment sa ilagi na sundan nga guidelines. Samtang sa dugang panamon dari kabalita Bombo Radio Western Visayas nagpadulong dari sa Banuano sang tubungan Iloilo ang pamilya sang duha ka mga napatay nga katapos ang Communist Party of the Philippines New People's Army agod nga i-claim ang bangkay sang ilang himata. Kasunod ini sa nagluntad nga enkwentro sa tungasang rebelde nga grupo kasang Armed Forces of the Philippines kahapon nga adlaw sa boundary sa Barangay Kawilihan kag Barangay Bukari sa may Banwaya sang Leon. Ang ining mga napatay na tumod nga sanday na Home Camariosa alias Rodel Orbebong squad leader ini sumataas ang posisyon sini sa Southern Panay Front Kumiting Rehiyon Panay kag residente sang Barangay Manampunay sa Banwa sang Leon kag si alias Junjun o kun Cedric miyembro sang Regional Centro de Gravidad kag residente sa Barangay Badas San Joaquin Iloilo. Gipahayag ang naghabok na ning lawas sa mga ini sa ring ginalang tawa nga posible bangod man sa tuman ka ineta sang sempo. Kag tingin ko perma naman sa pamilya sa mga rebelde Bombo Radio Western Visayas nga himata nila ang ining mga napatay sa amoya nga enkwentro. Pero malain lang ko Bombo Chairi ang aton subong
resulta sa Western Visayas Regional Athletic Association meet. Ti gapangunang-una na naman kami sa Iloilo. Pero ti base pa lang malagas sang Negros Occidental, Bombo Jairi. Kiti malawig-lawig pa ni hasta pa sa Mayo 7, Bombo Jairi. Amo gani, Bombo Lindsay, first day pa malang hapon, may ara pa until Tuesday man, nga makalagas, no, ang probinsya sa Negros Occidental, kati amo man ang goal man, sang amon diri nga mga delegates, nga mabawi bala, o ko na mga panguna, sining Wivra Amit, 2024, Bombo Lindsay, kati kabalo kami, nga ginapreparahan man, or grabe man ang preparation, nga daan subong, sang Iloilo, kati goal nyo gid, nga maka back-to-back bala, champion sa Wivra 2024, pero ti goal man din amo no sa Negros Occidental nga ti makapanguna no, grabe man ang amo na preparasyon. So bantayan tani Bombo Lindsay, kay ti malaglawig pa man first day pa man lang kahapon, Bombo Lindsay. Amo gid, pero ti na 5 namon medal, duwa namon gold sa secondary, duwa man ang silver medal namon, kag ang bronze ti isa may 5 medals na kami for secondary level. Ang Capiz Bomboron malagas-lagas bumaniguro. Kaya sa secondary, way pa man gold, way pa gani isang medal gid nga natipon ang Capiz Bomboron. Tio, hasta pa sa 7 hampang kag kami di sa Capiz no. Akoon man namon di do hindi gid man namon matupungan ng abilidad sang Iloilo pag-abot dire kay dong amon dire Karibalya ang aklan niya, tinauungusan na ganing kami sa aklan mo. Pag-abot sa una, kay kadwa nga pesto daw, ginahatag na namo da sa inyo sang Negros, sa Bombo Lindsay. Hindi man kita madulaan sa paglaom. Samtang malawig pa ya ang inadlaw sa finals. Sige sa gyapon, baka man sa mga atleta naton. Pero tuod gid man ang aklan kag ang Capiz, do kamoy duwa naga-bira-bira dili for Bombo April, ang balonta na pang third spot. Di man guro, Bombo April. Insakto, gid Bombo Lindsay. Why man kami nagkatagak sa third spot, pero amo lang gid na ang goal namon, nga maka top 3, asiling ko na gani. Why na kami yan nagahingabot, pasang top 1 kag top 2, bala na kamo ni Bombo Jairi nga agaw dira, magbantay sa top 1 kag top 2, ang amon lang gid ya goal. Ang top 3, pero kung naungusan man, naagaw man sang Capiz, no, ang ining top 3, pero subong confident kami Bombo Lindsay, kay when it comes sa pagkaon, compensation, kag kung ano-ano pati, kompleto gid ang amon nga atleta, kag kondisyon subong ang amon nga mga athlete, kagalo sa mga game, may ara gid kami participants, unlike sa Capiz, nga may ara sila sa mga games nga why nila to ginhatagan sang athlete, or why sila sang athlete nga maga-participate, Bombo Lindsay? Galing ba si kibuton man kita bla pag finals ni magwa ang resulta, manguna ang aklan or di gani ang Capiz. Tawon basi pa lang malagas ang ang mga medalya diri nga natipon sang Iloilo kag sang Negros Occidental. Sige lang, alang na ako nga point dito na pagbalik sa inyo, madamo. Madamong salamat sa atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 52 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Wala na kasabiling nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Hindi nyo nang kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag inong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off.
Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, input alas 6 sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Mayo 4, tuig 2024. Kagaron dito na kita sabay sa ato sininga nga mga headline sa babalita lokal, mga atleta nga nagasabak sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2024 yara sa maayong nga kondisyon suno sa DepEd. Probinsya sa Iloilo nagapanguna sa medal tally sa elementary kag high school sa Wibra Meet 2024. Pila ka mga transport group sa Negros Occidental may tag sa karason sa pagpakonsolidate sang ilang prangkisa sa mga balita nasyonal. Leyte gintay og sa magnitude 5.8 nga linog kagabi. Period nga nagapanugot sa withdrawal sa Certificate of Candidacy and filing sang substitute candidates para sa 2025 elections ginbuhinan. Catholic Bishop Conference of the Philippines nagpagwa sa isa ka special prayer para sa ulan sa tunga sang tuman kainit nga tiempo. Sa mga balita international, response ang Biden administration sa mga rally sa Universidad sa Amerika ginpasanyog pa. 26 ka Chinese aircraft kag 5 ka mga naval vessels na detect sa palibot sang Taiwan. Sa balita sa negosyo, presyo sa gasolina kag diesel lauman nga magarubo sa Martes sang aga. Sa balita sa inampang International Olympic Committee nagtukod sa isa ka artificial intelligence platform agud maproteksyonan ang mga athletes kag coaches sa Paris Olympics 2024. Sa balita sa entertainment, talent manager nga si OG Diaz na magasabat sa cyber libel nga ginpasakan ni Bia Alonso sa husto nga tion. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa tak ng alas 6 aga kag karon. Mga kabombo lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo Macia Famen. Kaga ko naman si Bombo Pons Espino. Ang Bombo Radio kag Star FM update sang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2024. Padayon nga matawhay ang pagpanigan sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet o kon Webra Meet 2024 sa tanan nga mga venues sa probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Danny Escorial Jr., ang Public Information Officer sa DepEd Region 6 nga wala sa untoward incidents nga nagluntad samtang ginapatigayon ang hinampang. Sunod diri mayra sa mga na-injured kag napilasan nga mga atleta apang ini ang normal lamang nga kabahin sang hampang. Wala naman sa na monitor nga naapektuhan ang mga athletes bagon sa tuman kainit ka tiyempo kasunod nga nahimo na nga na-adjust ang oras sang hinampang. Kasubong man wala sang minor report nga naglain ang pamatsag sa mga athletes samtang nagatiner sa visiting areas. Nagpasalig naman ini nga mera sa mga medical officers nga galayon nga magresponde. Wala kita may na-encounter nga ini big incidents nga nagkalanabo within the day. May mga athletes kita nga nagkalapilasan, nagkala-injured, but it's part of the game. Nagkakapilasan nato sa mga athletes kag hindi man nina naton gusto nga matabo but kabayan sang hinampang isa mao sometimes may mapilasan gid, but we are happy nga may medical officers on standby kita, may mga nurses kita nga nagahatag sa nagakaigo sa nga medical attention sa ila sa gilayon nga kinahanglanon sa aton mga atleta. Ang kamay sa pahayag ni Hernani Escoliar Jr., ang Public Information Officer sa DepEd Western Visayas, samtang sa medal tally naman as of 6 p.m. kapon sa secondary level. Nagpanguna ang probinsya sa Iloilo nga may 2 ka gold medal kag 2 ka silver kag subong ini ang ginsundan sang Negros Occidental nga meron sa 1 ka gold medal kag Aklan nga may 1 ka silver medal kag 2 ka bronze medal. Samtang Antique kag Capiz subong man kag Gimaras wala pa sang may naangkon nga medalya sa elementary level. Nagapanguna sa gihapon
ang Iloilo nga may isa ka gold medal, ka isa ka silver medal, Aklan nga may isa ka gold medal, Capiz nga may isa ka silver medal, ka isa man ka bronze medal, ka Negros Occidental may isa ka bronze medal, samtang wala pa sa angkon nga medalya ang Antique kag Guimaras. Sa Para Games mayroon ang 6 ka gold medal ang Iloilo, Negros Occidental mayroon ang 3, kag Aklan nga mayroon ang isa ka gold medal. Ang maging champion sa Web Rami 2024 amo ang magampang sa Pararong Pabasa 2024 sa okon nga patigunon sa bahin sa bulan sa Hulyo sa Cebu. Ginpahayag sang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center ukon undok nga ang rason nga sila ang nagsulod sa pagpa-consolidate sang ilang units, ang bangod niya sila ang nakaintindi nga naghatag ang gobyerno sa 27 ka bulan para sa traditional jeepneys nga makabiyahe pa basta makabig nga roadworthy ang ilang unit. Sa interview sa Bombo Radio Bacol kay Diego Malacad, ginhatagan sang oras ang pagtuon sa posibleng nga manginlayi ang modernization program amo nga naghatag ang gobyerno sa panugot nga makabiyahe pa ang traditional jeepneys sa sulod sa 2 ka tuig kag 3 ka bulan matapos na sila makapa-consolidate. Sunod diri nagdesisyon nini nga magpa-consolidate bangod nga nakita sini nga mayara sang kadrag-an para sa ilang nga nagabiyahe sa dalanon. Samtang nagpanawagan naman ini sa iba nga transport group nga nagapamatok nga tun-an ang layi kag maghatag sang respeto sa iba ilabi na sa mga line agencies. Payag ni Malacad nagumpisa ang rally sa Abril 30, 2024 kag idi naglawig sa pila ka adlaw apang sa karon dapat niya lang tawon kun anong makuha ang kamayuhan sa pagpatigayon sa rally kag kun bala matapos ang tanan niya pagpamatok ano ang mangin alternatibo para sa mga traditional jeepneys drivers and operators. Intindihan namin na yung alternative for the meantime ginagawan pa ito ng House Bill at saka law sa loob ng House of Representatives and Senate. So i-maximize muna natin yung 27 months na ibinigay ng administration para hindi naman ma-phase out yung mga traditional jeepney. Ang punto namin, hindi ma-phase out. Nabatian ang payag ni Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Nagplano ang Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporated ang pagkakaisa ng masamahan ng Super Auto Operators Nationwide kon Piston kag Maribela sa isa ka major rally protesta sa bilog ng Pilipinas sa antes ang Mayo 15. Sa ito sa Bombo Radio Bacolod, kay Mr. Rudy Catedral, ang presidente sa Bacod nga kon wala sa may magagwa nga memorandum circular antes sa Mayo 15 sa extension sa ilang prangkisa o kon provision authority, meron sila sang ginaplano nga parigiron nga dako nga protesta nationwide. So na diri wala naman sang may matabo nga dak para basta updated ang official receipt o kon OR o kon certificate of registration sa mga nagabiyahe. Samtang payag sa nga normal lamang nga magatag ang syudad sa Bacolod sa QR code para makilala ang mga consolidated jeepneys apang hindi ini big deal para sa ila sa Bacod bagod nga sila ang nagaparindugan nga hindi sila magpa-consolidate kag hindi nila luyag gabadulaan sang parangabian. Sila ang nagaduso nga magpa-rehabilitate sang ilang units apang hindi sila magpa-consolidate bangod nga palpak ang mga kooperatiba sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga naga-engage sa modernization program. Before sang May 15 dapat nakapagwa na kita sa isa ka memorandum circular nga naga-extend ang aton nga mga prangkisa or aton mga provisional authority. So as long nga hindi na mayara ya plano ang Manibela na isa ka dako ka rally protesta nationwide. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporated President Rudy Catedral. Nagpanindugan ang chairman sang Committee on Transportation and Traffic sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod nga nagbulig ang syudad sa mga traditional jeepney drivers kag operators para nga magpa-consolidate kasunod sa mga rally nga nagluntad nga nagatudlo nga wala sa may ginhatag nga bulig ang syudad. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay City Councilor Al Victor Espino, mayara sa naghambal gikan sa mga nagrally nga kit-anay lang ta sa eleksyon. Sunod diri antes kung tani nga nagbuya sa among hambalanon ila ginlantaw kung sila balan nakapadaog sa ila kaugalingon kung sa diniban sa ila ang mahimo nga nagpapili sa mga nakaligad nga eleksyon kag naperde. Suno kay Espino hindi lamang isa ka tawo ang magadesisyon kag makambal kung ano ang matabo sa eleksyon. Payag sang konsehal nga dako nga kabutigan ang ginapalibot bangod nga nagbulig ang syudad sa pag-endorso sang ila dokumento sa Department of Transportation kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kag para sa iya ang pagpadulong kag pagupod sa mga drivers kag operators sa pagpa-consolidate among pinakamaayo nga himuon sa karon nga sitwasyon. Nagpanugyan man ini nga pagasabton sa mga liderato ang ilagin pasalig nga mga drivers kag operators nga nagupod sa ila.
Tinagdalalagan man na sila gani kagawad sa ilang mga barangay. Kung man sila gani kapadaog sang lawas nila. Pinakadako nga kabutigan ilang nga ginapalibot. Naluoy lang kuni sa mga drivers, no? Nga naintuan nila. Because ang ilaya, pamatok, which is ilang man na diretso. We respect that, no? Ang pamangkot is epektibo bla ang ini nga pagpamatok. Ang mga liderato na iyasang nagarali, amo na ila sa labton sa ilang nga mga ginpasalig nga mga drivers kag mga operators nga nagupod sa ila. Nabatian ng payag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, Chairman sang Committee on Transportation and Traffic sa Sangguniang Panlungsod. Sa katapusan nga balita lokal, malipayang niyang pauli ang daily winner sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Sang Popo Radio kag SARFM, bit-bit ang premyo sa ring cash prize kag gift pack. Sa tagdaog sa Dulce Pajarino sa sitio Adela Lugway, Barangay Lantad sa Silay City. Wala ini sa ilang balay sa ginlawag ang iya pangalan bilang tagdaog apang pagpauli isini nakita niya nga nagatubo-tumbo sa kalipay iya bata kag siyang ginambalan nga nalawagan ang iya pangalan. Nagbaton si Parillo sang 500 pesos ng cash kag subong man 500 pesos worth sa gift pack. Pagagamito naman sa bakal sa sudan kag dugang proof of purchase ang iyang premyo para liwat naman nga maghulog sang mga entries. Nagdaog ini gamit ang proof of purchase nga surf powder. Una nga hatag! 100 pesos. Pesos, ikaduha! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikapat! 400 pesos. Ikalima nga hatag! 500 pesos. Madamo gids nga salamat sa Buena Mano Salvo sang Bombo Radio kag Star FM. First time ko gini na nagdaog kag ang ginaimbitar ko gid ang akong mga katupad balay nga mag-intra kami chance gid kamo nga magdaog pareho man sa akon. Nabatian si Dulce Parillo, isa sa mga daily winners sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Ibalunta ang pinakuling rakat sang panahon. Gikan sa aton sa ring Bombo Weather Center ang mga detalye sa babalita national, international kagiban pa pagkatapos gilamang sineya. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid? Sa aton sa ring pagparagad, 13 minutos sa kaligad sa takna alas 6 aga makabomboy. Balota pinakuling rakat sa panahon nagikan sa aton sa ring Bombo Weather Center. Kapon si Bobo Zaldefaro II. Yes, Bombo Phones, mga kabombo, sa aton nga weather update subong nga Sabado, magapadayon ng epekto sang easterly sa dako nga bahin sa pungsod. Makit-an sa latest satellite image ang madamol nga mga galom sa southern portion sang Mindanao. Ini ang epekto sang easterlies nga mahimo makatuga sa mga pag-ulan sa southern Mindanao. Lauman ang mataas nga maximum temperature sa Luzon sa udto tubtub sa hapon, samtang dako naman ang tsansa sang gulpyada nga pagbubo sa madbaskog nga pag-ulan, pagdangat sang kasisidmon tubtub sa gabi. Wala giyapon sang na-monitor nga low pressure area kon LPA nga mahimo makaapekto sa pungsod tubtob sa masunod nga mga inadlaw.
Maeksperiensyahan sa Davao Region kag Sarangani ang magalumon niya kalangitan nga may laptalaptang mga pag-ulan kag may kaupod niya pagpangilat kag pagpanaguob dalasang easterlies ang nabilin niya bahin sa pungsod. Kalakip na sa Metro Manila ang makaeksperyensya sa maglugal-umon. Tubtob sa magalumon niya kalangitan nga may panalag sa mga pagpanalithi. Tubtob sa madaming mga pag-ulan, tugas ang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa Luzon ang mahinay tubtob sa kasarangan yung hip sang hangin. Padulong sa nabagatnan na sidlangan, tubtob na bagatnan na sidlangan. Ang baybayan na mangin makanay tubtob sa kasarangan ng pagbalod ang nabilin nga bahin sang pungsod. Ang makabatsag sang mahinay tubtob sa kasarangan yung hip sang hangin. Padulong sa nasidlangan, tubtob namin hanasidlangan ang baybayon. Ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sa temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod. 26 to 37 degrees Celsius, 2% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 6 km per hour, partly cloudy. Metro Manila. 27 to 38 degrees Celsius, 3% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 11 km per hour, clear with periodic clouds. Vigan. 27 to 34 degrees Celsius, 6% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 6 km per hour with clear skies. Sa Kalibo. 27 to 32 degrees Celsius, 2% at 22% at sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 14 km per hour, mostly cloudy. Cagayan de Oro. 26 to 33 degrees Celsius, 2% at sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 5 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:29 subong nga aga kan magatunod alas 6:01 karon sa gabi gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa tak na alas 6 aga makabombo. Karon dito na kita sa mga detalye sa mga balita nasyonal. Gintayog sa magnitude 5.8 nga linog ang Leyte sa Biyernes sa gabi sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Confibox. Pagtayog ang tectonic in origin nga nagduntad alas 6:16 ang gabi kapin 32 kilometros sa bahin sa southeast sang Dulag Leyte kag may kadalumon nga 8 kilometros. Ini ang unang ginabanta nga era sa magnitude 6 antes ini gin downgrade. Nabatsagan ang intensity 5 sa bahin sa Abuyog sa Borawin, Dulag, Lapas, MacArthur, Mahaplag, Tabon-Tabon kag Tolosa sa Leyte kasubong sa bahin sa Hinunangan sa bahin sa Inundayan kag Silago sa Southern Leyte. Nga eksperyensahan ba intensity 4 sa Hagna Bohol, Baligiga kon Balangiga, City of Borongan, General MacArthur, Giporlos, Hernani, Lawaan, Loriente kag Kinapundan sa bahin sa Eastern Samar, Barogo sa City of Baybay, Kalubian, Dagami sa Hilongos, Haro, Javier, Hulita, Cananga, Palo, Pastrana, San Miguel kag Santa Fe sa Leyte, sa Ormoc City, Tacloban, Base sa Samar, Bontoc, Malitbog kag Sugod sa Southern Leyte. Ang intensity 3 naman ang nabatsagan sa bahin sa Tagbilaran sa Bohol, Surigao, Surigao del Norte kag intensity 2 sa siyudad sa Bugo sa Cebu kag Pintuyan, Southern Leyte. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology ginaluman ang mga aftershocks sa masunod nga mga inoras. Ginbuhinan sang Commission on Elections ang period niya nagapanugot sa withdrawal sang Certificate of Candidacy and filing sang substitute candidates para sa 2025 elections. Suno kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, iniagud manikawan ang political group sa pag-take advantage kag pagpanginto sa mga pumuluyo kung sino ang ilang matutuod nga kandidato. Ginalantaw sang COMELEC nga maghahatag sang tubtob Oktubre 8 para sa isa ka aspirant nga mag-file sang iyang Certificate of Candidacy bilang isa ka substitute candidate. Suno kay Garcia, humalin Oktubre 1 tubtob 8 ang filing of candidacy kung sa din panugutan niya mag-withdraw kag pwede na islan apang pagkatapos sang Oktubre 8 wala na sang islanay sang kandidato. Sa 2022 elections ang COMELEC ang naka-record sang napulo ka mga substitute candidates kag 15 ka mga aspirants nga nag-withdraw sang ila COC sa tunga sang Oktubre 9 tubtob Nobyembre 15, 2021. Suno kay Garcia, kung sino ang magapadalagan, dapat siya ang mag-aatubang kag mag-file sang kandidatura, hindi nga mayara sa magapakuno-kuno o confront pa nga ibutang.
Nagpagwa sa ang Catholic Bishop Conference of the Philippines sa CBCP Episcopal Commission on Liturgy sa isa ka special prayer para sa ulan sa tunga sang tuman ka init nga tiyempo nga nagalabot sa bahin sang dangerous level sa bilog nga pungsod. Ang orasyon perata ad pitandam pluvia amo ang Latin para sa obligatory prayer to request for rain. Ang orasyon perata ang isa ka invocative prayer nga gina-recite sa mga Katoliko nga nagapangamuyo sang divine intervention sa tion sang tuman nga pagpangihanlanon o kon kalamidad. Matapos ang release sa CBCP, ang Archdiocese of Manila ang napagwaman sa isa ka circular sa tanan nga parish priest, rectors, chaplains kag mga komunidad nga toy sa orasyo imperata. Ang Episcopal Commission on Liturgy ang nagarekomendar nga pangamuyuan ang nasambit nga orasyo imperata sa baylo sa Prayer of the Faithful sa tanan nga misa suno kay Archdiocese of Manila Vicar General Father Carmelo Arada Jr. sa isa ka circular. Dumduman nga nagpagwaman ang CBCP sa isa ka orasyo imperata sa tion sang COVID-19 pandemic. Kag sa katapusan nga balita national, nagpaandamay sa kadoktor sa posible nga pagdamo sang kaso sang sore eyes nga masami nga nagkatabo kung tuman kainit ang tiempo. Ang sore eyes o kunang conjunctivitis amo ang paghubag sang conjunctiva sang mata, ang manipis nga layer nga nagatabon sa puti nga bahayin sang mata suno kay Dr. Charlene Noguera, isa ka ophthalmologist. Ang mga sintomas ang ginalakipan sang pagpula, discharge kag kun kay sa pagsakit o kun pagkatol sa mata nga ginatuga sang allergies, bacteria o kun viruses. Kung mainit ang tiempo, nagasaka ang dust levels kag mas nagadamo ang kaso sang sore eyes. Apisar nga hindi makalalaton ang allergic conjunctivitis, tuman ka transmissible ang bacterial kag viral forms kag dapat matapna sa paglapta paagi sa contact o kun airborne transmission. Nagpaandaman nini sa madasig nga paglapta sa viral conjunctivitis sa matawo nga mga summer hotspots kaangay sa mga beach kag swimming pools. Nagpanugyan nini nga masami nga hugasan ng kamot kunyara sa pampubliko nga mga lugar, likawan ang pag-uyat sa mata kag protektahan ang mata nagikan sa adlaw agud malikawan ang paglapta sang sore eyes kag mamintinar ang eye health. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga makabombo kakaroon lito na kita sa Balitalia sa Babalita International. Mas ginpasanyog pa sa Biden administration ang response ni sa nagakatabo nga college sa protest kung saan nagpadala sa isa ka sulat sa Education Secretary Miguel Cardona sa Biyernes sa mga college kag university presidents nga nagakondinar sa mga insidente sa antisemitism kag pag-highlight sa available nga mga resources. Masobra sa 2,000 ka mga personang naresto sa college kag university campuses kabalin sa Abril 18 sa nagaparayon nga pro-Palestinian protest sa bilog ng Estados Unidos. Isa sa mga ginaparawagan sa mga demonstrador amo nga mag-divest ang mga colleges sa amo nga kompanya nga nagasuporta sa Israel kag sa gyera sa Gaza. Sa Portland State University na aresto sa kapulisan ay hindi magdubo sa 30 ka mga persona sa Huwebes sang gabi samtang nagapreparar ang mablutuan sa commencement ceremonies ginpahayag sa mga university officials nga may patuman nga enhanced security measures sa mga campuses. Kag sa katapusan nga balita international, ginpayag sa Defense Ministry sang Taiwan nga nakadetect ni sang 26 ka mga Chinese aircraft kag 5 ka mga naval vessels sa palibot sang South Rhode Island sa nagliliga nga 24 ka oras. Iniante sa Mayo 2 nga inaugurasyon sang bag-o nga presidente sang Taiwan nga si Lai Ching-tu nga ginaragway sang China bilang isa ka delikado nga separatist. Sa statement sang Defense Ministry, 17 sa mga aircraft ang nagtabok sa median line kag nagsulod sa Northern kag Central Air Defense Identification Zone sang Taiwan. Ang linya nagabisect sa Taiwan Strait sa isa ka makitid nga 180 km o kun 110-mile waterway nga nagaseparar sa isla nagikan sa mainland China. Ang Beijing nga wala nagakilala sa line ang nagka-claim nga ang Taiwan ang kabayan sa ila teritoryo kag wala ginrenounce ang paggamit sang persa agud madalas sa ila kontrol ang isla. Para sa balita sa negosyo, lauman ang liwat nga pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana suno sa Department of Energy. Suno kay DOE Oil Industry Management Bureau Director 3rd Rodela Romero, lauman nga maganubo sa presyo nga 50 centavos tubtob 70 centavos ang presyo sa kada litro sang diesel. 20 centavos tubtob 45 centavos sa kada litro sang gasolina kag 60 centavos tubtob 70 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Masami nga ginanunsyar kada Lunes ang aktual nga price adjustment nga ginapatuman sa masunod nga adlaw. Epektibo sa Martes, Mayo 7, 2024 ang pagbag-o sa presyo sa produktong petrolyo.
Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 57 pesos and 34 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 42 pesos and 51 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 36 centavos. Ang euro ang may baylo nga 61 pesos and 76 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 35 centavos. Ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 67 pesos and 90 centavos tubtob 69 pesos and 68 centavos ang presyo sa unleaded. 68 pesos and 70 centavos tubtob 75 pesos and 98 centavos ang presyo sa premium. Kag 59 pesos and 20 centavos tubtob 61 pesos and 48 centavos ang presyo sang diesel. Sa balita sa inampang, nagtukod ang International Olympic Committee sa isa ka artificial intelligence o kon AI platform nga threat matrix sa pagprotekta sa kapin sa 15,000 ka mga atleta kag 2,000 ka mga coaches nga ginaluman nga maga-participar sa Paris Olympics batok sa mga proliferation of irreverent comments, bashing kag hating sa social media. Ginaluman nga sa patigyonon nga kon pagpatigayon sa event sa Hulyo 26 tubtob sabay sa Agosto 11 posible nga makita na kapin sa 500 milyones ka mga social media post gikan sa bugos sa kalibutan kag bagod sa determinado ang IOC nga taton ang online abuse sa mga athletes, officials, referees kag tanan nga mga nagkandak sang games. Posible nga mayra sang racist o kon sexist o kon pagsuya sa bahin sa performance sa mga atleta o kon pagpamatok sa mga call sa referee. Sarang sang threat matrix nga ma-detect ang hateful comments kag abusive content sa 35 kamaling buwahe. Ini ang nahimo na nga nagamit sang Rugby World Cup sa France sang nakaligad nga tuig nga nagresulta sa pag-prosecute sa isa ka Australian sa pag-abuse sa isa ka official sa social media samtang mayra pa sang 5 ka kaso nga under investigation. Ginalantaw man sa karon nga posible nga target sa social media discontent ang mga Chinese swimmers nga nagpositibo sa drug test antes sa Tokyo Olympics. Apag sila ang ginapanugutan nga makakumpit sa gihapon. Sa 23 ka mga swimmers, 13 ang magakumpit sa Paris Olympics. Sa ginbaton sa IOC ang explanation sa swimmers hindi nila hungod nga kon makonsume ang substance bagod sa food contamination. Sa 13 ka mga swimmers nga na-qualify na diring Olympic gold medalist nga si Wang Xun sa 200 meter individual medley kag Zhang Yufi sa 200 meter butterfly. Nakaligad ginanunsar sa World Anti-Doping Agency kon WADA nga liwat nila nga ibisagaran ang insidente kasunod sa makritisismo nagikan sa atleta sa National Federations kag anti-doping affiliates. Sa balita sa entertainment, ginpayag sa talent manager kag vlogger nga si OG Diaz nga mayara sa insakto nga tion para magsabat ini sa kaso nga cyber libel ang ginfile ni Bea Alonso batok sa iya. Sunod diri hindi siniluyag nga magpaka-plastic bangod nga luyag sini sa gyapon nga magdayon na sa uli sanday Bea kag former fiancé sini nga si Dominic Roque. Nagfile sang complaint affidavit si Bea bangod niya siya ang biktima sang false, malicious kag damaging information gikan sa isa ka persona nga nagapayag nga close sila kag inian ni diskusyonan Nanday Diaz kag Christopher Min sa online shows. Nalakip diri ang ginaligar nga sunod-sunod nga pag-insulto sa actress kasubong man sa issue sa ginaligar nga wala ini nagabayad sa insakto sa iya tax. Magluwas kay OG ginfile man ang kaso batok kay Fermin kag sa co-host sa mga ini. Suno kay attorney Joey Garcia, legal counsel ni Bea, dako ang nangin epekto sa actress sa mga ginhambal sa mga ini. Nangin headline sa Pebrero ang pagbulagay ng Nanday Bea kag Dominic. Si Bea kag Dominic ang na-engage sang Hulyo 2023 kag nagplano ang patigayonon kung taning ila kasal subong nga tuig. Sa ato sa ring balitang espesyal, ginbalabagan sa autoridad sa Estados Unidos sa isa ka pasahero nga masakay kung tani sa eroplano samtang may ginatago nga manog sa iya nga dilargo. Suro sa Transportation Security Administration o TSA, gintago sa pasahero ang duha ka manog sa isa ka gamay nga camo bag sa iya nga dilargo. Ginharangan sa ang pasahero sa ini ang naglabay sa checkpoint sa Miami International Airport. Gila naman nga nagresponde ang US Customs and Border Protection kag Miami-Dade Police sa area kag gindalaman ang manog sa Florida Fish and Wildlife Conservation Commission. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos sa kaligad sa tak na kalas sa isa aga Bakabombo inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon daw sang Sabado, Mayo 4, 2024 kag kami ang inyo mga balita. Bombo Macy Famen. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa paupo pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio.
Bombo. Kagaron, samahin sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Kihanumay Tigoro Atleta. Init gakauntat ang hampang. Una nga adlaw, Iloilo galamang. With Raamit, subong gasugod na. Pila ka mga athletes, nagdalaog na. Kabay ang kainito na masarangan. Iban ginmove ang ilahang panganan. Pero ang tanan preparado. Sa tanan nga hinampang, kabay wala maging baldado. Ang sportsmanship ipakita. Be friendly sa isa kag isa. May daog kag perde. Sa hinampang, amo gid ni perme. Ang ini nga pangunaw kag pananawan ginpadala ni Misaya Ortega sa Barangay Tangob, Bacolod City. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Nikawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligal sa taknala sa isang aga. Balik ito diri sa atong latuntunan, Bombo. O ko na, maayong aga, no mga kabombo. Welcome sa pamangalaga sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sa Sabado, Mayo 4, tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong mga headlines, may report dire si Bombo Denver Quijano na tuhoy sining insidente sang insidente ng mga kabombo sang pagpangluthang sa may banwa sang La Castellana. Samtang sa balita national, ang Department of Foreign Affairs ginaimbestigahan sa karon ining pagpangatake no sang water cannon sa flag o kon sa barko ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea. So bantayan lang no mga reports sa Bombo Denver sa pagbalik sa atong palatuntunan. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas, ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Third time, 41 minutos na nakaligas sa alas 6 aga. Balik ito diri sa atong matutunan Bombo Report 2nd edition. This time, katuan naton ang detalye sa mga report ni Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in.
Yes, babajay mga kabomba no. Patay ang chief tanod matapos lutangon sa nga wala pa nga mga makilalaan nga mga suspetsado sa proper sa nga barangay Kamindangan, syudad sa nga Sipalay, babajay no. Nakakuha pilagid ka mga igo sang bala ang biktima no nga ginakilala kay Doni Bakuli. 38 ang pangidaron kag barangay Kamindangan, syudad sang Sipalay. So, sa investigasyon sang isa na bumbujay no ini ang asawa ang biktima no ginbilin niya ini ang iya nga bana nga si Doni Bakuli nga sa ila mismo nga Tianggi kag ini nakabati lamang sang madamo nga paglinupok no kag biskan siya gari nakabati sang pipila ka mga linupok sa pagbalik niya sa ila mismo nga Tianggi Bombo Jerry mga kabombo ini nakibot lamang nakita na niya ang iyang bana nga nagahiligdaon no kag nagpaligo sa iya mismo nga dugo Bombo Jerry. Bombo Jerry diri wala gid sa may nakatudlo kung sino ang may suspetsado sang sining pagpangluthang sini Bombo Jerry no wala naman sa naibaluan nga kung ini si Doni may ara sang kontra kag kung may nabatunan man nga may mga pagpamahog sa nga kabuhi Bombo Jerry. Padayon ang pag-imbestigar sa sining kapulisan sa mga kapulisan Bombo Jerry sa sining insidente no kag semana pa lang ini may nakaligad no ang may gintiro man sa among nga barangay kung sa diin patay ang isa ka purok president Bombo Jerry. Oo, ti ano ni ang background sining tanod Bombo Denver, may mga ano ni siya, may mga affiliations si sa abe o kung anong mga posible diri nga ginalantaw nga anggulo kon motibo sining pagluthang sa iya. Bombo Jerry wala pa man nakahatagid sang pag-background sini ang kapulisan bata mo ni ang naitabo kagabi Bombo Jerry. Oo. Sa kamusta sa karon so far Bombo Denver ang sitwasyon dira din kasubong? Yes, Bombo Jerry, ari ko di subong sa may Panaad Stadium kung sa diin na ato na rin makita no, may nagapadayon ang pagpampang sa mga athletics no. Bombo Jerry bago lang gid natapos ang men secondary 400 meter dash no kung sa diin nagaplastar naman sa subong ang mga women's no. So kagina miyara kita diri sang natapos na ang elementary kag secondary nga 400 meter dash. So subong plastar na diri no ang mga women's no sa elementary level kag secondary level Bombo Jerry. Oo. Tika musta dira Bombo Denver, pwede kita dira maka-interview kung mayara dira hindi masako abi nga pwede mapamangkot subong nga second day. Bombo Jerry no ang mga facility ako na mga technical official diri medyo masako gid kaya wala to ang pahampang mayara dito sa women's rifle jump or long jump no ang sa piyak naman diri ang 400 meter dash ang sa diri naman na Bombo Jerry no ang shot put no nga nagakita diri nato no nga nagatinaksanay nasang kalayon sa paggaboy nila. So ang mga technical facilities diri medyo Bombo Jerry medyo masako gyud sa pag facilitate sa mga hampang Bombo Jerry. Oo, subong nagahampang na dira no, Bombo Denver. Yes. Kapila pa lang ni subong alas 6 sila nagsugo dira. Mga start gid sang alas 6 ang aga Bombo Jerry nga medyo hindi pa gid ka sakitan ang kainiton diri Bombo Jerry ang pag-start sang ila nga pahampang Bombo Jerry. Kamusta subong dirang kainiton? Bombo Jerry ang kainiton tolerable sa subong kag hindi pa gid ka adugid kasakit ang init. Ari Bombo Jerry manog nagaplaster na ang elementary level nga women's no sang 400 meter dash Bombo Jerry. So subong padayon gid and wala gid sa paguntat ang ilang pagpahampang diri kay paragod nga matapos na ini no kag magkaron mga alas 9 kung mabatyagan ang grabe gid kasakit sang init amo naman ang ilang pag untat sang pahampang Bombo Jerry bilog nga oval
ginagamit gid sa mga athletics, no? Kaga kung sa diin kada kanto may mga pahampang ba mo Jerry. Ari ato ni makita Andre ang 400 meter dash sang women's elementary level ba mo Jerry. Oo, kagabi lang sa to natapos ang game nila ya Bombo Denver. Bombo Jerry, exactly mga around 6 to 7 p.m. Pag tapos ang ilang pahampang Bombo Jerry. Ari plastar na nagapanguna na diri ang gaapas ang kagimaras nga elementary level nga babayi nga nagapanguna na. Grabe giskan gamay. Grabe kada sigot sa nga iyang dalagan ti close fight no sa antike kagang Gimaras kada sigon sa elementary level nga babayi. Ano sila sa miunan ngayon. Kaga hindi parehas ang lalaki Bombo Jerry bilang nga medyo layo ang antaranay ang ila dre sa babayi dre makita kung sino ang mag first sa ila nga 400 meter dash Bombo Jerry. Oo, sige Bombo Denver, pantayan lang dugang update no. Thank you, Ged. Yes, Bombo Jerry, mga kabombo, no? Ini nga balita gikan sa Patrol ni si Bombo Denver Kiano Plus number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Damang nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita na tipon sa Philippine Standard Time 48 minutos. Ang nakaligad sa takna alas sa isang aga. Ginaimbestigahan sa karon sang Department of Foreign Affairs, no? Ining pagpang-atake no nga natabo didto sa may bahin sang West Philippine Sea, no? Sa nadumduman nato na nagapatigayon to sang pagpang-atake sang water cannons. Ining mga katapo no sang Chinese Coast Guard, mga personnel man sang China nagapadayon ang ilang incursion didto sa bahin sang West Philippine Sea. Di ang flag to nga daan sang Pilipinas naigo gid to direkta. Do ginhungod gid posible no, wala kita nakaibalo galing kay do ka insulto gid na yaing ang flag gid sang Pilipinas ang ginahabuyan sining water cannon sang China Coast Guard. Natabo ining insidente samtang nagapatigayon sang supply mission ang gobyerno no didto sa may Baho di Masinloc o kon sining Panatag Shoal o kon Scarborough Shoal sang Abril 30. Tinakot on cam gidto gani no mga kabombo ining pag-igo sining barko sang China pag-atake no sang water cannon didto sa may flag sang Pilipinas no ti direkta gid bala nga naigo or nahabuyan ti sang damlag lang nagpahayag naman to nga daan ang Philippine Coast Guard nagpaandam na gani nga ining water cannons nga ginapanghaboy sang China makatuga ini sang kamatayon no makamamatay ini iti duha to ka mga barko sang Pilipinas ang nagatiko ang railings no bangod sining pagpang-atake sang water cannons. Di ko magalala bala ang sitwasyon ka posible makatuga sang casualty wala taman ginapangayo didto sa may bahin sang West Philippine Sea no na madumduman nato nagpahayag na si President Marcos sang tinalikdan gipamangkot to siya kung ano ang maka-invoke, ano ang patuman bala maka-invoke makaduso sining Mutual Defense Treaty sa tunga sang Estados Unidos kag sang Amerika. Di ang sabato sang presidente kung may isa ka personnel, kung may isa ka persona, kung mayara sang isa didto ka Filipino sa may West Philippine Sea nga madulaan sang kabuhi no bangod sining incursion, sining pagpangharas, sining pagpang-atake no nga ginahimo sang China. Sa karon ginaimbestigahan ini sang Department of Foreign Affairs ining natabo nga pagpanghaboy sang water cannon sa may Panatag Shoal o kon sa Scarborough Shoal sang Abril 30 ginaimbestigahan nila kung maga-file sila bala or bases ini bala
sang pag-file sang isa pagid ka diplomatic protest batok sa China. Di amo na ang pahayag sang Department of Foreign Affairs, imbestigahan nila no kag mabudlay man kuno hambalon nga dapat ini protesta. Kiti mayara man sila sang proseso nga ginahimo didto sa Department of Foreign Affairs kung sa diin kun mayara sang insidente nga matabo sa mga baybayon didto, dapat mayara sila sang official report nagikan sa Philippine Coast Guard kag iban pagid nga mga agencies. Tining report amo na yung mga imbasihan no kung ano nga mga tika nga pagahimuon, kung ma-protest bala, kung ipatawag, ipasummon, ti makapila ka beses naman ini nga natabo halin pa sa nagligad nga tinuig or sa nagligad nga tuig rather no. Halin pa lang sa pag-shadow sang mga barko sang China, sa mga barko sang Pilipinas, tub-tub na sining pagpangaboy sang water cannons. Ga file lang kita protest, ga patawag kita Chinese envoy no kay ti amo na nga ton nga dalan man nga ginausoy no diplomacy no kay ti hindi man naton gusto sang giyera, amo nang ginalikawan gid naton nga matabo pero ti hugot ya gihapon ang panindugan sa aton nga pungsod nga aton niya teritoryo ang West Philippine Sea. Nilalantaw dire ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nga ining water cannon sang China, most likely gina-aim to siya no sa communication equipment sang BRP Bakagay. Pero bangod nga sa flag siya sang Pilipinas na igo, wala kita nakaibalo kung hungod o kung hindi hungod. Ti do mas big deal kay ti do ka insulto bala sa bahin nga ti flag sang Philippines ginasimbolize na ang aton nga pungsod. So amo pa na karon ang ginapamangkot. Question pa. Kung flagid man bala sang Pilipinas ang intensyon nga target sining Chinese Coast Guard nga paghaboy sang water cannon o kung doon nagsala lang sila sa karon amo pa na ang ginaimbestigahan pa man sang Philippine Coast Guard. Kaya ti ginahangkat man no sang aton nga gobyerno sang Pilipinas, ang Beijing nga magbiya no sa panatag shoal kag sa palapit pagid nga mga areas. So bantayan tani no ining nagakatabo man didto sa karon sa West Philippine Sea no. Mga kabombo, Philippine Standard Time 54 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. So today no sa nasiling tana Sabado, mayara kita sang barangay activation. So magapadulong ang Bombo Radio kag ang Star FM team didto sa may Barangay Takuling. No sa Barangay Takuling ang aton nga sa Barangay Takuling ang aton nga barangay activation pati gayunon. So preparar na dira ang mga pumuluyo no sang Barangay Takuling kay ti magabunot kita dira sa aton nga barangay draw sang napulo ka mga magadaog sang tag 1,000 pesos nga cash. At the same time mayara pagid sang mga pampang man no, may mga winners man kita sa mga games nga aton dira pati gayunon. So kilitanay kita sa barangay activation dira sa mga barangay Takuling. Philippine Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sang Bombo Network News. Ininyo na kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Top ngaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 4, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, Cedric Lee ililipat na sa New Bilibid Prison mula sa NBI. Higit 100 milyong piso na halaga ng tulong na ipaabot na ng Department of Social Welfare and Development sa mga apektado ng umiiral na El Niño phenomenon sa ating bansa. Ilang naman ang mga kabataang Pilipino na pasok sa overweight category patuloy ho na tumataas. Si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. dumistansya muna sa usapin na may kaugnayan sa pagpapatuloy o pagpapatupad ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at ng Amerika. Ang National Bureau of Investigation Davao Region determinadong mahanap muli si Pastor Apollo Kibuloy at muling nanawagan na sumuko na sa mga kinauukulan. Sa ating international news, sa mga ng United Kingdom, ipapaubaya sa Ukraine kung paano gamitin ang mga armas na bigay nila laban sa Russia. Sa
Sa ating sports balita, itong Mavs may sasamantalahin ang home court advantage para tapusin ang serye nila ng Los Angeles Clippers. Ito namang Magic, target na maitabla sa 3-3 ang laban sa Cavs. At live nationwide via satellite, tubako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at Star Nation, inilipat na ng piitan ang businessman na si Cedric Lee patungo yan sa New Bilibid Prison nitong Biyernes ng gabi. Kasunod ito ng kanyang pagsuko sa mga otoridad noong ilang oras matapos silang sentensyahan ng korte nga ng penalty of reclusion perpetua o hanggang 40 taong pagkakabilanggo kasama ang modelong si Denise Cornejo at 2 iba pang akusado. May kaugnayan pa rin ito sa guilty verdict ng korte laban sa naturang mga akusado hinggil yan sa isinampa na serious illegal detention for ransom na isinampa nga laban sa kanila ng aktor at TV host na si Vong Navarro. Sa ulat bandang alas 9 ng gabi ay dinala sa Bilibid itong si Cedric Lee sa Muntinlupa City mula sa kustodiya ng National Bureau of Investigation sa lungsod ng Quezon. Samantala sa ngayon ay nananatiling tahimik si Lee, gayon din sa kasagsagan ng pagproseso ng kanyang mga dokumento. Kung maalala, una nang dinala sa New Bilibid Prison ang isa sa mga akusado na si Simeon Raz, habang sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City naman, dinala ang modelong si Denise Cornejo. Matatandaan noong Marso 2023, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang kaso na rape at acts of lasciviousness na isinampa ng naturang mga akusado laban kay Navarro nang dahil yan sa kakulangan ng mga ito ng ebidensya. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, may pahinhon ng pagkakalipat nga nitong si Cedric Lee dyan sa may NBP. Abay tumaas nga itong blood pressure nito na naturang convicted na si itong negosyanteng Cedric Lee habang nasa kustodiya naman ito ng National Bureau of Investigation bago nga ito ilipat sa NBP. At kinumpirma ito ni NBI Public Information Office Chief Nick Suarez nitong Biyernes. Sa isinagawang pag-usuli dito kay Lee, hapon ng Biyernes umakyat yan sa 180/100 ang kanyang naging blood pressure. Ayon kay Suarez, kailangang sumilalim ni Lee sa regular check-up ng doktor ng kanilang hensya para nga masiguro nga itong maayos na kanyang kalusugan kapag naiharap na ito sa korte. At ito nga si Lee ay nakatakda namang iharap sa Taguig Court na siyang magbibigay ng commitment order para ito nga ay na-turn over na o dahilan nga ito para ma-turn over na sa Bureau of Correction. Matatandaan na sumuko na itong si Lee gabihan ng Huwebes matapos na mahatulang guilty ng Taguig Regional Trial Court sa kasungang serious illegal detention for ransom na isinampa ng TV host comedian na si Vong Navarro. Samantala, ang iba pang kasama ni Lee na convict nga sa parehong kaso na sina Simeon Palmaraz at modelong si Denise Cornejo ay nasa kustodiya na ho ng mga kinaukulan dyan sa Bureau of Correction. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito. Mga kabombo at Star Nation, pumalo na sa mahigit 100 milyong piso ang kabuang halaga ng tulong ang naipaabot ng Department of Social Welfare and Development sa mga naapektuhan ng El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Ayon sa ahensya, ito ay kinabibilangan ng mga food packs para sa mga pamilyang apektado at maging cash for work at ilang mga skills training. Ito ay sa ilalim yan ng Project Lawa at Binhi ng Department of Social Welfare and Development. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Social Welfare and Development spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, ang naturang halaga ng tulong ay napakinabangan ng halos 3 milyong mga individual na apektado ng naturang weather condition. Tugon ito ng ahensya para yan sa kahilingan naman ng mga lokal na pamahalaan mula yan sa 13 rehiyon sa bansa na sinalanta at labis nga na naapektuhan ng umiiral na El Nino. At siniguro naman ng ehensya na naka-standby lamang ang kanilang pondo at ito ay nananatiling sapat sakaling kailanganin. Sa ngayon, naabot na sa 3 bilyon ang kasalukuyang relief resources ng ahensya, pati na ang kanilang mga naka-standby na mga pondo.
Samantala, patuloy pa rin ang pagdami ng bilang ng mga kabataang Pilipino na pasok sa overweight o obese category sa ating bansa. Kinumpirma ito na sa isinagawang pag-aaral ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute. Batay sa naging pag-aaral, lumalabas na aabot sa 11.6% ang naging overweight at obesity prevalence sa mga Pinoy teenager noong taong 2018. Tumaas naman ito ng halos 2% noong taong 2021 na kung saan umabot sa 13% ang naitalang datos. Mas marami rin ng mga lalaking obese na pumalo pa sa 14.8% habang umabot lamang sa 11.3% ang kababaihang kabilang sa obese na kategorya. Sinabi pa ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, maraming rason kung bakit nagiging obese ang isang teenager. Kabilang na nga rito ang kakulangan sa physical activities, sedentary lifestyle, eating pattern o maaaring nagmula rin sa genes nito. Hinimok naman ng ahensya ang gobyerno na gumawa ng kaukulang protocol para sa pagkakaroon ng physical program at kaukulang mga routine. Oras 7 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. At mga kabombo at ka-Star Nation, iniulat ng State Weather Bureau na maaaring pumalo ang itong 40 hanggang 47 degrees Celsius itong heat index na mararanasan sa Dagupan City. 46 degrees Celsius naman na mararanasan sa Apari, Cagayan, Lawag City sa Ilocos at 45 degrees Celsius naman ang mararanasan dyan sa may Lawag City sa Ilocos Norte. Habang 44 degrees Celsius naman ang iiral dyan sa may Bacnotan, La Union, Puerto Princesa City, Verac, Catanduanes, dyan sa may Pili, Camarines Sur. Maaari namang umabot sa 43 degrees Celsius ang mararamdaman na heat index ng ating mga kababayan dyan sa may Bataca, Ilocos Norte at maging dyan sa may bahagi ng Tugigaraw City. Sa kaparehong heat index sa mga kabombo at ka-Star Nation, maaari ring pumalo sa 43 degrees Celsius ang maaaring maramdaman ng ating mga kababayan dyan sa may bahagi ng Aburlan, Palawan, maging dyan sa may Dumangas, Iloilo, Katarman, Northern Samar at maging dyan sa may Butuan City. 42 degrees Celsius naman sa Pasay City, Sinait, Ilocos Sur, Etiague, Isabela at dyan sa may Kasiguran, Aurora, Olongapo City, Ambulong, Tanawan, Batangas, Infanta, Quezon, San Jose, Oriental, Mindoro at Cuyo, Palawan, Masbate City, Rojas City, dyan sa may La Carlota, Negros Occidental, Borongan, Eastern Samar at Giwan, Eastern Samar, Zamboanga City at maging dyan sa may Cotabato City. Patuloy pa rin ang paalala ng State Weather Bureau sa ating mga kababayan na iwasan ho ang magbilad sa ilalim ng mainit na araw. Samantala, dinistansya naman ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. etong mga usapin na may kaugnayan sa pagpapatupad ho ng tinatawag na Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Kasunod pa rin ito ng pinakahuling insidente ng pambobomba ng water cannon ng barko ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa Panatag Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa isang pahayag, tumanggi ang kalihim na mag-speculate hinggil sa mga kondisyon kung kailan dapat ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng dalawang bansa sapagkat ito anya ay isang political decision ng pamahalaan at punto ng kalihim ang trabaho nila sa Defense Department ay nakasentro sa pagtitiyak ng capability building, deterrence at pagprotekta sa bansa. Kaugnay nito ay binigyan diin ni Secretary Teodoro na hindi dapat gamitin ang Mutual Defense Treaty bilang panakot sa alinmang bansa. Samantala sa kabilang banda naman ay sinabi ni United States Secretary of Defense Lloyd Austin na hindi subject ng mga hypothetical scenarios ang naturang treaty ng Pilipinas at Estados Unidos at ang anumang pinsalaan niya sa mga barko at tropa ng Pilipinas ay maituturing na irresponsible behavior. Kasabay nito ay muli niyang binigyan diin ang commitment ng Estados Unidos sa Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas
gayon din ang kanilang suporta sa ating bansa. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito mga kabombo at ka-Star Nation. Inihayag ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mahalaga ang pakikipagkalakalan ng Pilipinas sa South Korea na layong palakasin nga ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi ng punong ekutibo, kapwa makikinabang ang dalawang bansa ang pagpapataas nga ng palitan sa pagitan ng Pilipinas at South Korea. Ayon kay Pangulong Marcos, ang sinisikap nilang gawin ngayon ay isulong ang mga pakikipag-sosyo sa sinimulan noong nakaraan upang mapagpapalitan nga sa pagitan ng dalawang bansa ay tumaas at maging kapwa kapakipakinabang. Git pa ng Pangulong Marcos ang umiiral na relasyon sa pagitan nga ng Pilipinas at South Korea ay nananatiling matatag na kung saan parehong nagsisikap upang mapanatili ang kanilang mahigpit na ugnayan. Umaasa naman si Pangulong Marcos Jr. na ang ratifikasyon ngayong taon ng Free Trade Agreement na nilagdaan ng dalawang bansa kahit hindi pa ito aprubahan ng National Assembly ng South Korea. Dagdag pa ng Pangulo, ito ay maaaring magbigay sa mga produkto ng Pilipinas ng pinababang rate ng taripa sa merkado ng Korea. Nais din ng Pilipinas ang isang hiwalay na kasunduan sa hinaharap sa South Korea upang hikayatin ng bansa sa silangang Asya na payagan ng ilan sa ating mga produkto na magkaroon ng duty-free access sa kanilang merkado. Ito ay isang kasunduan nga sa pagitan ng dalawa o higit pang mga bansa upang mabawasan ang mga hadlang sa pag-import at pag-export sa kanila. Sa ilalim ng isang patakaran sa malayang kalakalan, ang mga kalakal at serbisyo ay maaaring bilhin at ibenta sa mga internasyonal na hangganan o international border na may kaunti o walang mga taripa, kota, subsidiyo o pagbabawal ng pamahalaan upang pigilan ang kanilang palitan. Samantala, wala pa ring patid ang isinagawang operasyon ng Special Action Intelligence Committee on Transportation laban sa mga motorista na iligal na dumadaan sa EDSA busway. Kaugnay nito, isang motor rider na mayroong sticker na House of Representatives ang hinuli ng naturang grupo. Ito ay kanilang pinagmulta matapos nga na hindi makalusot sa kanilang mga tauhan. Resulta ito ng kanilang muling ikinasang operasyon sa may bahagi ng EDSA Santolan sa bahagi ng Krame at Campo Aguinaldo. Naaktuhan ang ginawang pagdaan ng naturang rider, ngunit hindi ito kusang lumapit para ipresenta ang kanyang sarili at iniwasan pa ang kanilang mga tauhan. Bukod sa naturang rider, maraming bilang rin ng mga motorista ang kanilang nahuli ay binigyan din nila ng kaukulang multa. Oras 14 na minuto, makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, nilino naman ng Metropolitan Manila Development Authority na pinapahintulutan pa rin ang mga bisikleta na dumaan dito nga sa mga service road ng EDSA Kamuning sa lungsod ng Quezon. Ito ay sa kabilayan ng pagbabawal ng ehensya sa mga motorsiklo na dumaan sa naturang kalsada na itinuturing na most congested highway sa buong Metro Manila. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes, maaari pang gumamit ng service road sa EDSA Kamuning ang mga individual na nagbisikleta at may mga nakatalagaan na bike lane sa lugar kung saan maaaring dumaan ang mga cyclist. Paliwanag ng opisyal, hindi kasi anya tulad ng mga motor na gumigitna at sumisingit, ang mga bike lane ay nananatiling nasa gilid lamang kung saan ito itinalaga, dahilan kung bakit patuloy pinapayagang makadaan sa naturang lugar. Sa kabilang banda naman ay pinapagamit ng alternatibong ruta ang mga motorcycle riders tulad ng Scout dyan sa may bahagi ng Scout Borromeo, Panay Avenue, Mother Ignacia Avenue at sa Scout Albano. Kaugnay nito mga kabombo at ka-Star Nation, nanawagan naman itong si Artes sa mga motorista na huwag sanang magalit sa kanya sapagkat alam naman aniya ng lahat na mayroong tendency na mag-split lane o sumingit-singit ang mga motorcycle riders na maaari namang magdulot ng mas matinding daloy ng trapiko. Samantala, inihayag ni Metro Manila Council President Francis Zamora na plano nitong imungkahi na baguhin ang mall hours sa National Capital Region. Layo nito na matugunan ang nararanasang mas matinding trapiko sa buong rehiyon.
Sa kanyang palagay ay hindi aniya dapat na magsabay ang mall hours at ang rush hour o dapat aniya na magkaroon ng standard operating hour ang mga mall. Aniya, ito ay imumungkahi pa lamang niya sa iba pang miyembro ng naturang konseho sapagkat marami pa aniyang bagay ang kanilang kailangan na mapagpulungan ukol dito. Kasabay nito, mga kabombo at ka-Star Nation ay ipinunto rin nitong ni Mayor Zamora na magandang suwesyon din aniya ang kalimitang kanilang ipinapatupad tuwing Christmas season bilang tugon sa masikip na daloy ng trapiko. Kung maalala, kamakailan lang ay may ilang mga lokal na pamahalaan ang nagpatupad ng bagong work schedule sa kani-kanilang mga lugar mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon upang hindi na maka-spread out itong peak hours sa rehiyon at makatulong na rin sa pagtugon sa masikip na trapiko sa buong Metro Manila. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong lahat ng aksyon ng China dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea. Abay malinaw na paglabag sa international law ay niyan kay Commodore Tariela. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Tahasang paglabag sa international law ang lahat ng aksyon ng China sa West Philippine Sea. Itong iginiit ni Commodore J. Tariela, Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea. Sinabi ni Tariela, tinatawag ng mga eksperto na gray zone tactics o palusot lamang ang mga hakbang ng China. Git pa ng opisyal, sa loob ng maraming taon, hindi lamang ang mga Pilipino ang binubuli ng China, kundi maging ang mga mangingisdang Vietnamese, Indonesian at Malaysian sa pinagagawang teritoryo at sinubukang angkinin ng mga isla. Well, again, ang sinasabi ko, ang contribution ng ating transparency strategy in exposing Chinese illegal actions before for so many years, since China has done a lot of things in the South China Sea, not just in the West Philippine Sea. Nag-reclaim sila ng island, nag-bubuli sila not just for the Filipinos, but even for Vietnamese, Malaysia, Indonesian mga fishermen. Wala namang kumukundi na dito eh. Kaya lagi lang sinasabi, even for the maritime security scholars, i-describe lang to as gray zone tactic, gray zone strategy. But because of our transparency strategy, the Philippine government is no longer considering this as gray zone strategy. What we call this is an outright violation of the international law. What we are calling them is that China is just violating the international law and they are blatant offenders of the United Nations Convention of the Law of the Sea. They don't also care about the IMO conventions na ginagawa nila. So as far as our government is concerned, wala nang gray zone strategy ang China. Una nang sinabi ni Tariela na target talagang sirain ng Chinese Coast Guard ang communication at navigation equipment ng Coast Guard vessel at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR noong Abril 30 sa Ayungin Shoal. Maaari rin naman anya ang bandila ng Pilipinas, ngunit layon talaga ng China na sirain ang mobility ng ating mga barkong pandagat. Gayunpaman, pag-aaralang mabuti ng gobyerno ang susunod na gagawing hakbang kasunod yan ng agresyon ng China. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, mga kabombo at ka-Star Nation, sa araw pa lamang ng Lunes, malalaman kung magkano itong panibagong bawas presyo ng mga produktong langis. Ayon kasi sa Department of Energy na maglalaro mula 50 centavos hanggang 70 centavos sa kada litro ang bawas sa produktong diesel. Habang ang gasolina naman ay mayroong bawas presyo na mula 20 centavos hanggang 45 centavos sa kada litro at ang kerosene ay mayroong 60 centavos hanggang 70 centavos ang bawas sa kada litro ito. Ito na ang tatlong sunod na nagpatupad ng bawas presyo ang mga kumpanya ng langis na kadalasang ipinatutupad naman tuwing araw ng Martes. Sa dagdag pang mga pagbabalita, iniulat ng Presidential Task Force on Media Security na arestado na ng mga otoridad ang isang sospek sa pagpatay sa broadcaster na si Eduardo Dizon noong taong 2019. Sa ulat nga ng Special Investigation Team Dizon, kinalala ang turang sospek na si Janelle Jane Andagkit.
Poten na naaresto nitong Mayo 2 sa taong kasalukuyan sa ikinasang operasyon na pinagsanib-puwersang mga tauhan ng Police Regional Office 12 at Makilala Municipal Police Station na pinangunahan naman ni Lieutenant Colonel John Merdel Racho Kalinga. Natimbog ang naturang suspect sa bahay ng isang barangay kagawad sa Barangay Saging, Makilala, Cotabato sa impormasyon na rin na ibinigay ng isang informant sa mga otoridad hinggil sa lokasyon ng naturang suspect. Ayon sa Presidential Task Force on Media Security, mas napagtibay pa ang pag-aresto at kaso ni Poten matapos siyang positibong kilalanin ng mga testigo sa kinasangkutan nitong krimen. Kung maalala, si Dison ay pinatay sa Kidapawan City noong Hulyo 10 taong 2019 matapos ngang pagbabarili ng dalawang armadong lalaki. Bukod sa kanya ay naharap din sa murder complaints ang broadcaster na si Dante Encarnacion Tabusares na kilala naman bilang Bong Encarnacion na pinaniniwala ang leader ng Cabos Padatuon o Kappa Community Ministry International Incorporated sa Cotabato at isang Sotero Jun Hacolbe Jr. sa kapwa ding dawit sa naturang krimen. Gayun pa man ay naakwit sa naturang kaso si Hacolbe dahil yan sa kanyang nagawang makapagpiyansa sa naturang kaso. Samantala sa iba pang mga balita, nakitaan ng paglago ang kamalayan ng mga nasa sektor ng pag-asaka ukol yan sa paggamit ng bank loans upang punan ang kinakailangang puhunan sa panahon ng pagtatanim, pag-ani at pagmantine. Lumitaw ang data mula sa isinagawang survey ng Bangko Sentral ng Pilipinas mula sa mga saklaw nitong bank na kinabibilangan niya ng mga private universal and commercial banks, private thrift banks, private rural and cooperative banks at government-owned banks bukod pa sa mga digital banks. Ang pagkasagawa ng pag-aaral ay kasabayan ng pagsisimula ng pagpapatupad ng Republic Act No. 11901 na kilala rin bilang Agriculture, Fisheries at Rural Development Financing Enhancement Act of 2022. Dahil dito, ang survey ay nagsisilbing baseline data para yan sa pagsubaybay sa pagpapahiram ng mga bangko. Lumalabas sa survey na ang pautang at serbisyo sa agrikultura sa kabuuan ay tumaas para maggamit ng mga magsasaka ang kapital sa pagkuha ng mga buto, pataba, manok, alagang hayop, feeds at iba pang katulad na mga bagay. Gumamit din ang mga ito ng kapital para sa mga pangunahing pananim na pang-agrikultura at pagkuha ng mga hayop sa trabaho, sakahan at kagamitan at makinarya sa pangingisda. Naniniwala ang eksperto na kung magpapatuloy naman ang ugnayan ng agriculture at maging ng mga banking sector ay mas lalago pa ang parehong panig sa lilikha naman ng positibong resulta sa publiko at umaasa sa kanilang mga produkto at serbisyo. Bombo International News. Samantala, ipinapaubaya ng United Kingdom sa Ukraine kung paano nila gamitin etong armas na kanilang ibinigay para labanan ng Russia. Sa pagbisita sa Ukraine ni UK Foreign Secretary Lord Cameron na personal nitong nakapulong si President Volodymyr Zelensky at tinalakay ang mga armas na bigay ng Britanya. Nagkasundo rin sila na magbibigay ang United Kingdom kada taon ng $3.75 billion na halaga ng armas. Dagdag pa ni Cameron na ang hakbang ay dahil yan sa patuloy ang pagpasok nga ng Russia sa mga teritoryo ng Ukraine, kaya mahalaga na mabigyan sila ng armas. Kinundi na naman ito ng Russia kung saan sinabi ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov na ang hakbang ng United Kingdom ay nagpapadagdag ng tensyon sa dalawang bansa. Magunitang makailang ulit na nanawagan itong si Zelensky sa mga kalyadong bansa na bilisan at dagdagan nga itong mga armas na ibibigay dahil sa nagiging agresibo na ang Russia sa kanilang pag-atake. Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, sasamantalahin na ng Dallas Mavericks ang home court advantage para tapusin na ang first round ng Western Conference Playoffs nila sa pagitan ng Los Angeles Clippers. Hawak kasi ng Dallas ang 3-2 na kalabangan na ang hulugan ay isang panalo lamang ang kanilang kakailanganin. Kumpiyansa sila na mauulit nila ang Game 5 kung saan tinambakan nila ang Clippers ng 30 points
sa score na 93 to 123 sa sariling home court ng Los Angeles. Malaking hamon ngayon pa rin para yan sa Clippers ang kawalan nga nitong si Kawhi Leonard at ni Terrence Mann na nagpapagaling pa rin sa kanilang natamong injury. Susubukan din ng Cleveland Cavaliers na tapusin na rin itong serye ng Orlando Magic sa Eastern Conference at first round playoffs. Hawak kasi ng Cavaliers ang 3-2 na kalamangan, subalit malaking hamon ngayon ay kay Kia Center sila maglalaro o sa Kia Center maglalaro ang home court ng Orlando. Noong Game 5 kasi ay tila sinuwerte lamang ang Cavaliers na makuha nito ang 104-103 na panalo laban naman sa Magic sa pamamagitan niyan ng kanilang shooting guard na si Donovan Mitchell na nagtala ng team high score na 29 points. Naniniwala naman ng Magic na may tatabla pa nila sa 3-3 ang serye nila ng Cavaliers kung saan sasamantalahin nila ang home court advantage nito. Sa dagdag pa mga pagabalita, isinailalim sa close quarter battle training ang mga tauhan ng Coast Guard, Security and Border Protection Force sa bahagyan ng Pasay City mula Abril 17 ng taong kasalukuyan hanggang Mayo 1 ng taong 2024. Sa ilalim ito ng capacity building initiatives na inorganisa naman ng Philippine National Police Aviation Security Group Special Operations Unit kung saan sinanay ang tactical skills and strategies ng mga tauhan ng Coast Guard bilang pagtugon sa nagpapatuloy ng mga suliranin at pagsubok na may kaugnayan niyan sa security threats. Ayon ni Senatorang Hanay ng Philippine Coast Guard, ang nasabing pagkasanay ay mas pinigting pa ang kanilang operation readiness pagdating sa close range engagement sa pamamagitan ng mga scenario-based simulations sa gitna ng maritime threats. Bukod dito ay na-develop din sa naturang pagkasanay ang proficiency ng naturang Coast Guard personnel pagdating sa close quarter combat techniques, pistol and rifle fundamentals and skills, gayon na rin sa room clearing at building entry tactics, pati na rin sa weapon handling at manipulation sa confined spaces, team coordination and communication under stress, at gayon na rin sa decision making sa tuwing nakakaranas ng high pressure situations. Ang mga ito ay nagbigay na sa kanila ng mga tauhan ng enhanced skills, confidence at kahandaan sa haharapin yan ng mga pagsubok ng kanilang hanay sa gitna pa rin ng kanilang pagtupad sa kanilang sinumpaang mandato bilang Special Reaction Unit ng Coast Guard Security and Border Protection Force. Oras 28 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, inihayag ng isang grupo ng mga digital advocates na dumaranas ng data privacy crisis ang Pilipinas. Sa gitna ito ng tumataas na co-cyber ng attack na nararasan nga ng ilang ahensya ng gobyerno na nagiging sanhi naman ng pagkakakompormiso ng kanilang mga data at sistema. Ayon kay Digital Pinoy's national campaigner Ronald Gustilo, ang naturang mga insidente ng hacking sa mga official website at data ng ilang ahensya ng pamahalaan ay malaking pruweba na aniya na nakaranas ng data privacy crisis ang ating bansa, bagay na dapat aniyang matugunan kaagad. Bukod dito ay ipinunto rin ni Costilo na dapat na pagpaliwanagin ang mga banking institutions sa Pilipinas upang imbestigahan kung bakit nagagawang makuha ng mga scammers ang mga importanteng impormasyon ng mga account holders nito. Marami na kasi aniya mga insidente na naitala ang mga otoridad kaugnay sa mga ulat na maraming mga Filipino bank account holder ang nabibiktima na rin ng scam messages at calls kung saan maging ang mga credit card information ng mga account holders ay batid na rin ng mga kriminal. Samantala bukod dito ay sinusulong din ng mga Digital Pinoys ang pagsasagawa ng audit sa cybersecurity infrastructure of banking institutions upang alamin ang weak points ng mga ito. Mahalaga kasi nila na malaman at makita ng mga banking institution kung saan sila pinaka-vulnerable at upang maiwasan na ang ganitong uri ng mga hacking incident at hindi na makapag-biktima pang muli ng ating mga kababayan. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mahigpit na binabantayan ngayon ng Philippine Consulate General sa New York ang pagpapatuloy na pro-Palestinian protest sa northeastern na bahagi ng Estados Unidos kung saan marami ang mga Pilipino at Filipino-American ang nag-aaral at nagtuturo sa naturang lugar.
Sa isang pahayag, sinabi ng naturang konsulado na sa ngayon ay hindi pa naman sila nakatatanggap ng anumang ulat na may mga Pilipinong nadama o napasama sa mga naaresto ng individual na mga otoridad ng dahil sa pakikiisa sa naturang kilos protesta. Ngunit kasabay nito ay patuloy na hinikayat ng Philippine Consulate ang lahat ng mga Pilipino sa naturang lugar na manatiling sumusunod sa batas upang maiwasan ang anumang uri ng legal risk. Gayon din ang palagiang pag-ingat sa lahat ng oras. Samantala, patuloy naman na tinitiyak ng konsulado na handa na sila sa magpaabot nga ng tulong sa lahat ng mga kababayan nating maapektuhan ng mas umiigting pa na nagpapatuloy na kilusan. Kung maalala, sa ulat aabot sa 400 na mga estudyante ang naaresto ng mga otoridad, kabilang na itong mga mag-aaral mula yan sa Columbia University, New York University at City College of New York. Ngunit ayon sa New York Police Department, 30% sa mga individual na kanilang naaresto ay hindi mga estudyante. Samantala, kumapatay ng mga dagdag pa mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan dahil itong tugon ng Metro Manila Council, meron na sila pinag-usapan hinggil yan sa lumalalang trapiko sa Metro Manila. May pag-ulat dyan si Bombo Jovino Galang. May mga adjustment na gagawin ang Metro Manila Council para lalong lumuwag ang problema ng trapiko sa Metro Manila. Ayon kay San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora na kanilang oobserbahan ng ilang araw ang maagang pagpapapasok ng mga government employee ng Metro Manila na nagsimula nitong Mayo 2. Ilan sa mga pagbabago na kanyang pinaplano ay ang paglipat din ng oras ng pagbubukas ng mga establishmento gaya ng mga mall para maibsan ang problema sa trapiko. Adjusted hours natin sa trabaho sa ating mga local government units, hindi na sa San Juan, ngunit ganoon din po sa kabuuan ng Metro Manila. So all local government units in Metro Manila ay 7 a.m. to 4 p.m. na po ang trabaho. Ngunit yung mga vital departments at offices ay mayroon pong skeletal force ng 4 p.m. to 5 p.m. para po dun sa mga hindi pa alam na adjusted na po ang oras. So para po sa kalaman ng lahat, 7 a.m. to 4 p.m. na po ang trabaho sa City Hall. Mas maaga na po ng isang oras. Bakit po? Sapagkat gusto natin na yung mahigit 100,000 kawani ng mga pamahalang lungsod sa buong Metro Manila ay hindi na po sumabay sa rush hour. Ipinapaubaya din nito sa mga iba't ibang local government units sa Metro Manila ang pagkansela ng pasok sa mga paaralan ngayong tumitindi ang init ng panahon. Mag-suspend muna ng face-to-face classes sapagkat ayaw po natin malagay sa alanganin ang ating mga mag-aaral, ating mga kabataan, ganoon din ating mga guro, ganoon din yung mga magulang, mga lolo't lola na naghahatid sa ating mga kabataan sa kanilang mga paaralan. Kaya online muna o synchronous ang ating mode of education. Ito po ay para sa kaligtasan at kabutihan ng bawat isa sapagkat ayaw natin na merong himatayin o ma-heat stroke sa ating mga mag-aaral, sa ating mga guro, sa ating mga member ng ating pamilya. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo! Sa pagkakataong ito mga kabombo at ka-Nation, nasa linya na ng ating komunikasyon si Ginoong Orlando Marquez Sr., ang National President ng Liga ng Transportasyon at Operators dito sa Pilipinas. Magandang umaga po at welcome po sa aming programa. Unang-una, matanong ko lang po, ano po ang masasabi ninyo doon sa mga kapwa ninyo transport group, katulad na lamang ho nitong Piston at maging nitong Manibela, na hanggang sa ngayon ay nagpapahayag pa rin ng pagkontra nga dito sa Public Utility Vehicle Consolidation? Alam niyo sir, at yun naman ay mga kaibigan natin at sila, karapatan nila yung magpahayag. Unang-una ay kinikilala namin sila at pangalawa, mas kinikilala namin yung sumasang-ayon na kagaya namin na sumasang-ayon sa programa ng ating gobyerno ng modernization program na isinusulong ng ating Secretary Jaime Bautista, na yan po ay tinuldukan na ng ating kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos Jr. na kami ay nakasuporta
doon sa majority decision. Oo. At matanong ko lang po, no, kasi nga ito nga mga leader nga ng particular na ho itong Piston at maging itong Manibela ay kung masasabi natin na sila ito nga nagmamatigas na tumalima dito nga o sumunod dito nga sa modernization dahil nga sinasabi nila na sila ay kontra dito ay karamihan naman sa kanilang mga miyembro ay maapektuhan, particular na ito nga mga operator at kanilang mga drivers. Matanong ko lang po, no, willing po ba kayo na isama sa inyong grupo itong mga driver at operators na hindi nakapag-consolidate? Matagal na namin, Sir Vic, na pinahayag yan sa ating pagpupulong nung pang nandoon kami sa San Juan kasama ang ating Pangulong Bongbong Marcos. At bago pa nangyari yun, matagal na namin na ipinapahayag na welcome yung lahat ng mga driver na maganda ng record. Huwag lang yung masasama na record na driver. Yung basta magaganda na record na driver ay welcome na welcome sila, na tutulungan namin. Dahil nga unang-una, itong Public Transport Modernization Program ay hindi lamang para sa operator, kundi ang importante dito ay yung serbisyo publiko na maidi-deliver natin sa ating mga pasahero, dahil ang pagkilala namin ng inyong lingkod ay pagkilala namin sa mga trabahador na aming siniserbisyuhan na yan ang ikinabubuhay namin. Ito yung mga trabahador na bumubuhay ng ekonomiya ng Republika ng Pilipinas na dapat i-deliver namin yung safety na sasakyan, yung conveniente na sasakyan, yung affordable na pamasahe ng ating mga manggagawa. Kaya reliable, ayun ang pang-apat. Kagaya ng modernisasyon na ito, ay talagang late na tayo. Huling-huli na tayo sa bansang Pilipinas sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Kaya kami ngayon ay minabuti namin ngayon na pumirma kami ngayon ng joint resolution petition na ipinadala namin ngayon. Ito ho, yung hawak-hawak ko na pinadala namin sa Office ng Presidente at saka kay Secretary at saka sa Kongreso at saka Senado para ho hilingin na yung percentage ng aming buwis, dahil napakalaki ang buwis natin sa gasolina, krudo, langis, baterya, gulong, spare parts, sasakyan, 100 bilyon ang aming buwis dito taon-taon. Kaya ang aming kahilingan ngayon, itong Proposal Development Fund in Educational Program for all public transport operators and drivers nationwide, na kailangan, gusto namin na iakyat ng ating Pangulo sa Kongreso at Senado na maipasa ito kagaya ng 4Ps para magkaroon tayo ho ng permanent solution dito sa Public Utility Vehicle Modernization Program. At nasabi ko na ito kay Secretary Bautista at nagpapasalamat si Secretary Bautista na natanggap niya yung sulat tungkol dito. Kaya siya mismo ay sabi niya, gagawa siya ng endorse kagad sa Kongreso at Senado at kay Presidente para maipasa dito na magiging sustainable program ang public utility vehicle na long-term solution ay magkaroon ng sariling pondo. Yan ho yung aming gustong iparating sa lahat ng mga public utility vehicle sa buong Pilipinas. Kasama dito yung tricycle, jeepney, UB Express, mga taxi, mga buses, mga truckers, mga tourist transport, at saka mga school service, at iba pa yung mga delivery vans na for hire. Dahil pagka ito ay naipasa yung public transport consumer tax na ito, ay kaparehas na natin ang Singapore, Korea, Japan, lahat ng maunlad na bansa ay may batas na po sila na ganito. Kaya tayo ho ay nananawagan sa lahat ng nakikinig sa inyong programa sa Bombo Radio ng Pilipinas na tinagurian Pambansang Radyo ng Pilipinas, sana ho ay marinig ng ating mga mahal na kongresista, mahal namin na senadores, lalong-lalo na sa Presidente ng Republika ng Pilipinas at taga dyan sa atin sa Region 1, sana ho ay itong aming kahilingan na ito
ay maipasa sa ating Kongreso at Senado para magkaroon na tayo ng permanent solution sa Public Transport Modernization Program. Ginoong Orlando, sinasabi nga nitong transport group na Piston at maging ito hong Manibela ay hindi naman daw sila kontra doon mismo sa modernization ng mga public utility vehicle dito sa ating bansa at kumukontra lamang sila nga dito sa consolidation nitong mga operator at driver na para maging isa nga sila sa isang kooperatiba at korporasyon. Ano po ang masasabi niyo mo dito? Alam mo yung sinasabi nila na hindi sila kontra, salita lang po yun. Pero sa gawa, kontra sila. Dahil nga, unang-una, kung baga sa sundalo, hindi pa siya nakakasunod, sumusuway na, di ba? Kaya ito ho, dahil itong mga kongresista na majority unanimous sa Kongreso at Senado, ay sila ay nakasuporta ng unanimous na ang Public Transport Modernization Program may resolution na inilabas ng Kongreso at Senado na sila ay nakasuporta dito. So ibig sabihin na kung gusto nila na masunod yung minority na kagustuhan nila, ang aking maya-advise sa kanila, lalong-lalo na kay Mr. Manobela na wala naman siyang katawan, wala naman siyang gulong. Manobela lang yung itinataas niya. So siguro ay magpreparasyon na siya na tumakbo siya na presidente sa darating no 2028 para magawa niya yung gusto niyang gawin. Dahil nagpapasiklab lang ito na walang paggalang sa Pangulo mismo dahil ako ay inaalidukduk sa Ilocano na salita dahil nga noong SONA ng Pangulong Bongbong noong nakaraang July last year ay sinabayan pa niya ng Declaration of Strike. Kung baga sa magulang na rin siya, ay wala siyang paggalang sa magulang ng Republika ng Pilipinas. Kaya yan ho ang aking advice sa kanya na tumakbo na lang siya na presidente sa 2028 para magawa niya ang gusto niyang gawin. At Ginoong Orlando, may katanungan rin ng aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene. Yeah, Mr. Marquez, on my part po, ongoing ngayon yung transport strike o yung kilos protesto po na ikinakasan ilang mga transport group. May mga napaulat po ba sa inyong hanay na mga nabiktima po ng mga pangharas mula po doon sa ilang miyembro ng transport group po? Ang kung nasa biktima ang pag-uusapan natin, Sir Vic, dahil yung sinabi nila na tigil pasada, hindi naman tigil pasada, kundi tigil sa kalsada. Kaya ang nabiktima dito, yung mga naperwisyo sa kakalsadahan na hindi makadaan, na nagkabuhol-buhol ng traffic. Kaya ang sabi ko, hindi yung tigil pasada, kundi tigil sa kalsada. Kaya ako po ay natutuwa dahil nga dito ho sa ating transportasyon, ay napakarami ho ang dapat solusyonan na dapat sila ay kung leader sila ay tutulong sila sa kapakanan ng nakakarami. Pero yung kanilang ipinaglalaban na sarili nila na minority ay yan ho ay kahit saan kayo tumingin. Barangay eleksyon, ang mananalo ay majority, hindi minority. Mayor's election, majority ang nananalo. Kung ito ay minority, aminin naman dapat nila na hindi ko sinasabi na sila ay tatanga-tanga, sila ay Pilipino, kasama namin sa transportasyon, dapat igalang nila yung ating constitutional, di ba? Na yung constitutional rights na sinasabi nila, pag minority ka, sundin mo yung majority, di ba? So nasa minority sila. Kaya yun ho yung aking payo, inuulit-ulit ko na sinasabi. 1 linggo ko na ito sinasabi na inuulit para sa kanila. Para magawa nila yung gusto nilang gawin na ipinagpipilit, na i-underdog nila ang ating administrasyon na gobyerno. Siguro, panahon na nila na mag-prepare sila para sa 2028 para tumakbo sila ng pagkapangulo dahil baka sa kalye manalo sila. Pero so far po, may mga nag-back out po ba on from your group pahinggit po doon sa mga operators at saka mga drivers patungkol po doon sa una ng mga consolidation po? Kami, hindi ako maging ipokrito dahil kami yung consolidation ngayon na deadline
nitong katapusan ng April na hindi pa naaabot yung deadline ay yung mga sistema ng mga hindi naman lahat ng LTFRB na hindi nila sinusunod, na ang usapan namin nila Secretary, nila Chairman Guadis, tanggapin nila lahat ng gustong magpa-consolidation. Pero ngayon lumabas na maraming hindi nila tinanggap dahil nga ang sabi nila puno na daw. Bakit pa sila nagdeklara na magko-consolidate kung ganun din naman ang gagawin ng LTFRB NCR? Dito sa NCR po ito, na magpapail ka muna ng motion for reconsideration bago ka tanggapin. Ay hindi pa inaabot yung deadline. Kaya ito yung panawagan namin kay Secretary Bautista, at mamaya dahil pupunta tayo kay Secretary Bautista ngayong hapon, ay sasabihin ko ito ng personal kay Secretary, dahil yung pong ginagawa ng isang region, lalo na dito sa NCR, parang gumagawa sila ng sarili nilang batas na sana yung batas na yan ay huwag mangyari na maging gatas. With that, Ginoong Orlando, maraming salamat po sa mga detalye at impormasyon na ibinahagi mo sa aming mga manonood at maging sa aming mga tagapakinig. Kabombo at Kasar Nation, nakapanayam natin walang iba si Ginoong Orlando Marquez Sr., ang National President ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kastar Nation, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito kong National Bureau of Investigation Davao Region abay determinado ngang mahanap etong si Pastor Apollo Kibuloy. Muli naman itong nanawagan na sumuko na ang naturang pastor sa mga kinauukulan. May buong detalye ang Bombo Radio Davao. Muling nanawagan ng National Bureau of Investigation Davao Region sa pinaghanap ngayon na si Kingdom of Jesus Christ founder na si Pastor Apollo Kibuloy na sumuko na sa mga otoridad upang harapin ang mga kinakaharap niyang kaso. Napag-alamang nabigo ang NBI 11 sa pagkakadakip kay Kibuloy matapos ang isinagawang manhunt operation kahapon ng umaga, Mayo 3, kasama ng iba pang mga otoridad na lumusob sa lugar na pagmamayari ng religious leader sa Tamayong Kalinan, Davao City. Unang nagtungo ang mga miyembro ng NBI Sembro sa Prayer Mountain at Glory Mountain dahil sa mga tatanggap na ulat na may mga sasakyang labas-masok sa mga lugar na pinaniniwala ang nagtatago si Kibuloy. Tumungo din ang mga otoridad sa Barangay Hall ng Tamayong upang kausapin si Barangay Chairman Crescente Canada na isa sa 5 kinikilalang miyembro at kasamahan ni Kibuloy, ngunit hindi rin nila ito naabutan dahil sa 15-day leave ng opisyal. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Davao kay NBI 11 Regional Director Attorney Arcelito Albao, sinabi nito na nagpapatuloy pa rin ang NBI 11, CIDG at iba pang otoridad sa paghanap sa pastor na nahaharap sa 3 kaso. Kabilang na dyan ang sexual at child abuse na isinampa sa Davao City Regional Trial Court at qualified human trafficking case na nasa Pasay Regional Trial Court. Gayunpaman, tinitiyak ng opisyal na hindi titigil ang pagbabantay sa mga posibleng aktibidad ni Kibuloy kasunod ng pagkansela ng Bureau of Immigration sa pasaporte nito. Hindi pa umano nagbigay ng ultimatum ang Senado at Kongreso, ngunit hindi sila magiging kampante hambang nasa bansa pa rin umano ang nawawalang pastor. Una-una wala kaming ultimatum na na-receive o binigay sa amin ang NBI. I do not know with the PNP para mahuli si Pastor Kibuloy, but ito talaga yung trabaho namin. Now, since there is a warrant issued by the Davao City Court as well as Pasig City na warrant of arrest, then meron din contempt warrant. So, at yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo LJ Florendo nag-uulat. Para sa number 1 at most trusted radio network sa country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ilang transport group naman dyan sa may Bacolod abay naniniwala na tama nga ang desisyon nila na magpa-consolidate. Ngunit ilang grupo naman nanindigan na ipagpapatuloy ang kanilang isinasagawang rally hanggang sa mabigyan ito ng extension ang Provisional Authority. May buong detalye ang Bombo Radio Bacolod. Inihayag ng Secretary General ng United Negros Drivers and Operators Center UNDOC na nagdesisyon sila na magpa-consolidate ay dahil kanilang naintindihan na sila ay bibigyan ng 2 taon at 3 buwan para bumiyahe ang kanilang traditional jeepney units basta ito ay roadworthy. Sa panayam ng Bombo Radio Bacol kay Diego Malacad, nagdesisyon sila na magpa-consolidate dahil nakita nila na may mabuting dulot ito para sa kanila ng mga jeepney drivers at operators. Pahayag ni Malacad, nag-umpisa ang rally noong Abril 30 at nagtagal ng ilang araw, ngunit sa ngayon dapat ng isa lang arang kung may makukuhang magandang resulta ang pagsasagawa ng rally at dapat ring pag-isipan
kung anong alternatibo ang makukuha ng mga traditional jeepney drivers at operators mula sa mga protesta. Intindihan namin na yung alternative for the meantime, ginagawan pa ito ng House Bill at saka law sa loob ng House of Representatives and Senate. So i-maximize muna natin yung 27 months na ibinigay ng administration para hindi naman ma-peace out yung mga traditional jeepney. Ang punto namin, hindi ma-peace out. Samantala, pinaplano naman ng Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers o BACOD kasama ang pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Piston at Manibela na gumawa ng malakasang rally nationwide kung wala pa rin may papalabas na memorandum circular na pag-extend sa prangkisa o provisional authority bago ang Mayo 15. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Rudy Catedral, presidente ng BACOD, hindi big deal sa kanila ang paglagay ng QR code ng lungsod ng Bacolod sa mga traditional jeepney upang makilala ang consolidated at unconsolidated jeepneys dahil naninindigan pa rin ito na sang-ayon lamang sila na magpa-rehabilitate na kanilang units at huwag pumasok sa kooperatiba dahil para sa kanila palpak ang kooperatiba sa lungsod ng Bacolod at probinsya ng Negros Occidental na nakisali sa modernization program. Normal yun na bigyan ng QR code ang na-consolidate na para ma-determine yung kung sino yung consolidated at unconsolidated. But hindi big deal yun sa amin kasi we are standing sa aming unit. Yes, to rehabilitation kami. And hindi kami magpa-consolidate dahil alam ulod sa Negros, palpak lahat ng mga kooperatiba at corporation na nag-engage ng modernization program. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Maceo Pamen para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Ito namang chairman ng Commission on Elections abay inirekomenda sa ANBank ang no substitution policy sa 2025 midterm elections pagkatapos na ma-file ng kandidato ang kanilang Certificate of Candidacy. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Plano ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia na irekomenda sa ANBank na pagbawalan na ang substitution ng mga kandidato sa 2025 midterm elections pagkatapos ng filing ng Certificates of Candidacy. Inihayag ito ng opisyal kasabay ng isinagawang Voters Education and Registration Fair sa lalawigan ng Guimaras. Sa existing rules, partikular sa Article 9, Section 77 ng Omnibus Election Code, ang political parties at ang mga coalitions ay maaaring makapag-substitute sa kanilang nominadong kandidato kung ang original candidate ay namatay, nag-withdraw o disqualified ng poll body kasunod ng filing ng Certificate of Candidacy. Ang substitutions dahil sa pagkamatay o disqualification ay maaaring gawin hanggang sa election day sa kondisyon na ang substitute ay kaapelyido ng original candidate. Samantala, ang karapatan na mag-substitute ay hindi naman pwede sa independent candidates dahil walang political party na apektado. Ngunit ayon kay Garcia, hindi nakasad sa batas na pwedeng payagan o hindi papayagan ang withdrawal pagkatapos ng filing ng candidacy kaya maaari nilang ipatupad na hindi payagan ang withdrawal bilang basehan para sa substitution pagkatapos ng filing ng Certificate of Candidacy. Sinabi rin itong naging sobra-sobra na ang substitution at ginagamit na mekanismo para maglagay ng placeholder candidates o front na dahilan naman ayon kay Garcia na nalilito na ang mga botante. Dapat ayon sa kanya na harap-harapan na at huwag nang magpanggap na front na kalaunay palitan at ibahin na naman ang kandidato. Napagalamang para sa 2025 midterm elections, ang filing ng Certificate of Candidacy ay nakatakda sa October 1 to 8, 2024. To the ANBank such a proposal and will pursue. Sa ating palagay naman, pag binasa ng batas, sabi, pwede ang withdrawal, pwede ang death or disqualification bilang dahilan ng substitution. Kung papayagan naman namin ng palitan sa withdrawal sa panahon ng filing ng candidacy, pumayag kami. Pero after noon, wala naman sinasabi ang batas na after ng filing ng candidacy, pwedeng payagan o hindi payagan ng withdrawal. So, pwede namin gawin na hindi payagan ng withdrawal bilang ground of substitution after the filing of the candidacy. Si Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
16 na mga kandidata ng Mutiyahong Butuan bumisita raw sa Bombo Broadcast Center. May pag-uulat ang Bombo Radio Butuan. Puno ng sayang bumisita sa Bombo Broadcast Center kahapon ang 16 na mga kandidata ng Mutiyahong Butuan 2024 ilang araw bago ang gaganaping Grand Coronation Night ngayong Mayo 17 sa City Sports Complex sa Barangay Libertad nitong lungsod ng Butuan. Bahagi ito ng mga aktibidad para sa darating na Balangay Festival 2024 na inihanda ng lokal na pamahalaan para kay Patron Saint Senior San Jose ngayong Mayo 19. Ayon sa isa sa mga kandidatang si Mary Ann Pomoy, isang geodetic engineer, may mga kasamahan silang mula pa sa ibang mga lugar ng Mindanao dahil ito ay open pageant. Na-inspire umano silang sumali upang may tamang platform ang kanilang mga advokasya na alam nilang susuportahan ng lokal na pamahalaan ng Butuan. And this year is an open pageant, so we have candidates from all over the Mindanao. And we are all inspired to join this competition. It is because we are given a platform to really exercise our advocacy. Mula rito sa Bombo Radio Butuan na para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Nushel Muro, nag-uulat para sa #1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 57 pesos 0.34 centavos. Ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos 0.36 centavos. Ang Singaporean dollar ay katumbas ng 42 pesos 0.51 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ay katumbas naman ng 15 pesos 0.35 centavos. At ang euro ay katumbas ng 61 pesos 0.76 centavos. Ang datos na ito ay batay pa rin sa inilabas na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Kabombo at Custer Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para ho sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, ugaling tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para ho sa ating mga kababayang Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. Sa ating mga kababayang Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga masugid na tagapanood at tagapakinig na mga aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At sa ating mga kababayang mga Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at Custer Nation, narito po ang Orasyo Impirata for rain due to dry spell caused by El Nino. Most gracious and most merciful God, Creator, source and giver of all things, most powerful in heaven and on earth, we give you honor and glory. We thank you for our home, the earth, for our light, the sun, moon, and stars, for our solace, our family and friends, our community, our neighbors. United as your children, we come to you pleading, shower us with rain, provide us with water that we need. Father, your children are begging to survive. Hear us, we deserve to live. Prolonged drought is depriving us of the fruits of our toil. Low water supply means hunger and thirst for most of us. El Nino continues to threaten our relationship with one another. O Lord, this is a very hostile phenomenon that we beg for you to end. At this time of looming catastrophe, dear Lord, dwell in our hearts. Teach us to be more generous. Bring out the best in us. Turn our eyes and ears toward the needs of others, especially the poor. Move us to share more, care more, serve more, and love more. Holy God, you sanctify this earth to be our sacred abode. Grant us courage to take in hand the sufferings and the environment,
Grant us might to save and protect the beauty of nature. Grant us wisdom to restore whatever we have destroyed. O loving God, behold in us your loving children. Feel us, feel for us. Let heaven cry and its tears be our blessed rain. Have mercy on us, Lord. Have mercy. We beg you, most gracious and merciful God, please let it rain. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ay aga sunod sa Bacolod Negros Occidental nagaplag na paratuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Sabado petsa 4 kita sa bahin sa bulan sang Mayo tuiga 2024. May kaupon sa gapon ni Alagad Bombo Ponce Espino. Tutom kita alas just ang takna sa ning aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakamadaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dalaguan ng mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers sa gatagban sa pila ka mga dalaguan nga mga balita. Welcome na sa pang-Sabadong edisyon sang Bombo Hanay Big Time. Nanog labing talopang doon pila ka dalaguan ta nga mga balita. Day 3 sa Patiganon o kon sa mga hinampang day 2 no sa hinampang sa Saringgila Patigayon naog nga Western Visayas Regional Athletic Association meet o kon Webra Meet 2024 naog nga ginapatigayon diri sa bahin sa Suradya sa Bacolod sa pila ka mga probinsya sang o kon pila ka porson sang aton sa nga probinsya no kamante may ara sa sudad sang Silay no may ara man sa bahin sa sudad sang Talisay kag at the same time sa bahin sang syudad sang San Carlos. No, so sa mga kauturan nato the same time sa aton sila nga mga kabombo no? So nagapanguna subong sa elementary kag secondary based sa bahin sa Medal Tali ang Iloilo. No, kung ang probinsya sang Iloilo, no? Ang ako sa dito nakakuha sila temprano sa diri sang madamo nga mabulawan nga medalya. Pero dito pa lang sa may hinampang malawig pa sab kita sa Mayo 7 ato'y 2024. Pero record latest nga medal standing no sa siring adlaw as of as of May 4, 2024. No, so subong may nampang no hasta lang sa gyapon sa alas 9 no sang aga ini bagod man sa siring para nga ita sa malikawan naton no ining tuman ka init nga panahon. No, kag maka-relax na dira ang aton siring nga mga kabataan. 5 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. No, diri man sa bahin sa aton siring nga pagpangalaga diri sa aton siring nga panatuntunan. No, so ano pagid ang mabalita naton sa patag sang hinampang. O sige no sa Paralympics gali nakapanguna man no ang ang Iloilo. Ako ng probinsya sang Iloilo. Mga balita national no diri man sa aton siring nga pagpangalagad diri sa bahin sa aton siring nga panatuntunan. So ibalaon nato niya no ang gining pila ka mga balita national no diri sa ato sa ring pagpalagad ang kwanta man no ginabantayan no sa diri nga pila ka mga nagakadabo sa bahin sang nasyonal. Diri makabanan ang ining nasiplatan no nga mga kuaning ini no mga aircraft carrier no kon aircraft kagamitan diri makabanan sang China. Nga konsidente nagalupad-lupad hindi lang dito sa Taiwan but titriman no sa pila ka mga porson sang pungsod Pilipinas. No so sa aton sa nga mga taga Paramati no diri isa sa mga ginakuha nato na no bantayan
no nga mga senaryo, no kay ti nagapataganda kita sang balikatan exercise do diri sa bahin sang Pungsod, Pilipinas. Dala man na ang sabay sang ginagawan, no dira nga teritoryo ang tensyon, no sabay sa West Philippine Sea nga kon si Chinese President Xi Jinping pa ila man ako, no kay sa daslan may mapa man sila to nga ginapakita, no nga ang mapa nga ginapakita ni Chinese President Xi Jinping daw panit sa itlog nga klapad. No, ang mapa ti pensaron mo na, no? Mo man ang ila sini nga insister. Ay, terrible man nga matawo magmuning sarado ng pinsar sini. Hindi magbaton bala sa madesisyon kag kamaturan. May ara ginayan, no? Oh, so sometimes sa piyak kabahin ang Leyte gintayog sa magnitude 5.8 nga linog kagabi. Naton, no? Ining latest nga development dito, mga report sa ato sa mga stations. Ang Bombo Radio Tacloban, basi makakonect kita karon to, no? Sa aton nga station. Samtang ang Catholic Bishop Conference of the Philippines, no, nagpagwa sa isa ka special prayer para sa ulan sa tunga sa tuman ka init nga sampo. Di mo nang ginambal nila, no, sa aton nga mga ubog-os sa Kristiyanong Katiligban, no, nga ginapag prayer is power. No, pagi sa pagpangmumuyo ang puwersa ara dira, no, nga makaangkon kita sang ulan. Di kabay pa. O surihan tama na karon, no, ang iring pila ka mga ginos-gios sa bahin sa Commission on Elections ari sadya ho. Okay, ang Commission on Elections nagapanugot sa withdrawal sa Certificate of Candidacy and filing, no, sa substitute candidates para sa 2025 elections. Di ang kwanto, no, ang petsaway nanigin palawig pa, ti daw amo ni Soligan to natabo senaryo bala sa former president naton sa former administration, no, sa kay President Rodrigo Roa Duterte. Kay nga ti may substitution to ligad ya December mo, no, so ang filing to ya October 2015. Pagka December 2015, dito to ang withdrawal kag substitution. No? So, sang nagligad ng election 2019 or 2022, ang withdrawal kag ang substitution ara sa bahin sang October 9, no, tubtob sa Nobyembre 15, tuig 2021, no? Pero subong, no, baguhon na nito, no? Kay suno kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, no, kasaling niya, no, dapat ang withdrawal kag ang pagpatigayon sa substitution ara man sa October 1 to 8 sa filing, no, sugod sa filing period na mo, no, October 1 to 8 2024, no, kay midterm election naton sa Mayo tuig 2025. Di pagkatapos kuno sang October 8 wala na sang istanay, no, sang kandidato kay dira nakita nila, no, sa didring nga parang mabalaan tanagid, no, kung sino magapadalagan ako gani, no. Kung nga ang ginabutangan tapan ni sa substitution kag mga withdrawal, no, kay ti ko desidido kung magpadlagan niya mapadlagan kagid na. O kay ti kon ginahang mo pa kag ginalawig mo pa ang ibanda, sila ti may kwan pa man, no, may tawag sa gani may ara pa man sang substitution niya testingan ta ikaw lang to anay file, no, kung ano ang reaksyon sang tawo, ano ang kumod sang tawo da, no, ang mga hambal sang tawo. No, ti kon hindi bagay kag negatibo ikaw, no, sa tawo buslan ta ka. Ando mo na ang istorya niya abi. Oh, so ti para sa tinutuyo ko, no, nga hindi nga mayara sang magpakuno-kuno o confront nga ibutang. Kung ikaw ya ang nag-file, ikaw nagidya ang mapadalagan, amo niyang nami. Oh, di ba? Why na ilis-ilis So ang tendency sini kon maglapse sa October 8 sa filing gidya kang substitution kag ang withdrawal ara dira, no, so may ara sang kwanabla may ara ita sang patod kung sino gyud mapadlagan kag gusto niya gid mag-withdraw after Senate withdraw na sa ini na sa kapasubstitute kun ba nalaw abi siya, no, kun maningkoy abi siya, no, pwede na ya dira na, no, pero sa substitution wala na sa Nobyembre, wala na sa Disyembre, kundi ang substitution kag withdrawal ara na sa filing man sa Certificate of Candidacy October 1 to 80 sa sini nga plano sang Commission on Elections base questionon naman ini, no, sa Korte Suprema kay masaling nga unconstitutional naman. Kay way gintagaan ligwa to ya ang iban to nga ti makapasubstitute kay ti base kon matabo to
lalabing akon nga balatian abi, no? Ti hindi na way na sa may masubstitute sa akon, no? So ti karon kun duwala sa padlagan to karon ka maglalabatian ka mag-withdraw sa to, ti paano na isa lang ang gano way na sa kontra ti default na. Daog na no. Wata ni reaction karon ang pila ka mga lawyers naton. No, COMELEC lawyers nato with regards ni kay siling kagani, no, ang mga extension ni sang kwano sang eleksyon. Ang mga extension sa eleksyon, damo nagakapasos ni diri, no? Damo ang nakatipaslong. Hasta gati daw niinit na gid ang iba na matawo, no? Nag-file na lang sang kuana, no? Sang tawag sa gani, sang petition sa Supreme Court gin-declare nga unconstitutional ining mga postponement sang eleksyon nga nakasaad na naiya sa aton sa ring omnibus election code or sa bahin sa konstitusyon man aton sa ganta pa extend nga every 3 years. Amo nga na masabi ka katabo sa mga kabaranggayan o kung barangay elections. Mga barangay elections naton niya, no? Ang iban rason sa mga congressman niya, ti bago lang ta naka-eleksyon tapos pagka Oktubre may eleksyon naman. So what? Kung may eleksyon na naglikaw ka mo. Ang mga otrone, mga mandato, sabi niyo kuno ano, mga congressman nga naga-postpone sa barangay eleksyon. Ti nagakatabo, galikaw sila kagastuhanan at ako gid gaston sa eleksyon. Ti matumod di man ako sinuna, no? Nagabalandra to sa house. Ti iban niya dala na lang siya huutuod no, niya kadako na sang gasto ta sa eleksyon ni postpone ta lang ng barangay sa sunod naman nga eleksyon. Ti ang Supreme Court nagdesisyon na, no, nga sila nga ti why na pang postponement. That's why ang barangay elections, no, by December may eleksyon naman 2025. No? So, guti 2025 election midterm Mayo pagka Disembre, no, 2 years na nang tiner sang mga nagdalaog subong nga set sang barangay officials mo. Kay may eleksyon naman ni wat pagka December 2025. Wala na no sang movement dala kag di na pwede nga i-postpone kay may ruling na ang Supreme Court nga kag desisyon nga unconstitutional ang postponement sang barangay elections. Diri lang tawon tani bikaron no sa sining pagbag-o sang schedule sa bahin sang withdrawal kag substitution. Sige, no, samtang liton kita makabran sabay sa pila ka mga balita lokal. May ginpatagayon nga Consultative Power Summit, no, dra sa bahin ka sang University of St. Lasal Coliseum, no, sa bahin iya makabran sang kuan no, sang USLS, no, kag ti tambong ditong ato sa gobernador no sa probinsya sa Negros Occidental, si Mayor Albi Benitez ato matusang Bacolod, chairman sa Committee on Energy, Councilor Calao Pentevilla, no, kag ang mga bishops naton, no, si Bishop Gerardo Alminasa, si Bishop Patricio Buzon, iban pa sa nga mga power sectors man no, nga involved sa saning consultative power summit, no, diri sa bahin sa aton sining mga kabombo sa ano mga ginpang istoryahan, no, sa sining nasabit iya nga pagtelelipon, no, diri sa bahin sang aton sining mga officials sa probinsya. Sige, no, araman sa Seneco Major Attorney Arnel Lapore. So scheduled din naton sila, no, ipang-check naton isa-isa karon. Kay sa Seneco may concern kita kay ti gusto tamana, no, nga matagan sa ligwa nga makapatag sila mo tong hambal tabla nagligad sa pag-question sang bill sa kuryente bumbulit nagsaka man imo nga bill. Talos na banan no, why sa may nakaluwas bilog nga Pilipinas ini, no. So aton pa-insendita, no, siyempre sa layman's interpretation yan naton kag point of view ta nga siniti daw hindi amo kay daw silot na niyang sa obra sa Seneco. Pero we have to listen, no, pamatian ta ang ginatawag nga scientific explanation. Kaya bangod sa kainit sang panahon, no, grabe ang demand sang kuryente, no. Sino naga-demand? O kita, no, nga mga consumers, kita nga mga member consumers, no, ang naga-demand sa kuryente. Pero iba naga-insist na bumbulit niya init kag sa wala, di same man Japon ang ginagamit namon niya ang consumption namon. Kung init kay hindi may electric fan gid kami gandar sa matag adlaw nga tanan. No, kung gabi may aircon man kami nagandar, kung adlaw may mga refrigerator kami gandar, kung adlaw may magapandar kami sang kuan ano sang TV, no? Ti how come nga same man Japon niya ang movement tayo sang
pagpandar kapag plug-in tada sa appliances ta nga nagsaka ang bill ta. Amo na da, no? Ang pamangkot. Ti mera ganito taga sumag kapon nga saling niya bumbulit. Nya kun adlaw mga teacher ni, no? Ara kami sa eskwelahan, gabi lang kami yan nagapuli sa balay. Ang abon nga bill times 2. Ang kasaka, ti amo man japon ang routine mo. Adlaw ara ka sa eskwelahan, pagkagabi amo na paggamit mo na sang mga appliances mo sa masuga mo kay patay man ako na adlaw na. No? Or ref mo lang abing nag-andar. Ti masaka giba doble gid ang imo nga bill. Anong espinasyon kay paitsindi naton una hambal nila, no? Ngati siyempre init ang palibot kung nagagamit ka sang aircon mo, no? Iyawan pabugnaw ang aircon mo sa sulod sa kwarto mo kay ang init, grabe. Nagasalupsop kuno sa mga simento mo, no? Nagasalupsop sa balay mong init, ti budayan aircon pa bugnaw. Ti kung budayan aircon pa bugnaw, hala, tiyog lang sa nga tiyog tapos kaon ang kakaon sa kuryente hasta pabugnawon niya. Ang imo sa nga kwarto. No? So pero ti nga gamay lang na iya nga pag-insinin nato pero ang importante karon, no, para masabat ini mapalong kumutanon sa bahin sa sining mapagtaas ang bill, no, interviewon tagidya ang general manager, no, sa Central Negros Electric Cooperative, no, o Conseneco. Mas nami kita ni kung makakita pag kita mga mga electrical engineer ya bumbulit, no, nablang maka kwan gid jam ka speaker gibla intuto, no, sang kwanta anong kinalain ta, no, sa paggamit sa kuryente. Pero kung basihan naton ya ang El Nino since January pa ni, no, nagtaas ang yang body heat index ta o kung ang ining heat index this April kag May, no, pero gi-compare nila ti Enero pero ti matok init-init way man tuulan. Ti nga mo lang tong bill naton kay kumpara sa consumption ta subong Abril ya daw dako gid. Tapos permi pa naga-brown out. Dako pang bill ta. Ti basi ko matuod ng hambal ta nga kung perbeng ban out pagbalik golpeada na blang dasigay lang bla abtikay, no, ang gamit ang mga appliances mo na kasaksak na pag ban out may isa ka minutos way gani or 30 segundos balik naman. Hindi na magtimbuok ang bill mo na. Mo na, no, sige ipa-speaker ta ni kay tagaan ta sa ligwa ambal ko gani na way man ko nagdesisyon way man ko saling gid abing nga ti daw ano gid ang Seneco but ti ang hambal ko kahapon nga tagaan ta ni sila naligwa, no, nga makapa-speaker so that nga ti may expertise sila na iya, no, sila gid ang maka-explain sini sa mga kahanginan. Kaya nga ton daya ti pati-pati la na iya, no, bati-bati la na iya, no, so may mga experts sila maka-speaker sini. Sige, samtang dugapay naton iya nga mga balita nga impormasyon. Kamusta magkuturan naton sa PUB Modernization Program ni nga programa, no, ang mga grupo sa transport sector diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Ti ang bakod padayon nga nagapanindugan kag wala iya makaberan, no, wala iya nagapati nga makapa-consolidate na. Kay may extension sa tod until May 15, but ti amo niyo no, ibaloon naton, no, sa diri kon anong kapalaran naman nila by May 16. Sa sining extension, no, kay ti hindi Japon sila magsulod sa consolidation, no, sa PUB Modernization Program. Ipan pa karon nga mabalita makabran kag mga impormasyon, no, nga ato sa nga pagdiskusyonan. 20 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. No, diba sa aton nga pagpalagad antes ang tanan to, no, may maning balita sa balita nasyonal, no, ang ining sa bahin sang kuan bala, no, sa Department of Budget and Management. Ang DBM subong nga pamunuan, no, sa aton secretary Amina Pangandaman sa mga senior citizens sa atensyon, no. So ang pag-anunsyo diri sa Department of Budget and Management, no, secretary nga si Amina Pangandaman nga sa una nga bulan pa lamang sang nasabit na tuig nag-release na sang nag-release na ang Department of Budget and Management sa kabugusan nga 49.807 billion pesos budget ini para sa pensyon sang aton sini nga mga senior citizens. Muna ginapabalota lang na para nga ti basi mangita bla kamo, no, sang kwarta kundi nagkadto 49.807 billion pesos ang budget sa pension nga na-release na sang Department of Budget and Management o DBM. No, so ti ini ang sobra doble or mas doble nga budget para sa nakaligad nga tuig
ti ligad tuig naglabot lamang tuya sa 25 billion pesos, no? Ang alokasyon kada tuig. So patahag ni pangandaman nga sa idalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mangin doble ang bulanan nga pensyon para sa mga pigado nga mga senior citizens, no? Kag halin ini sa 5 kagatos ka pesos mangin isa na ini kalibo ka pesos kada bulan. So sa mga social pensioners na tunda, no, from 500 mahimo na ini, no, nga 1,000 pesos sa inyo nga pension. Ba tiba-tiba, no? Ang pension sa aton mga senior citizens, especially ka senior 60, no, pagtapak mo 60 saka. Pero kung isa daw galibog ulo ta sa mga LGU ni nga mga kategulangan nga senior di edad na sa 65 anyos, wala Japon pension kay kuno gina-batch by batch. Ay nano, amo na ni kadalagko sang pundo nga gina-release gina-batch by batch, paano gina-hold ina? Siling ni pangandaman nga dako ini nga bulig, no, ang cash aid sa mga tigulang naton kag wala naman sa kinalauman kag wala sa regular nga pensyon, no, nga ginabaton ti para na sa pang-adlaw nila nga galastuhon. So dugang pasining ang temprano nga pag-release sang pundo ini bilang sabat sang ilang ahensya, no, nga ti ang tugon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayon nga tagan sang pagtamod ang aton nga mga senior citizens. Sura pa diri sa Tiglicom, no, nga ang paghatag sang social pension sa mga indigent seniors, no, ang nagasiguro na kung paano sa makabanan, no, sabat, no, ang gutom, no, kag masigurado nga hindi sila mabawala o kung maabuso, no, sa didri kag mahatagan o kung mahatag, no, ang ila sini nga mga kinahanglanon. No, so ining pagtamod sang social pension sa aton mga katugulangan, no, isa man sa mga kuan diri tinutuyo, no, sang bagong Pilipinas, no, ni Presidente Marcos Jr. Kasi gid siguro gid sa gobyerno, no, wala sang magagmay nga mga ultimo mapigado nga mga pumulong Pilipinon, no, ang mabilin, no, kag wala sang dapat nga mapabayan. Tanan ginaulikid, no, ang tanan ginahatagan sang nagakaigo nga pagtamo. Namo sa nanda, no, ang ini nga programa, no, mga senior citizens naton grabe, no, 500 from 500 nahimo ini makabanan nga 1,000. So calling sa mga ehensya naton like sa DSWD, no, ang ini nga mga kuanabi, no, mga social pension sa ginapending para subong ang iban niya nga mga seniors ni pagtapak 60 maka-enjoy na tani, no, sa social pension pero iban niya ginaipit pa, no, kay kung isang politika gasulod pa da. Mo ning mga utro nga mga municipal kabraga officials nga nagadumot sa mga pumuluyo nila, gabaan makamon Japon na. Ayo kay sa iban na magkalamatay na di kabaton sa social pension. Amo man ako kay isang problema, no? Sa aton dapat fair kita, no? Kag why kita sa may ginapili, patas kita kag lalangay sa tanan. Di ko man ma-report, mayo ko diretso ta ni report sa Office of the President ay. No, para nga masangsunan ini mga LGUs ka mga departamento nga uyaya, no, sa paghatag sa mga social pension. 25 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Pagbalik naton, unahon ta ang Consultative Power Summit, no? Diring gipatagayon sa aton sa probinsya sa Negros Occidental headed by Governor Bong Lacson. Magabalik kita pagkatapos gidamang sani. Standby. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayroon ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang Standard Time, 36 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga. Paraga pamati diri sa aton sa riga para tuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa ato sa ringa mga kabombo, kinangangatang linya no, ni Congressman Franz Castro sa Alliance of Concerned Teachers, no? Kahit nilagid siling at sabay sa aton sa ringa mga teachers ang tutukan na sindiri, no? Pero kuhaan taman sa reaksyon kay ti grabe subong, no? Kaya ang atensyon sa bahin sa siling pag-lapse, no? Sa deadline sa consolidation para sa PUB modernization program. Sa bahin sa aton mga traditional jeepney nga kung sa diente nangin isa sa mga ginatutukan na nila subong ang pagpatigayon sang kilos protesta, no? Pagrally ti ang piston ang manibela, no? Sa sunod nga semana after sang May 15, no? May patigayon naman sa ring rally o kilos protesta. Ti extension pa sa LTFRB, no? Pero tagaan ni sa kuno sang tsansa nga maka-speaker no? Ang ini nga mga traditional jeepney operators and drivers naton, ti paano pa sila mag-explicar da kay natapos sa kagumanan na dang ila iya nga kwan, no? Nga panindugan sila nga hindi sila magsulod. Kasi ko isa daw na intuan makunin sa LTFRB mo, no? Amo man na Japon ang isabat sa inyo. Di ba? Sa pikalinya ang aton sa Deputy Minority Leader sa House of Representatives, Congressman Franz Castro ng Alliance of Concerned Teachers. Congressman, magandang umaga po. Live po sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons pa ito, ma'am. Bombo Pons, magandang umaga sa iyo at sa iyong mga taga-subaybay dyan sa Bombo Radio Bacolod. Yes, Congressman. Salamat po no, sa time dito sa Bombo Radio Bacolod. So may we know kung ano yung stand sa ngayon no, ng Alliance of Concerned Teachers sa ganitong sitwasyon sa problema sa ating transportation sector. No, even dito sa Bacolod, no, so hindi namin mentionnihan, no, itong mga nangyayari, no, na 3 araw na kilos protesta nila since nag-end itong consolidation para sa PUB modernization program. So anong magagawa ng ACT dyan sa House of Representatives, Congressman? Ongkol dito. Well, kami ay Bombo Pons, no, nakikisimpatya dun sa sitwasyon ng ating mga drivers, no, lalong-lalo na yung mga drivers natin na hindi talaga nagkonsolida. So kami naman, ang stand natin ay ganun pa rin, hindi dapat nagkakaroon ng deadline. Itong consolidation na ito, number one, una-una kasi itong PUB modernization program na ito, itong business model ng gobyerno, ay talagang hindi ito papabor at hindi ito favorable, hindi ito advantage dun sa ating mga yung ating mga drivers at saka mga liliit na operators. Dahil una, masyadong mahal itong mga jeepneys na ito, no, nung nagkakahalaga yan ng 2.8 million to 3 million, no. Malulubog sa utang yung ating mga drivers at sinasabi nga kapag sumapi nga daw sa mga cooperative ay ang lalaki na mga binabayaran. At tingin natin pangalawa ay hindi ito yung sasagot doon sa problema ng transportation crisis natin. So sinasabi natin na sana ay panatilihin yung prangkisa ng mga individual na mga drivers at pabayaan silang maghanap buhay kasi kahit pa magkonsolida ang mga kasi may problema pa tayo sa route rationalization Ito nga yung mga nag-join sa cooperative, mga nag-join sa mga corporations ay ang dami nang dinudulog ng mga problema. Like for example, yung like for example, may narinig na ako na isang ruta, 2 cooperative ang nag-aagawan diyan, no? Na may pinapaboran ang LTFRB
to the advantage ng isang cooperative na matagal naman na may organisasyon diyan sa isang ruta. So problema talaga natin ito hangga't hindi naayos yung route rationalization plan na gagawin talaga ng mga LGU ay hindi masosolve yung kakulangan ng transportation ng ating mga mananakay. Okay, so pangatlo, masyadong makadayuhan itong PUB modernization program ng ating gobyerno dahil may mga pumapasok na mga local industry ng paggagawa ng mga modern jeep, pero hindi ito sinusuportahan at hindi ito tinutulungan. Bagkus, ang pinapaboran nila ay yung mga imported na mga jeepney, modern jeepney daw, o minibus na pumapasok dito sa ating bansa. Kaya talagang talagang hindi acceptable sa amin. Halimbawa, itong mga ganitong business model ng PUB modernization program dahil ito ay pabor sa malalaking negosyo, malalaking korporasyon, pero ito naman ay disadvantage sa ating mga driver at maliliit na operators. Okay. So nasabi nga na talagang hindi handa yung ating gobyerno, no? So itong pagpasa ng mga local ordinance sa LTFRB o itong sinasabi na road plan. So parang parang nare-road din ito sa obserbasyon namin kasi parang pinadali, no, para lang mahabol itong programa, no, itong PUB modernization program. So dito sa Bacolod marami ding rota na question na mga transport group, no, na hindi naman sapat na lagyan ng rota pero nilalagyan, Congressman. Oo, yun nga no. Hindi natin maintindihan ang LTFRB. Doon sa kanilang mga polisiya, no, talagang naguguluhan, nakakagulo talaga. Talagang hindi maayos talaga itong implementasyon ng sinasabi nilang PUB modernization program. At kami nga sa Makabayan dito sa Kongreso, patuloy kaming mag-i-engage, no. Sayang nga lang na postpone yung Committee on Transportation hearing no last Monday. Kung itutuloy ito by next week ay talagang sasabihin natin na talagang tanggalin itong restriction o tanggalin itong sinasabing deadline ng consolidation dahil hindi naman ito yung sasagot doon sa problema ng ating mga drivers at ating mga commuters. At payagan itong mga prangkisa ng mga individual kasi meron namang tatlo naman yan Pwede yung prangkisang individual, pwede yung pwede yung dual o pwede yan ng cooperative. Kung ang mga driver mamimili ng manatili yung sa kanila, sana payagan ito for as long as sumusunod yung kanilang jeep doon sa tinatawag nating yung sa Clean Air Act, no? Para yung modernization na required ng LTFRB for as long as sumusunod ito. Kasi marami namang driver na nagsasabi kaya nilang yang i-comply. Pero bakit hindi ito pinapayagan at pinipilit ang mga drivers natin na sumapi sa isang kooperatiba or korporasyon na talagang mababaon sila sa utang, talagang hindi naman nila gusto. So isa yan, So mas okay, no, siguro itong gagawin ninyo na kung pwede tanggalin lang muna, no, itong deadline, no, as long as na hindi pa, no, naka-comply ang lahat or meron pang pwedeng isingit diyan na mga alternatives, no, para na lang na maano natin yung parang chaos na nangyayari sa ngayon sa buong bansa, Congressman. Yes, tama ka, Bombo Pons, kasi ang problema dito kabuhayan. 'Di ba? Kabuhayan ng ating mga kababayang driver. So wag naman sanang pigilan na maghanap buhay at buhayin nila yung kanilang pamilya sa pamamagitan ng pagpapasada kasi wala naman na silang syempre alam na gawin, lalong-lalo na yung ating mga nakatatanda na ng mga driver. Kundi pagdadrive lang ng jeepney yung kaya nilang ipang buhay sa kanilang pamilya. Kaya wag naman ito sanang tanggalin ng ating gobyerno, yung karapatan nilang mabuhay, no, sa ating mga driver and operators. Oo. Sa hearing, no, 'di ba? Parang may hearing dito para sa pag-question rin, no, ng itong implementation ng PUB modernization program. Hindi pa tapos, no? Anong balita mo diyan sa House, Kong?
Yes, oo, Bombo Pons, hindi pa tapos no yung hearing sa Committee on Transpo, yung motu proprio hearing no kaugnay doon sa kung may mga nagaganap na na korupsyon dito sa PUB modernization program at saka iba pang mga house resolution na may sinabit ng mga House of Representatives. Kaya talagang itutuloy natin ito na igigiit na pag-usapan muli at i-offer namin yung aming mga alternative sa committee at sa kay Pangulong Marcos Jr. para namang kagaya ng sinasabi namin sa education, nobody should be left behind. Wala dapat na mawawala ng mga driver dito sa dito sa kalsada para magsilbi sa ating mga kababayang commuters. Kaya talagang talagang sinasabi nga natin na itong PUB modernization program na ito ay hindi talaga ito sasagot doon sa pangangailangan natin sa transport crisis at sa ating mga mananakay. Okay. No, so sa ganitong sitwasyon kasi last December parang may final dito yung piston na petition sa Supreme Court, no? Ewan ko kung busy lang talaga siguro yung Supreme Court na hanggang sa ngayon hindi pa nakapalabas ng desisyon po nila, no? So inaabangan natin 'yan para na lang na ito yung magiging last recourse ng transport groups natin. So sabi nila noong isang araw na under review na itong petition, pero ewan ko kung kailan ilalabas. So sana mapa-early palabas ito, no? Ang desisyon, Kong. Yes, tama ka, Bombo Pons, no? Actually, hindi lang noong last December. Actually, parang noong April 29 ay nagpasa sila yung mga transport group na tumututol sa consolidation. Nagpasa sila ng parang, kumbaga, supplemental, no? Supplemental doon sa sinabit nilang petition noong December sa Supreme Court. So, nananalangin tayo at sana ay makapag-desisyon na yung Supreme Court at paboran yung hinihinging TRO ng ating mga drivers and operators dito. At syempre, bumalik ulit sa usapan, mapag-usapan at makapag-determine ng mga alternatiba para walang maiiwan ng mga drivers and operators. All right, no? Sige, no? Yan yung isa sa mga inintay po natin. No? So, pabor rin ba kayo just in case na mayroong mapag-usapan na until December itong deadline para at least may ample time pa, no, itong motorista jeepneys, no, na mag-decide talaga, no, kung ano ang kasi merong iba na parang sarado na yung desisyon na hindi na talaga magpa-consolidate kung pabor ka ba kung ito extend until December? Yes, oo, pabor tayo. Tanggalin itong deadline, ibigay itong TRO para makapag-usap pa kasi wala naman siguro mawawala sa Supreme Court kung i-grant ito, no? Hindi naman ito fatal din sa gobyerno. Kung sakali na pabayaan yung ating mga jeepney drivers na ma-maintain yung kanilang mga individual na mga prangkisa. So, kailangan win-win solution tayo dito. Kagaya na sinasabi ko nga na dinggin ng gobyerno yung daing ng ating mga ibang mga drivers para walang maiwan na mga drivers natin at magutom ang kanilang mga pamilya. So, pabor ako dyan para sa PRO or extend pa ba ng December? Wala na dapat extension. Bayaan na lang sana ito na makapag-comply, halimbawa yung mga drivers natin na may individual na prangkisa doon sa sinasabi nilang na sinasabi nilang papabor doon sa Clean Air Act na hindi na magdudulot ng polusyon. But actually naman, 2.2% lang naman yung mga jeepney natin dito sa buong Pilipinas na talaga namang hindi naman talaga significantly nagka-contribute sila sa pollution sa ating sa ating kapaligiran. Sige. Salamat po, Congressman, sa time at happy weekend po. Salamat, Bombo Pons. Sige. Good morning po. No, si House Deputy Minority Leader Congressman Franz Castro sa House of Representatives kag representante sa Alliance of Concerned Teachers. No, gingwa talaga ito no, ang iyang bahin no, with regards sa makabaran sa sining tindog man no, sang act sa sining nagakalanabo. No, kinagamo karon sa transport sector, no, between sa transport sector at the same time sabay sa landa Transportation Franchising and Regulatory Board
o kon LTFRB. Di may assurance, no? Ang LTFRB subong nga team extension di sa panakop, no? Tapos dapat butangan sticker, no? Ang mga kuanaton, no? Ang mga jeepney nga na-consolidate ka wala na-consolidate. Kasi ang wala na-consolidate nga nagabiyahe subong, way tamang gipangayo kung matabo, kag may mga aksidente hindi niya rehistrado, di way kagina sang kwaon da, way kagina sang lagson da. Oh, para ma-identify kuno sang tawo, no? Kung diin sila masakay nga sigurado o kung hindi, no? Ti nga abi amuhon tapas ni nga nagdugang ang gamo sang pinsar sa tawo. Pagsaka mining to say pagsaka mo sa salakyan gali to, no? Mabutay ti pangitaon tabi ding sticker sini, no? Tapos sa City Council, no, nagkuan no, hinaluman, no? City Council mabutang mata kuno QR code, ay buisit nga QR code na, no? So, amo ni nga mga nga mga plano, pagsaka mo sa jeep, mali ko man ato ko may QR code man ako na, mali ko man ako may sticker na kon wala. No? Kung ako ordinaryo iya nga pasahero, masakay man lang ko para kapuli, kuya. Masakay man lang ko para kakadto, kas kalantuan ko kaga, makatransaksyon, makapanindahan, makakunano. Di, paki ko man iya sa mga sticker na. Paki ko man iya sa mga QR na. Oh, di ba? So, doon naggamo pagid, hindi lang sila nga, ginatagan nyo yung libog yung mga transport sector, ginatagan nyo pagid yung libog yung mga commuters. Nga, ti panugyanan nga pilion nyo ha, no, ang mga rehistrado kang na-consolidate, okay na yan, may assurance na, no, kung may lagson kita. So, understood, it's because ang aton sa ring safety, ti okay man ha, no, pero galing kay ti sa ordinaryong tao, ay nagsapak ya, na sila mangita ka pa niya sa mga sticker, kag QR code, ay, ti, kwani, na-consolidate ni, oh, no? So, desisyon ka mo da sang tarong, no? Kay gwa karon, no, ay di na kamuya mapatihan kung bala seryoso kamo kung hindi. Or iban gani, nag-confirm na gid. Di because ni ma-extension halin sa Disyembre, no? Hindi na ko magpati hang seryoso pa ang gobyerno sa pagpatuman sini. Oh, sang sini nga programa, hindi na ko yung magpati, no? Oh, ti nga ang hindi sa magpati kay ti why sang tulid, no? Nga desisyon, oh, ang aton sini aga LTFRB kung pila kahinsaman sang ato siring nga gobyerno. Ti pag-abot sa Mayo 16, mahambal naman nga, ma-extend naman ta, no? Until June naman. Kay ti alang-alang, no? Pagkuan sa buka sa klase, way mga mga panggobyerno aton nga mga drivers, pinsarabla, no? So pinakamayor nga concern naton diri ang talagbasan mo, no? Sang aton siring no, nga mga kauturan, mga drivers tani, no? Testingin nyo bala, no? Nga matig-ang kamo. Pabot bala nyo sa hapon, tig-ang kamo. Wala uno nagtlagbasan mo, nanong imo nga kwanto, nanong imo dayon nga reaksyon, no? Mamuyayaw kamo. Ti, kay wala uno nagtlagbasan mo, ti amo man dapat ang batsagon nyo. No? Sa mga drivers, ni makululuoy na to ng mga drivers, nga ti ultutuod, long overdue na ini. Pero pamangkot, no? Ready ba lang ang gobyerno? Ako hindi mo mag-question. Hindi mo mag-question. Kung bastante ang modernized jeep natin, galing kay ti. Ang pagdugang sang aton siring nga mga modernized jeep, no? Ina da ka depende sa numero sang mga traditional jeepney owners and drivers and operators nga magpa-consolidate. Kay para mapurma ang ila siring nga grupo. Ti kay karon, no? May nagapamalabag kag wala nagapa-consolidate. Ti sino ang madugang, sino ang makuan sinidri? No, sino ang kooperatiba nga ano ang kooperatiba ang maga-exist ni kay wala sa may nagapa-consolidate gani. No? Kay dira man lang na sila mahalin sa dalomo sa traditional jeepney owners and drivers naton. Nga just in case kung may magpa-consolidate, no? Nga mga traditional jeepney owners naton, proseso ina ang kooperatiba, no? Tagwaan sa marga kaigo nga lisensya, no? Kag amo na nang purchase, no? Sang salakyan o palunon kamo da sa bangko sang gobyerno, no? Kag amo nang pagsulod diri sa mga modernized jeep. Ti o galing, no? Wala ya makabara nagdugang, no? Ang mga modernized jeep. That's why
kung pilito naton, no, nga ini pagpabihon, ini more or less mo 1,000 kami units ni, paralisadong transportasyon sa Bacolod. Maapektuhan ang aton sini nga mga commuters, maugtas. Kung aga late, kung gabi late man. Oh. Late kung aga magkanto sa trabaho, kung gabi late man magpauli. Kaya anong rason? Wala sang available nga salakyan. Kaya ko yung nagapatin, hindi niya makiter sa modernized jeep nga may units sa Bacolod. Almost 500 lang na eh. Umutang tabi, nag 700 na na. Hindi man Japon. No? Di questionable pa ng mga ruta. Ganin kwa nila sa route plan ni LTPRP nila diyo. No? Nga kung sa diinti, hindi dapat nga rutahan, ginrutahan. Nga pwede man na maagyan sang kwan. Oh. Paro na to. Paro na, abi, sa San Dionisio, ti nga rutahan mo da iya sa San Dionisio da. No? Mas mayo kurong rutahan mo to yang abada sky ng araw. No? Kay layo ya ang dalan pasulo didto. Ti ang San Dionisio, pwede man na maagyan da sa Granada, pwede man na maagyan na da sa Alangilan. Oh, ti. Nga butangan mo gid sang ruta nga San Dionisio. Oh, tapos ang abada sky way katoy ruta nga tutugay damo yang tawo kag pasahero to nga naga pulo uli to. Ang pila ka halos ka banang ginapang relocate to. Oh, di ba? So siling sang act party list, no? Ginaduso nila mas may na lang guro kwaon na lang anay ang deadline sang consolidation na. Oh, kay para nga ti mairason nagikita lang magpatuman, no? Si dire or pasugtan ta na lang abi ni kay ko sabing gobyerno hindi man mamati sang suggestion. No? Ti ako nanong ilaya, ko anong suutok nila mo na ipatuman nila, ti masagang nyo ni. Oh, amo na pamangkot. Ako masagang ninyo, ining problema. Ti how many times na nga may mga deadline nga nag-alamo na ni. Sang January 1, nagsiling na ta. No? Kati kulurom na sa LT5, nambal na kulurom na sila. No? Kaya mo sukutong sa pagbiyahe, ti dakpon. Oh. Ti na kinagamo naman, may marali naman, may ano, gin-extend naman until April. No? Ti subong kay natapos o tera may extension naman. Mag-amo ni duay katapusan nga extension ning obrahon tani. No? Patuman tablang ready kita kay para way na damo rason. No? Kay kung damo lang modernized jeep ni subong, nga magrisgo nga magkuan sa kooperatiba. Ako ya bisar okay na lang ko mambat pautata sa biyahe da ti ilang taon ta. No, mo na bala. No, pero gali kay tiro kalaway man bala kag ka inyuman man kag injustice mo sa part sa mga drivers naton. No, kada siling ti halin sa pag-implementar si way nag-agi ya sa deliberasyon, way na kaagi ya sa public consultation, ti department order lang niya, no? Ti paano ni makaagi da sa kongreso sa kag sa senado ti wala na kaagi kay nga no gindirekta kay because nga may mga preferred na kita nga mga supplier sa sinima modernized chip. May takabalo base naka-advance sa ganitong former administration to. Kag until now base negosasyon man Japon sa sining administrasyon. Oh, di ba? So muna la bla. Dason kung magpatuman ta bala just ko matapos magindi Mayo 15 ti ako ano ang presidente takabalo naman sini, no? President Bongbong Marcos kun anong mangin resulta sang kinagamo naman by the end of May 15. No, dapat next week manindugan ni presidente ta mapahayag na gid niya. No, kay liwan mo. No, kung hindi presidente ti mamba kung hindi mamba presidente, padayon nga magalala ang sitwasyon. Pero kung mamba presidente, sige, no? Kaya batunon ta ang mga suggestions, no? We are ready, no? Masit-in kita and we are ready for accepting sang mga suggestions anong pwede da sa individual, no? Korporasyon o kon dual, no? Nga pagpanag-iya sina sa masalakyan. Oh. Ti mangita kita abi kwan, no? I-kwan to by this year abi, no? Testingan ta may ara tabi isa ka gatos ka unit sa bilog nga probinsya nga pungsod, no? Mabakal kita makina lang abi, no? Sa Japan, mga Japan made nga mga makina sa salakyan nga Euro 4 standard. Makina lang ining islan mo no? Kay sa tuod lang ining mga unit sang mga jeep niyo. Bag-on pa ni kay mabag-o pa na. Oh. So, ti ang kutob ya bag-o ti okay pa sugtan tara pero ang mga 15 years above, hindi ta na pagsugda pa kilo tara baklon sang di arabi na. No? Isla na makina testingan ta mo on ta ma-experiment kita da kung anong konsen dra, no? Kay total ti Euro 4 standard man nga makina. Oh, di ba? Kag tisingan naton within how many months? 6 months at December ti okay aw. Oh, ti mo na lang ni adoptar tabi. No? Nga metodo. Hindi nga babakal kagid ya human. No? Ti ang bagay sa mga transport groups naton, 1 ka milyon bumbo pons, bato na nanamon, kaya na nanamon bayran.
O bisay isang milyon po, hindi lang kami pagbaligyan sang unit, no? Nga nagabalor 2.8 million pesos. Yan ho na muna, no? Hindi gani kami kabakal sang brief namon. No, hindi gani kabakal sang sipatos namon, sipatos sang kilala ito, no? Hindi gani kabakal sang sipatos namon. Oh, di pa bayro kami na 3 milyones nga balor sang salakyan. No, ko sa makina lang yati no nubo sak milyon, ko masobra sak milyon. Di kayang kaya, no? So muna lang nabi para nga daw may kuan man kita, may hustisya man. No, sang-sanga daw ang pagpatuman tayo daw martial law gid yan. Nang balong ko hindi ka magpate, bala ka mo. Inyo na itubangon ang konsekwensya nyo. Daw amo-amo gid. Impunto alas 9 tak na sagad sa ato sa nga pagpalagan. Dirman sa bahin sa ato sa nga para tutura. Pagbalik naton istoryahan ta ining issue sa COMELEC, no, ang pagpanubo sang sang deadline sa withdrawal kag substitution sa filing sa certificate of candidacy para kuno hindi mahang ang tawo. Way man sa pinaka killjoy nga klase kensang COMELEC man Udo wala na excitement subong ang eleksyon ta, no? Kung sa bagay arrange na malang subong. Bay kumuda. Balikan nato na, no? Ang ining pila ka impormasyon kag mga topiko kag ang Consultative Power Summit istoryahan taman diri sa aton sa nga palatuntunan. Standby. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing.
in cleaning the dishes. I-full sink ukon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayera sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga sa ring pagpalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, Saturday time, 17 minutos sa kaligan sa takta na 9 sa aga. Diri kita sa mga lokal na ton nga mga talakayan, no? Ang chairman sa Committee on Energy sa City Council, Councilor Calao Petebella, bulanta ining Consultative Power Summit kaya ito po, no? Nagtambong sila ni Mayor Albi Benitez. Actually initiated ini sa aton nga provincial government, no? Headed by Governor Bong Lacson. Ang mga present pa ito kahapon nakitanta, Bishop Gerardo Alminasa sa Diocese of San Carlos, Bishop Patricio Buson sa Diocese of Bacolod, kag si consultant, no, for energy, si Anay Governor Lito Cosculila, dato man to. De sa lasal iniging patigayon, no? Kag si Sireco General Manager Attorney Arnel Lapore. No, dito mga electric cooperatives invited man to. Pero nakita kay Sir Frank, good morning. Gali kay Sir Frank Carbon nagatutok sa aton every morning, no? So, thank you again for listening, sir. No, do ay kamutugapon, sir? Sa party sang Consultative Power Summit. So, anong mga pang isoryahan, no? With regards sa sining Consultative Power Summit. So, siyempre, main concern sa natin isang power, no? So, we have ang chairman sa Cavite Energy, sa City Council, Councilor Calao Pentabella. Councilor, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Councilor. Mayong aga hindi mo lamang po, ang barangay Alihis. Problematic kag salamat gid sa kahigayonan makahinon-anon kita maka-update no sa mga nahiwat especially sa Energy Summit no nga naimbitaran kita sa provincial government. Pasalamat kita no sa imbitasyon
upod sa aton alkalde. Salamat po mo po. Alright, no? Sige, sa hectic nga schedule mo, Councilor, thank you gid kay pinagbigyan naman kami. Una bes, kanong tabi, no? Ano gid ang mga mayor nga topiko dito kahapon, kaya tumantong aton alkalde, si Mayor Albi Benitez, no? Nga nagtambong, Councilor. Yes, salamat sa kagayonan bumupon, pasensya gamay, no? Medyo sako kita, may mga aktibidades, mga kabataan, manog tapos ng ilang school year. Again, no? Like any one of us, ang aton mga concerns, especially sa power grid, no? Kaya of course, NGCP ang main topic dito kung anong ilang mga tika nga duso nga ginahimo, alin of course sa linyada nga ginakwa talin sa Dumaguete nga nagaagi, and of course I think ang isa to nga main nila nga ginasaligan was coming from Cebu, no? May mga additional powers kita kuno nga makwa halin sa Cebu. That's why para sa ako, no, Department of Energy was also there. Para sa ako, at the end of the day, no, dako nga tikang ginabuligan man, especially sang probinsya, kay tanan kita diri apektado, no. I think sentro lang gid ang syudad sa Bacolod, kiti muna sa pronouncement ni Mayor Albi halos tunga, no, sang kurinting ginakonsumo sang bilog nga probinsya, nakatutok sa syudad sa Bacolod, no. Kita diri ang isa sa pinakadako gid, or kung hindi pinakadako kay tunga gid, no, konsumo, no, meaning ginausar sang aton nga syudad, kiti ari di ang mga commercial buildings, ari di tanan nga mga malls, ari di tanan nga mga establishmento, no. So tigtutan na batian kung ano mga plano nila, but at the end of the day, no, amo tong iban nga mga pag-open forum mga ilang ginahambal nga these are plans, no. Ini mga plano ruway ta kabalo kung maparealidad nyo gid ni kidamo man plano ang NGCP nagligad nga waay nila natuman, no. So we cannot just be hopeful nga madayon nila, kinahanglan ekspektaron ta gid nga ang plano, additional powers ang aton nga NGCP himuon gid nila, no. Amo na gani nga ako lipay man ko nga DOE was really there, no, nga Department of Energy dito mismo para mabatian gid nila nga ginapangilanlan ta gid niya kag way tayagayo, no, kundi ga demanda ta nga kinahanglan dugangan gid, no. At the end of the day ang additional power nga ginatuyo sang NGCP. So ang kakulang sa supply, no, ginistoryahan gid, no. That's why nga dapat nga matagan man kita diri, no. I don't know if ano ang comments sang NGCP kay eksperyensya naton, no, asan ligan ni may adlaw since kwan pa, no, last week sang April, grabe, no, ang series of interruptions sa din naton minsindihan, may yellow warning kita, may red warning, or yellow lang kita, way kita ga red, no. Councilor, so napamatian naton tong NGCP, nanong ilang komento with regards to it? Well, amo na, no, ginaplastan nila nga madamo sila plano, no, nga matag additional power supply, no, yung kwao nila from the line sa may bag-o ko nung Cebu, no, nga linyada. But again, amo to ang reaksyon, no, ang reaksyon is ini mga plano nyo, no, but there were plans, may mga plano man before nga wala nyo man na-implementar, no. Kaga muna ang ambal mo bala bumupons, hindi na niya unscheduled brownouts na ang in-experience ta, no. Kaya hindi na nilawag-lawag, almost 4 times a week brownout ang mga areas, no. Nalain-lain pa na ang mga areas. I don't know what's happening. Ang mga ambal ko, may mga ang iban yung mga rason is maintenance ng mga feeders, no. Do kung pwede pa lang dumambal ko nga pwede hindi anay subong ninyo i-maintain because subong gid nga simpo ang init. I mean basi pwede ta mahulat-hulat nga mag tahaw-tahaw man ang init, and that's the time nga ma-maintenance ka mo, no. Kay amo na ginambalaton, hindi ta na magwanta, no. Amo na gabayad kita mahal, pero ang pagserbisyo nila is hindi na ya insakto, no. I think this is one of the worst experiences naton sa syudad, if not the worst, no. Kaya
gashoot up ang ato ng fluctuation, wala tuo. Igo gid kita no sa aton mga panimalay, mga equipments kakalaguba no, mga appliances I mean. So amo nang gina-point out dito no, but again amo nang balaton upod sa inisyatibo sa aton probinsya. I think kabalo na subong no ang Department of Energy and especially ang NGCP nga we all mean business no, ginapreparahan tani nga ang isa to gani ka presentation no sang isa ka consultant sa province was nga ini tanan nga preparasyon will eventually lead us no biskan mag-blackout pang bilog nga pungsod base ang syudad ya kuno makasustener no kun as early as now mapangitaan paagi and they have may ara to sila mga lain-lain nga mga options nga gintanyag kung paano talang na mapa-implementar amo na lang naton problema no, but again si Mayor was there, si Governor was there, Governor Bong, si former Governor Lito nag-experience sini nga project we gina-appreciate tagid no kag at the end of the day kabay pa no ang mga plano mapatuman lang no sang NGCP especially nga ginatutukan na gid sila sang bilog nga probinsya kag sang syudad sang Bacolod. Okay, no? So daw nagtawhay na to gani aton sa nga pinsar kay ti sa pagpadulong sa atong presidente last April 8, no? Nga nag-energize to sang Cebu line nga ti siya ti why na ta problemahan sa burnout kay may ta power dre but ti daw na defeat man to Japon ang purpose kay burnout man Japon ang gin-experience ta. Well, amo gina no, amo ginawang sa ulo ko man. Actually, ang inausar ta nga mga terminolohiya ganiya para maintindihan na lang ni diretso sa pamuluyo no. Exactly. But, again, gaupod gid ko nga obserbasyon Bombo Pons, Power Watch was also there, different ang lain-lain nga mga stakeholders ara man digto. Ang punto ko man amo na no, ang gina-point out nila ang bag-o nga mga power lines coming from Cebu nga additional power kuno ti amo na bala kabudlay maghambal kay ti nagligad lang to nga mga binulan but imbes nga ma-stabilize kita do naglala pagid yan subong no the past week ang ato na batsagan no, that's why kinahanglan tagid gyapon no obserbaran kag isundon ang pagserbisyo sang kuryente sang NGCP. Kag of course sa aton diri sa syudad sa Bacolod ang Seneco no kinahanglan iduso tagid si aton ang manager sang Central Negros Electric Cooperative ara man digto kina si Giaman no busisi ang mga additional power lines nga ihatag sang NGCP sa syudad. But again no mo nang balaton we hope no ga-monitor man ni ang more power because big shoes will be filled in no, sila ni ang mapuno sini nga sapatos ang ibilin sang Central Negros Electric Cooperative kun ang more power na ang makontrolar no sang kuryente sa aton syudad. Kabay pa preparado sila kay damo promisa nila no nubo ang aton nga balayran sa kuryente, mas nubo ang power rates no. At the same time less kuno no, meaning mas dutay ang brownouts no. Then amo na blang balaton ini ang mga unscheduled brownouts supposed to be why man na dala sa storya no, but kita ang nagapinistin siya kagabay pa no nga mayo-mayo na kay especially nga ang init do wala pa nagatahaw. Ga-experience naga-expectar pa ta Bombo Pons no nga saka pagid ang init by next month no. Ang in-anticipate to masing winta kuno no, so or a little more. So we hope no tani nga biskan subong lang nga mga tinion nga nagaagwanta kita sa init hindi lang tani magpasaway man pag maghatag lang sa mas maayo nga serbisyo ang aton nga elektrisidad sa aton nga syudad. Okay. No, so tip mayo na. So after nga natapos no ang ining Consultative Power Summit, ano ang naging assessment mo sa Councilor?
Well, again, no, ang aton assessment is ang plano ara, no, but ang pag-implementar kinahanglan sundon tagid ang NGCP, no, kay NGCP and Seneco, no, kita gid maduso sa ila nga kaayo nila ang pagserbisyo, no, ang mga maintenance should okay man na, no, but kung pwede pa lang nga hindi anay sa subong nga tinion kay subong nga agunto gid kita sa init nga gindungan subong tani isang January or February bulubog na wala man to ulan gid tani amo to nga tsimpo, no, hindi nga ma-maintenance ka kung mag-summer man, no, kag kung saan man katagiti ang init dira nga man masagi tulutandog sang imo nga mga upgrading of facilities, no. So at the end of the day buligay lang yapon Bombopons, gina-appreciate tayo ang efforts ng province kay nga paningo man tadi sa syudad ta kabay pa no mabatian sa makusog, no, sa mga agencies involved, especially NGCP, of course ang NIA should be on top of them, no, digtugin pakita ang chart, no, kundi gaagi ang aton power supply kay kun ang plano kag ano ang sitwasyon sa aton pungsod when it comes to power supplies, no. So kailangan dayunon talang padayon lang tagyapon sa pag-monitor kag pagbantay sa ila para nga ayo man ang ila pagserbisyo sa aton. Amo gani, no, dugay na ning ginambalta nga dapat may power generator kita di or source of power sa probinsya sa Negros Occidental kay bisan pa nga kulangon ang ginasupply sa GCP bisan pa paano, no, may kuan ang blakita, no, councilor nga hindi man ta wadaan or mabiyaan sa kuryente bla. Ang ilang nga report, no, I think there are 10 or 12, no, pulo o kundusi ka power generators kuno subong, but again kabudlay magambal, no, kay kun mag 10 to 12 subong Bombopons meaning kulang pagid, no, kay mabatsagan taman ang brownout, no, mabatsagan taman ang failure sang ilang delivery of power supply, no. So dapat ini mismo sundo nila sa pag-upgrade, while abot upgrade kung makadugang gid mismo mas maayo, no, kay ang balaton hindi pa gyapon enough ang report nila nga 10 to 12 power generators ready to supply sa ato di sa Negros Occidental. But that's a long-term solution siguro. Ang atong kinahanglan subong short-term. Anong ara da, anong available, anong pwede, no, nga ma-contribute naton, Councilor? Yes, Bombopons, no. Kung ano ang ginahimo na kag kung ano ang ma-expectar ta, no, kay ang plano 2025, 2026 hasta 2030 hapos lang na iyang plano, no, but hindi niya mabatsagan, no. Ang aton gina problema is an immediate solution, no. Ang aton nga ginahulat nga ginapangayo sa ila since amo na nga balaton ginapangilanlan ta subong dayon, no. Madamo pa ang mga establishmento kag madamo pa ang mga buildings kag mga subdivisions ang sulod diri. Ang Rockwell hindi mo na malawag-lahugan ang PINMA sa may Barangay Bata. I mean damo pa ang developers, no, nga nagasulod diri, and we expect more and bigger power supplies since kulang gid, no, kag mabatsagan ta gid ang kakulang sininga tinion Bombopons. Alright, sige. So it is, thank you again, no, Councilor, sa sining time kag pagpaambit, no, sa sining obserbasyon nito gahapon sa Consultative Power Summit. Good morning, Councilor. Happy weekend. Salamat gid Bombopons, no, mayong aga kag salamat gid sa tinion. Mayong aga sa tanan. Sige, no. Chairman sa Committee on Energy, sabay sa City Council, Councilor Calao Pentabella. Nag-isaman sa mga tumalambong to gahapon, no, kaupon si Mayor Albi Benitez sa Power Summit o Consultative Power Summit, no, sang probinsya. Initiated by the Provincial Government of Negros Occidental, headed by Governor Bong Lacson. Hindi mo niya siya, no, ang mga naging outcome sa pag-inistorya na. Siyempre, no, sa pag-ibalo
no sang power situation diri sa aton sa Negros Occidental ti kulang gyud kita no kay ang guay naton subong kasalig kita mo no asto sa kun kung ano ang i-supply ma-identify ta pila gid ang base load naton diri no so supplyan kita diri sa NGCP no kon National Grid Corporation of the Philippines no sa aton supply kag i-consume am nang aton nga i-consume or gamiton no so but nagaabot ko isang tiyempo nga madula no ang supply just because ang mga power plants nato nagabalag down man na no may mga may mga on the spot nga mapag-shutdown no sa mga makina hindi ka supply ti kulangon kita no so why kita diri sang alternative nga source actually dugay na ni nga handom naton nga may ari ni tani may gina-proposed sa una isa kadako nga no nga korporasyon SMC no nga isa ka renewable energy dito sa San Carlos pero ti ginabalabagan man no duay matasang mahimo kay ti damo ka balabag so ang aton solusyon ang aton sinedra katutoy ang kutani ma-address no liw kay attorney Lapor ito no attorney Lapor ma-address bala ang ining prevalent ka situation o present ka situation naton subong sa kakulang sang supply sang kuryente no patindo kita planta diri nga aton kulingon no para nga ma-satisfy naton ang needs hindi kita magkulumuron sa tion sa pag-burnout nga ti kulangon sa GCP no may ara kata source no nga aton di ba no so although understood naman ako may maplanta dapat magi ginatanan sa GCP no ma-power ibaligya taman but kung may ari di sa aton siyempre unahon tayong aton kinanglanon no so para mabot ba lang adlaw ko isa makambata na we have a sufficient supply no sang power no diri sa aton sa Negros Occidental bati nagakatabuin nga may mga oppositions no ti ginarespeto tama na ang mapanindugan sa aton nga mga kasimbahanan no pero diin gid bala kita mag-aside no hasta mintras nga antos kita sa amo nga sitwasyon o kung masolusyonan ang pag-antos ta din da ang pilion nato abi para nga mangin tawhay ang pinsarta kay sa tuod lang mag-burnout ga init gid ulo ta mo sino lang nga konsumidor abi ni no sang mga electric cooperatives nga kung mag-burnout ay ga kumod no buyayaw tanan nga buyayaw na lang ya pagpakamalaot ya himuon mo no sa mga kooperatiba no hindi kaluwas pero kung wala brownout wala man ta may batian you see no so tiyan mo na ang pila ka mga solusyon naton dira just in case man ko tani bala no nga maugyonan naton pero sa panawagan nga mag-isa kita ini mga generators considered as a long-term solution ini ang inapangan naton subong short term ano ang ato himuon as of this time sa gina-experience ta ang General Manager sa Center Negros Electric Cooperative si Attorney Arnel Lapor sa Pikalaya. Attorney, good morning. Si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Ponce, good morning. Sa listeners, good morning. Alright, Attorney. Sa bago ko interview, is Councilor Calao present matong hapon sa Consultative Power Summit na initiated by the Province of Negros Occidental. Ato ka man to gali, Attorney, GM, nakita ka namon man. Anong participation ni Seneco kahapon dito, GM? Well, as part sang main player sa power industry, ang distribution, inimbitar man, no? Nag-workshop man kita kaupod sa mga iban man nga distribution utilities, Noseco, kag ang sa Noreco, sa Nuneco, no? Nagpakigilon-anon ang mga palamangkutanon to actually kung ano ang aton ginatanaw sa sulod sang up to 2030 no kung ano ang aton gina-envision nabi sa isa ka distribution utility so kita kung like sa bahin ni Seneco with the entry of NEPC so we have already prepared
our distribution franchise area sang mga demand kag pagpanghangkat sang pagbag-o sa syudad, no, especially in terms of investment kag mga livelihood, industrial kag gunanong pang aspeto sang aton pangadlaw-adlaw nga senaryo, no, nga ang requirement sa power kaya nga i-sustain sa aton nga distribution utility in terms of sa iya kapasidad sa mga capital expenditures, no, pagbag-o sa aton sa infrastruktura, paghatag sang efficient kag effective na serbisyo, no, sa aton nga mga consumers. So these are the things that things need to be done in the next 3 years sa pagsulod sang NEPC, no. Ang mga madaan tanga mga linya rehabilitate ug mailisan, ma-upgrade sa aton nga mga transformer naton, mga distribution transformer kag substations. So, do ka balansyado man to, no? Kahapon kay di invited sa aton mga churches. Duha ta ka bishop do o tutugapon, no? GM? Yeah, kay ang konsepto gina-espouse ang grupo dito amo ang pag-cambio sang aton nga panawan when it comes to power generation, no? Ang source ng aton nga energy. I think that was the advocacy nga ginaduso ni Bishop Alminasa, no? Nga mangin maisog kag mangin handa kita sa pag-acceptar kag sa panawan na renewable is no other option than renewable in the next year sa aton nga operations. Of course, santo man sa imong response sa climate change nga issue, no, ang fossil fuel mangin a thing of the past na siya, no. Aton na ni sa kalimtan kag i-embrace naton ang renewable, although it's quite ambitious nga handom, pero may ara man siya possibility nga matuman, no. But as of now, mabudlay siya nimo ipatuman bangod wala kita sa amo na nagkakaigo nga kapasidad, no. Like for example, if you embrace renewable sa solar, no, wala ka sa gabi, wala ka may gamit na kuryente, kundi independent ka sa coal-fired power plants, diba? In fact, wala makapirdi pa Japon sa coal-fired power plant in terms of prices, sa cost, no. Kag kung may ara makita mga solar farm subong, hindi mo siya madayon madispatch kay hindi pa mo na kapreparadong aton nga linya even sa NGCP, no. May mga gina-recognize man ang NGCP kay kahapon dinapit man sila. In fact, number 1 sila nga presenter. May mga ara sila constraints like ang congestion sa linya, ang frequency, no. Kag ang mga gadgets, devices na kinahanglan mo ibutang agud tong mga stably ang imong pagbaton sa generation galing sa solar farm, no? So these are things nga kinahanglan naton tamdon. Okay. No, so muna, no, isa sa mga major concerns nato, no, but speaking sang renewable energy, kay ang coal-fired power plant, no, nga sa una daw ginaplano diri daw isa man to sa mga ginapamatukan sa simbahan, doon din nagaling nila gusto ina, no, GM? Actually, may mention dito nga EO or executive order gipapanaog, or I think it's really an ordinance or a resolution. It passed by the provincial government. Ito man to si Governor Bong Lacson o si Mayor Albi kahapon nga dumili o nagapamatok sa pagsulod sang power plant, coal-fired power plant. Mismo nahimo lang ordinansa, I think in 2019 or 2018 or 2021. So pera. No?
Sige, anyway, ang gusto natin mabalaan kung may short term dito nga solusyon, no? Nga na diho na, no? Sa present kay gina atubang naton abi subong, gati we are dependent sa kung ano ang i-supply ni NGCP sa aton nga power, no? Although ngati may privilege man kita nga magbakal directly sang power sa isa ka power plant, no? GM. Oh. Yes, it's very important to mention also na like kay Sineco, Sineco has actually subscribed to the campaign for renewable. No, in fact, ang ikadua nga kontrata sa EDC, which is geothermal, napirmahan na, file na sa ARC. No, in fact, may ara na kita file na motions for issuance of provisional authority or delivery even before the issuance of provisional authority by 20 megawatts ni siya bumpupons, no? And that will make our renewable portfolio 40 megawatts nang 40 ng aton na supply sa renewable. No, kay may 20 na tangadaan sa Green Core kag gindugangan ni subong sang EDC nga 20. Sa tunga subong sang kainiton kag ang presyo sa merkado tama kamahal, daha kita subong sa Energy Regulatory Commission nga ma-deliver na ang aton nga 20 bisan pa man wala ma-issue ang provisional authority. No, kay dako ni siya nga bulig sa aton nga aton nga prices, no, mapanubo kag of course ang reliability sa aton nga supply. So ang base load naton within sa Sineco pila gani? Gadlagan na kita subong gamboy na kita sa 80 hasta 90 megawatts. Yes, so kung magkulang sinadra sa 80 posible may mga interruption sige matabo. No. Ang aton nga base load is 80 o to 90, no? Pero may ara kita 35 sa PCPC which is coal-fired. Reserve na. Okay. Oo, 35 megawatts na. And then 20 sa Green Core, that makes 55. No? Then may 5 kita during peak hours, ginagamit na sa ang diesel nga fuel o diesel plant nato diri sa may Bago. Okay. No? Amo na siyang aton dedicated. So dugang tanada, no, during peak hours. And the rest gina-source sa merkado or sa Wisin. Now, kung magsulod ng 20 ni ADC, so di modo bastante ng aton nga base load. No? Kaya niya nga tubangon. Ang 20 plus 20, that's 40 plus 35, that is 75. No? Due time na lang kinanglanon mo para sa during pinakal of peak mo, kaya mo siya isupplyan ng base load mo. Now, alright, of course, sige. During peak hours, kinanglan mo na padlaganon ng imong diesel. Sige, so at least no from your sa level mo, no, kuha naton ining base load nga mga kinanglano gid naton, okay, para at least calculate man naton la GM, no, kung kaisa, no, nga every time mag-turn although ni ma-brown out damo na yung factors, no, nga ma-consider naton. So liton lang ko, no, GM, okay na to sa Power Summit. Ariyo, ang mga bills subong may kay ikaw gid maka-explain. So kung may mga nabalaan man kami, but nami gid ko daw ka intuto ka aton nga plastar. Halos tanan nga bill subong, bisan di ka lang nga mga lugar bilog Pilipinas maniguro, kay because of demand or sang demand sa power ka ang klima subong, no, nagtalala asgid and almost thousands, no, nagdugang sa mga bill subong bangay kuno na nagdoble pagid, no, GM. Ano ang explanation naton sa diri sa nga situation, GM? Yeah, duwa ka factors, no. Ang nag-trigger, of course, number 1 ang consumption. Ang i-check nyo ang inyong consumption, individual nga bill, compare nyo consumption nyo from previous month. No? So, tungod wala patay-patay siguro ang inyong mga cooling equipment, aircon, electric fan, no, refrigerator. Wala patay-patay na siya, so dako ang imong consumption. Isa pa gid kadako ang factor is the rate. Ang rate nato nagsaka by almost 2 pesos
no, 1.90 centavos, no. 1 peso 90 centavos. So i-combine mo ng duha na factors, matrigger kita one deal, no. Same true na sa akon nga deal ko, I used to pay daw 13, subong daw 19 ako ni Bayran, bubukons, no. Kasi gagamit man kita electric motor sa atong tubig, may aircon, may washing machine, so medyo amo na ang konsekwensya niya. But then kita sa demand side management, amo na ang gagandahano nato ng pag gamit sa aton nga kuryente. But sa sining nga sitwasyon daw kabudlay gid kita maibalansyon, no. Let's really have to do some economic goroda mga adjustment naton, no. Pero amo kamatuoran, wala sang isa ka electric cooperative nga nagnubo sa sakatanan ang requirement, because isa pa ang nag-trigger kung ang imong supply nipis ang market mo ang kasaka ang iyang cost tungod, of course, that principle of the law of supply and demand. So, kaya daw ang atong elektrisidad daw kalimbawa kini sa stock market, no. Kung grabe ang use or grabe ang demand, ang presyo mo gating buok. Oo. No? So with the 15 generation plants nga nag-back down, nagnipis ang imo nga supply. So that triggers also the price increase sa aton nga merkado. So nag-increase sakto na, no? Kada mo ning way na kuan gin highlight nato, increase by 2 pesos. So actual nga kilowatt per hour naton pila na ara sa 12? 11.90 something. 98 or close to 12. Okay. No, so sakto na, no. James Salimuti ang cooling system, pero nabla sa una magpaandar ka sang aircon mo. Do kadasig lang within 5 minutes mabugnaw na, but subong it takes 30 to 45 minutes nga mapabugnaw niya kag ang imo nga air condition unit na hindi gani mag-trip na kay ga-trip na kung bugnaw na. Tapos mag-init naman, maandar naman siya, no? So cold naman siya, no? So ang mga init nga kasalubsob subong sa mga kabalayan sa dingding ta sa semento, that's why guro mo man gurong factor, no? Dugay pa bugnaw. Actually, if you notice, usually mga 4 o'clock sa kagahon, automatic patay ng aircon. Oo. Ginapaandar kong electric fan ko, no? Subong pag 4 o'clock, init na. I mean, supposed to be ara pang imong temperatura mo, buglaw na. Pag patay mo sa aircon, init na layon ang magsulod sa imong kwan. So, kisa gina-extend mong imo ng aircon up to na 6 o'clock, no? Amo na ang nakita ta ang temperatura super gid kapag kwan sa aton, ang impact sa aton. Ti grabe amo na sa gali, no? So kag kung dugay ang pabugnaw niya, no, sang imo nga kwarto, the more nga ti nagakaon sa kuryente, doble guro. Correct. Oo, correct. Grabe pa nga budlay sang imo nga air conditioner. Oo. Sige, no? So at least, no, medyo klaro ina, no, ang explanation. And then ang ining mga set nga mga power interruptions, no. So ano dugang nga mga factors sa behind GM? May mga sporadic kita nga mga interruptions, no. Kahapon I think naka-experience kita sa may dali man lang to, no. In fact, sadya bumubong ng brownout at tukod ko sa Lasal, nag-brownout ng Lasal. Tulok na lang sa ako ng mga at ang incidente, ang paklan ng lubeda sa may Hilado, Nara, sa may chicken house na area, nahulugan lang ato ng linya sa paklang. Nag-trip, pag-trip, ginauli, dali man lang, nabalik. No, galing kay ang Lasal nga side sa sanctuaryo, doon ginakaangot. Okay. The rest ng Lasal, ari na siya sa dapat supposed to be sa may Burgos, Gonzaga feeder, no? Of all the line, ang dito man nga sa sanctuaryo man ang naupod pa sa Burgos feeder. So amo na, but we're able to restore it. No, but ang aton subong sitwasyon Bumbupons, grabe pagbaga o gabaga ng aton nga mga power distribution transformers na, no? Tungod sa kainiton man, no?
It used to be normal ang imo transformer, ang kapasidad niya, kaya niya tubangon or i-deliver ang supply sa isa ka minuro. Subong nagtubli or increase ang numbers ang consumption mo, ang usage, naga-breach niya sa threshold ng imong transformer. So that's naga-trigger sa under voltage kag overloading. So ang among programa subong is naga-load testing kita kag gina-anticipate na if we can change the transformer kag i-upgrade naton ang iyang capacity, ginahimo na naton ang subong. And then ang NEPSI Bumbopons, nagpa-reserve na sila sa Ilabulig. They will be sending 6 ka teams, no? Agud mag-augment sa aton na response team during night time and even daytime. May standby na sila. Oo. Agud to nga kabalogin ko kung ano kabudlay, kung mga isa lang ka oras badulaan ka sa kuryente, grabe gidayon nga daan ang kuan reklamo, no? I think we don't want to do that na maghulat. So we have to dispatch insigida ang aton nga mga crew naton. Wow. Good thing to her, no? Sa GM nga may wala pa gani ano, fully operate gid ang NFC, no? Kay because nga ginahulat pa na nila ang ilang franchise, no? Kay para makagiho na gid sila totally, no? So sa ano ini ma-start? May 15 sila ma-onboard sa aton. Ma-augment na. Ma-augment na sila sa aton. In fact, ini nga pila ka minuto karon, ma-meeting ko sa akon nga mga linemen. Kay para kuwanta na daan maklaro sa ila kag mangin cooperative man sila sa sining programa. Anyway, what we're doing here is for the best interest of our consumers. So that is a voluntary or kuan lang gid, no? Or nag-request gid kamo? Actually, that is provided sa aton GBA, no? Okay. Ara na dash na pending approval sa franchise, the parties may extend assistance to help SECO sa iyang serbisyo nga magmaayo or maportehira ang iyang assets. No? So ang tutoy man nato sa GM na bla mag-call, no, nga may trouble nga amo ni. Sige dabla mabalik dayon, no. So akon just experience from Granada area, no. GM nga nagbalik lang fuse to kalawig-lawig gid bala, no. So to I know bala taman kulang kamo subong sang mga troubleshooters especially during night time, no. So but it kabay pwede na masulit, no, nga sige bala within muna ka district dira lang gid ka matter 5 to 10 minutes, no, ma-cure bala nato or mabalik ta ang supply. Recognizing that fact, Bumbopons, dira mismo sa may low voice ST area, mabutang kita da sang station nang dira na siya nang iya base sang east nga response team, no. Diri sa north may ara man, diri sa south may ara man. So pinaka-strategic nga location, especially ng area da Granada kay naka-extend up to Alanghilan, may ara na kita da response team crew nga magatubang. Oo. Sige. So salamat gid, no. Kag sa iban pa gid no, kay sige do paborito to kuno ligad mag-trip ang feeder 3 sa Alihis, feeder 3 sa Mountain View, feeder 3 sa Burgos, daw 3 tanan bla GM. Oo. Draman sa may area sang Mansilingan Alihis, may butang man tada, no. Kasubong man din sa Mandalakan, may ari man kita ding ibutang, no. The rest would be naka-centralize sa aton nga kwan. Mabini. No? Hapos i-dispatch. Oo. Sige. So with this, GM, I know nga nakapasanag ini sa mga listeners nga nagapinamangkot subong, no, sa pagtaas ng bill kag mga concerns man naton sa Sereco JVA. So thank you again. Good morning. Happy weekend, sir. Thank you, man. Bumupos. Right. No, Attorney Arnel Lapore, ato sing ako nag-general manager sa Center Negros Electric Cooperative, no, o kon Seneco, no. So subong 11.98 something ang bill lapit sa 12 pesos bumujas, no, nagtaas 2 ka pesos, no. Tihibi naman ta sini. Ang bulsa ta hibi gid, no. Kibot kita pagkita ta so nano ini nga nagdubli niya, nagduga 1,000, nagdugang 1,500, nagdugang 2,000 akon nga bill, no. Nag-increase 2 pesos, no, ang bayaran ta subong Abril. That's the number one factor, no. Sinidri ang makonsider naton nga nagdulubli kita mo 1,000 times 2 mo, no, ang ginsaka o sang aton nga bill sang kuryente, no. So kag may man to kay a series of complaints na baton sa Seneco, nakadesisyon diri ang NFC o NEPC
sa GBE nga magdugang mga crew. Pero sa May 15 pa na sila ma-start, no? Kaya iti ang franchise daw, dali naman lang, makalawat-awat na, ihatag na magida, daw ay magid rason, ihatag na, kay parang maka-fully operate na, no? Ang Negros Electric and Power Corporation. Na atom lang gusto, no? Nga, di may satisfaction ng aton ng mga consumers. Di ba? No? Nga pag-call mo, nga, may trouble dire may mo ni, no? Kadto na yun 5 to 10 minutes. So the most is 30 minutes. Okay na nga burnout 30 minutes. Balik na dahil, hindi maging oras, labot 5 ka oras. Kagigo talupang doon. Uy, okay lang, padiretso lang ma'am. Okay lang, hindi ka makita. No? Ay, di na tama ang kaduko karon. Okay lang kung nabla siling mabalik lang sang fuse siya. Di balabot gid 5 ka oras mo na, no? Amo lagi ng rason. No? So hindi man na pwede. Kaya hindi naman acceptable sa aton. No? Di ba? So nagabayad kita sa insakto. So dapat serbisyuhan naman kami sa insakto. No? Kung ma-delayed kami bayad kag duha nga amon nga bill, utdan naman kami kuryente. Ti way man kami gani nagreklamo kay amon niya sala kay kami bayad. Pero pamangkot ang serbisyo nagmayo. Nablang mayo imo bayad pero serbisyo law ay ti paano mo na abi satisfy ang kaugalingon mo, no? So ang aton nga ang aton nga tawag sa gani nga matubos-tubo especially night time, no? During night time amo gina importante. Kun adlaw standby sa da, no? Kag kung gabi ti amo gina pagkuan respond dayon. No, kay ti amo nagaiseling ko, kung wala brown out wala man buyayaw nga mabaton sa siniko, no? Pero kung may brown out, tanan nga buyayaw ano? Puwerte ang pamuyayaw. Sa mga konsumidores nato. Tiwetay mimo, no? Kuot kita bulsa tabayad kita sang bill subong at taas kita. No? So sa Seneco. Sige, impatulas diya sang tagna sa agad sa ato sa nga pagpalaga naman sa aton nga para tuntunan. Dali lang gid i-check naton sa Studio B, no? Mga mayo nga balita nato si Bomba Jazz Jesus Marigal po sa ato sa nga winner. Nakaabot na within 24 hours ginlawag ini kahapon. No, sang hapon. No, sino ini ang aton nga winner? Subong aga mag-claim na sa iya nga premyo. Standby! Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya. Alright, no, so i-check nato si Bombo Jazz Jesus Marigal. Bombo Jazz coming in. Yes, Bombo Fons. Sa aton si mga kabombo, yari kita diriwa. Magapanghatag kita sa mga papremyo kay bisan may power outage man o kung wala, dayon ang panghatag premyo sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. No, sa aton nagapadayon man nga Buena Mano Salvo Year 18 promo. Ari sa tupad kong aton sini winner number 3 yesterday, no? May 3, 2024. Kaginlawag siya mga alas 5:59 ang takna sang hapon kahapon. Ang yes niya proof of purchase silver swan kag of course no with sa pagdirehel sa aton si FDA representative ang pagabo si sining winning entry taga Purok Pag-asa Barangay Bata Bacolod City. Pag-isa. Purok Pag-isa? Oo. Okay. Pag-asa din nabutang. Thank you. May Purok Pag-isa. Nag-isa sila. They are united, no? Purok Pag-isa, Barangay Bata Bacolod City, si Ma'am Nenita Bacayo. Ma'am Nenita, yay! Good morning! Yes! Abi to, bang to kay kagwapa nga daan, oo. Good morning. Good morning! How old are you, ma'am? 66. Suli. Hindi man? Hindi Okay Oo, gani man. Ti sige. Ara pa man si Mister? Oo. Sige, pila mang edad ni Mister? Bata siya sa ako, 58. 58. Ti sige, okay lang na. Ako gani, magulang ko sa akong bana, 5 ka tuig mo phones. Hindi man ko e-credo snatcher. Hindi man balanon. Hindi man balanon? Yes, nantuwabla. Sexy. Sige, i-greet me si Mister. Anong pag-angga mo kay Mister? Ang mong imo siniyang ara na sa sagwa. Ara sa sagwa mo palihog, no? Mo phones mo ginaino of the night. Of the night. Till death do us part. Sino nga ni Mister? Si Angelino Bacayo Jr. Oo. Tiara, dasa ka pamati sa gwa. Anong hambal mo, abi? Special message mo? Nang God bless,
Wala gid na 3 magic words. Sige, 143. May style man siya. May style pa siya, oo. 14344. Ano ba 14344? Yan, balbi kayo. Pinapilit mo gid eh. Oo. I love you, ah. Very much. I love you very much. Pwede man, I love you todo-todo. Sa dapa-dapa, hasta sa ulo. Oo. Bombo Fons, pila na gawin ang mga apo, ang pila nyo kabataan? 2, bayi laki. O, ang mga apo? Isa lang. Isa lang. Ti lolo, kag lula, kamong gyapon, Oo. isa na po, abis sa isa lang kaapo nyo. O, sige, anong palangitan-an? Ang bana ko, driver, private. Sa subong? Sa subong? Oo. Oo. Ikaw, ya? Wala, housewife. Housewife, plain housewife. Okay, may mga okay mga na. bata ko may ubra man. Ara man si Mr. Ti susubong amo ning imo sini iya nga palangitan-an man ino. Oo. Ara ka lang sa sulod sa balay. Ready ka na ma'am sa pagbaton sa imo nga premyo? Ready. Ti sige, ang una mga premyo ano? Ng Bioderms nga habon. Isa ka Valdez ang Orocan oo. nga nagabalor sa 500 pesos nga gift pack. Pakita ta ma'am, abi isa-isa ha. Okay, Kadamo, kadamo pampagwapa ni ma'am Grabe, ah. Sir. Yawan bo, dampa. Anong angga mo kay Sir Man? Anong ang imo? June lang panawag ko sa iyo. Oo, endearment nyo? June Love? Wala na. Wala na. June lang. June? Wala pero na practical love. Wala style. na love yan lang. Yeah. June, hari mo pa humuto Kadamo. Maligo ta! Sige, para nga, madobling imo sini nga kalipay, Ma'am Nenita, no? Unang hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikasatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Sige, pakita. Bidin ng Ari 500 nga, pesos. kung 500 do. Tiyamakon mo na. Ano ang 500 pesos? Ibakal naman entry kag mga sobre kag pamahaw. Oo, man. Kaya ito ang apo mo mo. Oo. Ara sa inyo, luyo? No. Sige. Okay ka na, nalipay ka na? Oo. Sige, ang imo sininga pagpangagdaman, abiho, kay nagaylapit ng aton sininga, grand draw this coming May 25 with 1 million pesos nga grand prize. Samakon mo na. Ma'am. Ginaimbitar ko kamo nga mag-intraman kamo para makadaog kamo para sa akon. Kag Bombo Radio. Bombo Radio. Parang ginaimbitahan mo sa Buena Mano Salvo. Buena Mano Salvo. Sa Buena Mano Salvo. Year 18 Year promo. 18 promo. Sa Bombo Radio. Sa Bombo Radio. Kag Star FM. Sige. Nice! Sa katapusan na nung mahambal. Ng Bombo Radio. Basta Radio, Bombo. Number 1, it's Star FM, it's all for you. Okay! Congratulations sa aton sining winner number 3 yesterday sa kay Ma'am Nenita Bacayo, Purok Pag-isa, Barangay Bata Bacol City with the proof of purchase Silver Swan. Okay, Bombo Fons, back to you! Alright. Sige, salamat ma'am. Thank you, gid. Ano? Ang aton nga winner subong nga aga. Sige, no? Nag-award kita winner, pero malawag kita replacement nga winner kung ikabot ang winner naton kahapon. No? Sige, sino ang baswerte nga winner naton subong replacement subong nga aga? Standby! Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Alright, sa aton sa replacement nga winner, gin-verify sa aton FDR representative na gamit sa proof of purchase Silver Swan. No, yes, gamit ka proof of purchase, no? Tensyon dira sa taga Purok Halandumon 2, Barangay Banago. Malapit lang. Purok Halandumon 2, Barangay Banago. Congratulations, gid, no? Sa aton sa nga winner, subong nga aga, replacement si Danilo Palacios. Danilo Palacios ang Purok Halandumon sa 2, Barangay Banago. Kanto ka na dire sara, no? Sa istasyon sa Bombo Radio kay award na imo premyo. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa premyo nimo until tomorrow 10 o'clock 10:10 sa aga. Pero kasi mo kanto ka na subong para ma-award ng imo premyo, lapit mo lang Barangay Banago, no? Sa mga kabati, no? Winner naton Danilo Palacios, no? May 500 pesos na cash na ikaw, kag 500 pesos reward Sun Good. Congratulations, 143. Sige, 10 minutos sa kaligat sa takna nga alas 10 sa aga, lagalang na tempo naton. Watam na butang mga report sa aton nga patrol. Iba tayo na karon sa Bombo Ray sa Odto, but for the meantime,
Standby na kamo sa aton matahom nga madrama ang misteryo sa kabuhi. Alas 10, tubtob alas 10:30, wasa lab. Alas 10:30, tubtob alas 11, kaang recuerdos. Alas 11, tubtob alas 11:30. Sabado kita ka presentasyon subong no pet sa 4 sa bulan sa Mayo tuig 2024. Oy, by the way, ang aton nga barangay activation ready na kamo da ara na patrol naton sa bahin sang Gonzaga Gym no sa barangay Takuling schedule to subong ika-anom na ni naton nga barangay draw activation no, sa aton mga kotama nagtag na makita da pulo nga winners no gabuton ta sa magulog sila entry sa makabaton 1,000 pesos kada isa no sa Buena Monosalvo Year 18 promo. Bantayan nyo da ang team sang Bombo Radio kag Star FM. Sige, 10 minutos sa kaligad sa tak ng alas 10 sa galang-alang na itsempo naton standby na sa mga matahong mga drama. Ang iulagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papod na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa tion santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapanugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbagas ini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo.
Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sining nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Kon pananglit, mahimo naton nga baguhon ang natagna na. Will you stay with me? Hindi mo bala ako pagbayaan, Amara? Hindi mo sinakadali nga sabto ng pamangkot niya. Kung maghuo ako, buot silingon. Bayaan kong akon kabuhi bilang si Amara. Kag magkabuhi, kaupod ni Magno bilang si Isa. Mahimo ko bala nga bayaan ang akon mga utod. Ang akon patuod nga pagkatawo. Para lang sa paghigugma ko kay Magno. Makaya ko ayhan nga kalimtan ang kalibutan nga ginhalinan ko. Ilabi na ang pamilya ko. Hindi na kinahanglan niya sabton mo pa ako. Nakahibalo ako nga mabudlay na para sa imo. Ah, yes. Yes, Magno. Amara? Handa ako nga magpabilin sa luyaw mo. Handa ako. Amara? Kuna mo. Dali na. Oo. Teka. Oo. Lupok sa armas? Sa diin ka mo sa banta ninyo makadto? Oy, si Maggie? Ako matuod? Ang babayi nga nobya ni Magno. Maggie? Ako ang pakasalan mo. Nga ang aginluiban mo, Magno. How dare you! Paano mo nabatas nga ibaylo ako sa babae nga ina? Nakaibalo ka. Sang matuod ko nga balatyagon sa imo, Maggie. Kag nakaibalo ka man sang puno kag punta. Sang pagplano sang kasal nga ina. Nga.
Nagdumdum ka bala? Nga wala ako makahibalo sang tanan? Hindi ako tanga. Para hindi mahibalan ang masami nga paglain sang pamatyag mo. Kag ang pagsuka-suka mo kun aga. Apang naghipos lang ako. Tungod ang laom ko. Wala na sa paglaom ang relasyon namo ni Isa. Apang wala akong maglaom. Nga sobra-sobra na ang ginhimo ninyo ni Mama. Nakahanda na kamo nga magpanapag sang tao para lang sa inyo kaugalingon nga interes. Mahal ko ikaw. Ina ang rason ko nga ang gusto ko magpakasal sa imo, Magno. Oo, ginaako ko. Nagadala ko. Kag gusto ni Papa nga makasal kita tungod sa bata. Pero ang balatyagan ko sa imong rason. Kung nga ikaw ang pili ko, nga mangin amay sa ginadala ko. Aba? Kag may kaisog ka pa sang buot? Nga ihambal ina sa akon? Kung hindi mo ako pag-ipakasal, wala ka na sa iban nga babae nga idulong sa altar, Magno. Tungod ginasumba ko. Dalon ko tubtob sa akon kamatayon ang kahilwayan mo. Kung ama, siya ang nagpatay kay Magno sa nakaligad nga panahon. Kag hindi kay si Enrico nga utod niya. Isa, dali na. Bayaan natin siya. Hindi ka mapuslan sa babae nga ina! Magno! Magno! Oh, Diyos ko! Diyos ko! Magno! Amara, pagpalagyo ka na. Magno! Luwas Magno! ang kaugalingon mo. Hindi! Hindi ako makabatas sa bayaan ka, Magno. Mahal ko ikaw! Mahal ko ikaw! Ginhakos mo ako. Amara. Si Maggie. Kasa naman niya liwat ang iyo armas. Nagahimbi man siya. Samtang nga ginataya kay Magno ang armas. Wala ako magunahuna na may himo mo ini sa akin, Magno. Bugos sa pagpati ko. Natampad ka sa akon. Tama na, Maggie. Matagi kami sa kalinong. Hindi ka magkamalaka. Pagkatapos ko kay Magno, ikaw naman ang inason ko, Isa. Anak, hindi! Papa! Ang amay niya, kakaupo ng utod niya nga si Enrico. Papa! Maggie, abi ang armas mo ngayon. Pahiran kong pulo sini. Kinpahiran niya sang hiyabayo ang pulos ng armas. Ginsugilanon ko ikaw kay Ina Magno. Apang mahinagid ang imuing halangop. Hindi ka gid gali magtuman sa ginkasugtan. Wala ko nagpasugot sa gusto mo nga matabo, Mr. Valiente. O nga, ginhatagan ko bala ikaw sang choice? Ha? Kinataya naman yung armas kay Magno. Sir, maluoy ka. Hindi pagpatya si Magno. Hindi.
Pero imuklaton ko nga akong mata. Kasilaw. Kasilaw. Tabunan ko nga akong mata. Amat-amaton ko sa pagpalibot ang akong panulok. Hala. Ano ini? Nga wala man lang ako sang igo sang bala sa lawas. Maatag. Nagintero kami sa amay ni Maggie. Kag ako ang naigo. Tungod kinhakos ko si Magno. Sa tinagari si Magno. Ang palipot. Amo manggihapon ang kwarto. Apang mga kagamitan. Kag ang personal ko nga mga gamit. Daw mga dumaan. Mabangon ako. Usisaon ko'y si dalom sa akong kama. Hari na. Amo ini nga akong recorder. My God! My God! Away ng bagay nga nagdala sa akon sa nakaligad nga panahon. Wala na nagkaandar. Patay na. Siguro, naubusan na inis ang baterya. Hakson ko ini sang hugot. Day, Amara, day. Ang amon la bandera. Nang! Sulod lang! Dali, Nang! Uy, kamusta ka na, day? Okay ka lang? Kahapon pa balasang hapon ka nagtulog. Matawag na tani gani ako sang doktor. Kaya ang dumdum ko kung ano na ang ginbuhat mo. Hala, kahapon ko no? Halos isa kaadlaw lang ang katumbas ang pagtinir ko sa panahon nila ni Magno. Ay, Nang? Anong oras na bala? 9:00 na sang aga, day. Pero kahapon ka pa sang hapon nagtulog, hindi bala? Ay, oo. Nagpanawag na gani si mami mo eh. Kag nagpamangkot siya kung saan o ka kuno maapa sa ila ni lola mo. Kay ginapangita ka na dito. Mahimos lang ako. Kung mahimo, ihanda na lang mga dalalon ko nang kay maapas ako sa ila subong gid. Ate huuday Pero handaan ko ana ikaw sang makaon. Kay kahapon ka pangadaan wala sang kinanan. Basi bala kun masupay ka sang gutom, haw? Sige manang, kag salamat gid Sige day. Nagabatsyag ako sang tuman nga kasubo. Labaw sa tanan. Ginkapoy ang akong lawas. Tungod sa malawig kag dugay ko nga pagbalik sa nakaligad nga panahon. Salamat nga wala mo ako ginpaslaw subong apo. Sorry gid lola ha. Medyo masako lang ako sang nakaligad nga bulan eh. It's all right, apo. Sige na. Help yourself. Kani magkaon ka na. Kay madamo ako sang ginpahanda nga paborito mo. Okay lola Salamat gid.
Nasudla siya. Kaina pa siya damon ginahulat sang akon, apo. Oo, ma'am! Ay, sir! Sulod na ko ng sir! Lola? Kari ka, iho. Siya? Siya ang gusto nga ipakilala ni Lula sa akon? Andi, iho. Meet may paborito nga apo. Si Amara. Amara, iha. Si Andy, ang apo sang kumpare ko. Sino nga kumpare, mama? Si Leonardo Alfonso. Leonardo Alfonso? Mayong adlaw sa tanan. God! Hindi ako mahimo nga magsala. Siya ang tigulang nga nabungguan ko sa nagpanaog ako sa boss. Siya ang apo ni Manang. Ang mayordoma sa ila ni Magno sa nakaligid nga panahon. Sige na. Magpungko na ka mo. Kay saluhan naton ang ginpahanda ko nga pagkaon para nga saluhan naton tanan. Ang lolo ni Andy. Siya ang tag-iyas ang daan niya, Queen. Nga amo ang nagdulong sa akon sa panahon nila ni Magno. Ay, kamusta ka, Andy? Okay lang. At last, nagkitaigid man kita. Ay, Lord. Nakahibalo ako nga may rason ang tanan. Gintugot mo nga magkita ay kami liwat ni Magno sa anuman nga panahon kag pagkatawo. Tungod kami ang gintagna sang kapalaran. Kag husto siya. Magapabili ng amon paghigugma tubtub sa kamatayon. Magabiang, natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kun punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste.
sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sa sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agon malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisunod sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto sini nga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish o kung may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase o kung ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kag bisan pa deadly flooding kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo,
ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters ng tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles.
Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Willet, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Diri, sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Manang, basi kung may buhaton ka pa sa balay, bayain nila ako diri Sige daya Total, nakapahangin-hangin naman ako. Manda na ako sang panyapo naton. Kay suno sa kay Tuto Sivi Maabot na ang mga ginikanan niya. Nakamuno man siya sina sa akon.
Sige. Salamat sa pagdulong mo diri sa ako na. Mapulupong ko lang ako diri sa balas Kaghulaton ang pagtunod sang adlaw. Kataong tulokon sang refleksyon sa nagatunod nga adlaw sa tubig sang dagat. Samtang amat-amat ini nga nagatunod sa nakatungdan. Ay, sangsan ulang. Nalangkag akong makaupod na kami ni Jed. Mahatagan na sang katumanan ang among pag-asawahay. Apang ari na siya diri sa Pilipinas. Pero ari, nagaisahanon ako subong. Kamapalaron gid kung sino man ang ginapanumdum mo subong. Ba? Sev? Kwan, ari ka nagali? Kaina ka pa bala diri sa tupad ko? Wala palang madugay. Apag idalantaw ko lang ikaw. May ginapamensar na ako. Si Jed? Oh, come on, Sev. Hindi anay ako gustong pamansaron si Jed. Not worth it. That's good. Mas dapat matuod niya kalimtan mo na si Jed. Hindi na siya dapat pa nga paminsaron. Hindi na gid man niya siguro ako pagbalikan. Tungod. Hindi na gid man siya magbalik. Abi, husto na ina, ha? Dali na sa balay. Kay samtang nagadulom, nagadugang ang katugnaw diri sa higad sa baybay. I don't mind. Ara ka man to keep me warm. Hindi bala. Wala ko sang plano nga si Jason si Sevi. Mas nga wala ko sang plano nga ipaon ang kaugalingon ko. Ang plano ko lang, amo nga mangin malapit pagid kami nga duha. Mangin mag-apyan. Abang, dugi na traidoran ako sang balatyagon ko subong. Hindi ako makaibalo kung anong pinsaron ko sa bunglet. Sigurado nga wala kasang ideya kung sino ako. I'm a lonely man. Naghandom ako sa makaupod sa kabuhi. And I hate to admit it. Apang hindi man ako mahimo nga magputik. I like you, Willan. Sev. Akoon ko sa imo nga special ka para sa akon. Sakto pa man. Sa magkaupod ba kami ni Jed sa kakwarto? Masami niya ginapakita kag ginapabasa ang kada sulat kag card na ginapadala mo sa iya. Kag sa makita kong ang isa sa mga laragway mo, mas kong nakumbinsing balatyagon ko sa imo. Masami ko siya nga ginapanumdum sadto. Nga maghalong sa iya mga hulag nga ginabuhat. Tungod lain dito sa Saudi. Kag tungod nga bata pa si Jed, hindi niya madisiplina ang kaugalingon niya. Maako na bala siya. Apang sa tunas ang panghampal niya. Daw tindugan gid niya nga napriso si Jed. Ginbilin ka niya sa akon. Kag bisan na mo sadto si Jed,
gusto niya nga maplaster ka sa mayo. Kaganda ako nga magatipan sa imo. Tungod inang gusto ni Jed. Ginaupdan mo ako. Tungod nagasunod ka ng sa tugon sang isa ka priso. Sobra pa dira, Willet. Oh. Siguro gusto ko lang matuod nga kumplasihan si Jed. Apang gusto ko lang nga maibalan mo. Nga hindi lagi ng intensyon ko. Gusto ko ikang hopdan tungod. Gusto ko nga makabangon ka. Nakaibala ko. Nga hindi mahapos ang sitwasyon mo, subong. Gusto ka. Kag naugot ako. Tungod wala man na ako sa pamangkutan bahin kay Jed. Ginkantuan kong iloy niya. Kag utod sa ginaarkilahan nila nga balay sa to. Apang suna sa tag-iyas ang balay. Madugay na sila nga nagsaylo. Hindi ako makaibalo kung diin ako masugod si him. Willet. Dali. Kinakos niya ako. Kag feeling ko, mas safe ako sa iyang mga butkon. To kasubong pala. Nga wala sa makasakit sa ako na kung naara ko sa iyo. Nakaibala ako. Nga hindi ka pa handa. Apangari lang ako. Kagusto kong mangin mag-abyan kita. Hindi ako gusto nga mangin mag-abyan kita, Sif. Kagang mag-abyan, wala sang ginatago sa isa kag isa. Willet? Bay. Nakita kong kakibot sa iyan, Awang. Willet, dulaan na yung mga problema mo, ha? Dulaan tanan nga mga problema mo. Sulitang tion sa pagkatumudari. Mag-relax ka mag-unwind. Hindi ka magkahuya sa paghambal sa akon sa mga kinalanon mo, ha? Salamat. Abing magtindog ka dara. Kadaga binhod ng tiel ko sang luhod, kag pagpayon sa imo. Wala ka man naghahambal, no? Himali ko man niya. Nga do sa mabugto na galing ugat mo. Pareho kami sa ginabatsyag ni Sef. Pareho kami nga nagabatsyag sa kasubo. Kung ano man ang nagahulat sa amon.
Kapalaran na lang bahala. Tungod pa matiyag ko. Daw nadulaan ako sang kontrol sa kaugalingon ko. Ang importante, amo nga may kaupod ako subong. Kagbuhaton ko ang tanan para mahibalaan kong kamatuoran. Kung ano gid ang matuod nga natabo kay Jed. Kag kung nabuksan ko ng among alikong, among paghulag ko para sa akon kaugalingon. Good morning, Manang. Good morning man, Inday Wilhet. Magpungko ka na dira, Kay butangan ko ikaw sang pagkaon mo. Salamat. Ay, si Sevi? Ay, naglakat siya, day. Kagintugo niya sa akon nga atipanon ka. Kay basi kung magabihan naman siya. Amo bala? Madali lang, ha? Kay makuha ako sang pagkaon. Ano ganito ang imnon mo, day? Ako lang bahala, Manang. Ate, sige, day, Masamis siya nga nagalakat. Kahapon, sunod sa iya, may ginaasikaso lang siya. Kag wala man ako nagpamangkot kung ano man ina. Tungod una, bes. Wala ako sa matarong agon nga buhaton ina. Ay, hindi ako makahangop sa kaugalingon ko. Dapat, nagpauli na ako. Matapos ko mabatian kay CV, nga handa siyang magbulig sa akon sa tanan nga tiwan. Apa nga nagkapapiling pa ako diri. Ano siling mo, day? Ikaw naman ang maluto sang aton sudan sa panyapon? Oo, Manang. Wala man ako sang buhaton eh. Wala man ako sang istoryahon nga iban. Kay wala man dili si CV. Maayo inang sa kusina ako magtiner. Kay ara ka. Makasugilanon kita samtang nagaluto ako. Ate, maayo man kung mag-amo sina, day, Ay, oo, gali. Ano ang lutuon mo? Kay para nga mahanda ko na, Kahamot sang ginluto mo, day. Ay, abaw. Sigurado nga magustuhan ini ni Tuto CV ang ginluto mo nga ina. Ang ginluto mo nga tofu kag baboy. Kabay pa, Manang. Abi mo, nagadayaw gid ang iloy ni Tuto CV sa imo, day. Sang nagbisita sila diri sa nagligad nga ikaw man ang nagluto. Manamit ko no ang imo timpla. Kag suno sa iya, kung tani, kamo na lang ni Tuto CV ang madayunay. Oh,
Mabuot ang mga ginikana ni Tuto Sivi. Ilabi na gid ang iya amay. Nanigulang na ang iya amay sa politika. Apang wala gid ini nakaagi pirde mo. Madamo ganing nagaingganyo sa iya nga magpadalagan bilang mayor sang banwa nga ini. Apang mas gusto gid ni Tuto Sivi nga makonsihal na lang si papang niya. Apang sa pihak sina, madamo gihapon siya sa nabuligan diri. Kani, bisan tigulang na siya subong, maayo gihapon siya makigupod. Manang, kung maluto na ini, makadto ako sigad sang baybay ha. Total, temprano pa man. Ha? Apang day, madali na lang magdulom. Wala man sang delikado diri. Gusto kong maghaklo sang preska nga hangin sa baybay. Bawnano na. Bilog nga adlaw ka na nga ginbumba sang preska nga hangin diri sa balay. Mapabaybay ka pagidyaday. Ay, ati, sige day Magkadto ka lang sa higad sang baybay kung gusto mo. Pero, magpauli ka antes magdulom ha? Padulom ng palibot. Apang gusto ko pang magpabilin diri. Mabatyagan ko. Nga naghagan-hagan ang ginabatyag ko nga kalain sang puot. Kung nagatulog ako sa dagat. Daw kasubong pala. Nga ginabutong sa mga balod pakadto sa tungha. Ang tanan ko nga kasakit. Kung nagabalik na sila sa tungha sang dagat. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Willet, ngayagin pasakop, kagatan man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Diri, sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Bungkal. Someone new someday. Somewhere. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata.
Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon.
Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Will sing my Nagsiling si Vic. Nga pahibaloon ko no siya kon mag-abot ng utod mo nga si Sofia. Kay kuhaon kanya diri kag idulong sa bar. Pero wala pa gyapon makaabot si Sofia. Basi ko na nung natabo si iya. Mahulat pa kita. Amoy ng siling ni Vic. Mahulat lang kita. Nay, ari na ako. Ay, salamat. Oy, sa diin ang imo amay? Ato sa bar, nagainom? Ano? Basta hindi ko na magalin diri ang atong bisita, kung hindi magabot ang yautod nga si Sofia.
Wala gihapon makaabot si Sofia. Basi minatabo na sa utod ko. Kag wala man gihapon makabalik si Victor. Ang maayo pa, ako na lang makadto sa bar 66. Dito ko na lang hulaton si Sofia. Kag dason, ato man ditong tag-iya sang bar. Patod nga buligan niya ako. Pero nagsiling si Vic nga hindi ka kuno magalin kung hindi siya makaabot. Hindi ako maano dito. Kung nato dito si Vic sa bar. Gani malakat ako dito ah. Dito ko na lang hulaton si Sofia. Nahadlok ako eh. Kibasi kad makaibalo si Andro nga ari ako diri. Ati, sige. Kung amuso na nga ato dito si Vic sa ilimnan. Sige. Maglakat ka na lang dito. Pero, paano ang dala mo nga bata? Maupod ako, ma'am. Jane, hindi ka pa maayos ang lubos. Hindi ka pa makasarang maglakat sang malayo. Maupod lang ako. Basi kung makabulig pa ako sa imo, ma'am. Sige. Mag-upod ka na lang sa akon. Ambot sa imo. Oo, gali. Paupdon ko na lang sa imo si Tuto. Maayo ina kay makatudlo sa imo kung diin ka mo maagi. Sige. Salamat, Gid. To, opdi sila. Dala sila sa bar 66. Tony, paiambal ako sa imo. Ano ina? May nagapanuktok dito sa likod. Sa likod? Nga sa likod? Amo ka na ina natingalahan ko eh. Amoy na gintawag ko ikaw. Wala kita nagkaabris ang ganhaan kung gabi na. Mabalik ako sa ilimnan. Amalong ko si Pipa, nga siya na yung bahala dito. Tanaon ko anay kung sinong nagapanuktok dito. Sige, gihapon ang panuktok. Sino ina? Ako si Toto, ang bata ni Vic. Ang bata ko ni Vic? Siya ina. Buksan kong ganaan. Toto, ikaw gali? May kaupod ka? Oo, ara sila Si Harriet ina. Ang asawa ni Andro? Tony? Siya ina. Kag may kaupod siya nga bata. Siya si Jane. Ang bata nga ginbakol ni Lucas. Gindala ko siya kay Patod. Bakulon siya ni Lucas liwat. May mabula kami nga makasulod. Apang nga ari ka mo diri. Nagsiling si Vic. Nga hindi ka mo maghalin dito. Kung hindi mag-abot ang utod mo, nga masugat sa imo. Wala makaabot ang utod ko. Kag Patod, hindi magpasugot si Jetro, nga buligan niya ako. Kani, nagkadto na lang ako diri. Diri ako mapalipas ang gabi. Kag buwas, mahalin na ako. Ari bala diri si Vic? Wala siya diri. Nagpangita siya sa mga tao nga makabulig sa amon kung mag-abot ang mga tinaw ni Andro. Amo gali. Kinahanglan, makalin ako dayon diri. Agud hindi ka mo maumid sa gabo nga tugahon ni Andro. Dala siya sa pribado nga kwarto para nga wala sa may makakita sa iya. Harriet, magsunod ka mo sa akon. Kay ikaw man, Jane. Jane, dali na. Oo, ma'am. Dalon mo sila dito sa private room?
Ano abi kung may maabot nga bisita? Kag basi kung makilala si Ma'am Harriet. Kun amo, dito ko na lang sila dalon sa likod nga building. Madamo dito sang kwarto. Pero may mga pagkabutang dito nga gintago, Mary. Dito lang sila sa kadakaan. Hindi ko sila pagdalon dito. Ate, sige. Sugot na lang ako. Salamat. Nakaabot gid man ako sa bar 66. Manong driver, imo na lang inang sinsilyo. Salamat, day. Nakaabot ako sa bar 66. Nga wala ginag-apa sa akon si Jetro. Basi hindi siya magpasugot. Nga magbulig sa akon. Apang hindi ko mapabayaan si Harriet. Masulod ako sa bar. Halin diri. Makita ko nga may mga tao sa sulod nga nagainom sang pera. Pangitaon kong tag-ihas ang bar. Mahapos ko siya nga makilala. Bangod ka na siya ni Jetro. Kag ang mga tao. Naghililipo sila. Kag nagatulog sila sa akon. Din palang tag-iyas ang bar ngayon, man. Ato siya. Nakita ko siya nga nagwa sa isa ka kwarto. Ay, mapalapit ako sa iya. Mr. Capistrano, nakaibalo ka bala kung sa din ang akon utod nga si Harriet? Igagam mo, aralan si Andrew. Si Andrew? Balain ini. Ma'am Harriet? Ay, ano ang tabo? Nag-abot ang bana mo. Kag may kaupod siya nga mga tinawo. Hindi. Patyon ko ano yung kaugalingon ko. Antes ako mag-upod sa iya. Ari, oyati ini. Anong ko ang baston nga ina? Maayo nga klase ina nga baston. Mabuka ang ulo sang maigo sina. Apang, hindi lang mautod. Nagatagring ang agi sini. Anong buhaton ko sini? Pangapinan ka ugalingon mo sa kalalangan sang baston nga ina. Mas maayo nga pangapinan mong kaugalingon mo sa maghikog ka. Hindi ka mo maghalin diri, ha? Hindi ka mo magahod. Mabalik ako sa gwa. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya. Okay, mga kabombo, kag heto na siya ang aton sining winner, replacement winner ini sang aton sini iya nga wala nakakadto nga winner bokalugon. Pero ti para giniguro sa kay Sir Danilo Palacios. So, si Sir Danilo Palacios sa mong aton sini nga tagdaog lawag sa kaina sang aga ni Bombo Fonz Espino alas Jess. So susubong ari na siya ho. Yamakon mo na.
no, sa kay Sir Danilo Palacios, no, taga Purok Handumanan, Halandumon. Purok Halandumon 2, Barangay Banago, Syudad San Bacolod. Yes, yung proof of purchase, Silver Swan, sa kay Sir Danilo. Sir, good morning. May mga man. Bawdo ka gwapo kay Sir. Hulo to, abalang buhok ko daw ka ano. Gula na taman. Pila edad ni Sir Danilo? Ang paborito ka naman yung number, 69 maybe pala. Sus, amo na yung tutol na suli-suli, ginasang aga to. Kami ni Bombo Fons ng award man ko, 66. Subong mo giniya ang suli-suli, 69. 69 years old, tiara pa man si Mrs. Wala na, patay na. Pila ang kabataan? Wala. Wala, gid? Wala. Apo! Wala man, sulo pa nga buhay ko subong. Sulo ang pangabuhi mo subong, ay. Tiyanong palangitan, ano Sir Danilo? Pangbasura. Okay. At least, no, wala kaya Sir ka pangayo kayo, yan, no? Pangayo mas sa gobyerno eh. Pero mapisan ka sa imo siniiya nga pag-imo sa entries. Natural. Amo gini dapat mangin Basura mapisan. naman, sa basura na galing. Oo, pero ang aton siniiya nga grand draw nagilapit na sir, no? Isa ka milyon ka pesos ang grand prize. Gusto mo man magmangin milyonaryo? Natural eh. Makon mo na, no? Sige sir, tilipay ka na ni sa imo siniiya nga premyo, ho? Lipay na. Ari ho, natuwa bala. Isa ni Cabaldes ang orokaning nagabalor 500 pesos ang ginta. Di damo-damo ni sang sabon. Mga pampagwapo, pahumot. No, 500 pesos ni balor. Lipay ka na ni sir? Lipay na yung grasya ni. Grasya ni. Dublihon kong imo sini nga kalipay. Unang hatag. Sin. Sin ano? Pesos. Ikaduhang hatag. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Di na ang 500 pesos Ari sabi. na 500 pesos ako. Anho ni Sir Danilo ang 500 bakal pesos? pa bugas ka maintenance adlaw-adlaw. Ti anong maintenance nga bulungaw? Adlo depende kag lusartan. Gatalbo ang BP. Nubo kaya mo Ate, nang oo, kwan man. sa doktor mo. So parang ma-regulate ang blood pressure. Kinanglan gina kang hindi ka sir dapat magpainit kay subong kabudlay gid nga initan ang mga hypertensive, no? Kay kabudlay gini hypertension nga ni. Ti ilipay ka na kami nagbakal ka imo sa maintenance. Lipay na yan dodo, hindi ka nakita 500 eh. Kaya naman sir imo sini nga nga kalingawan abi mati sa bombo, wala labot nga kulukanta ka man. Wala. Wala ka gid pamati kanta? lang sa radyo eh. Oo. Kaya imo sini nga paborito nga kanta no abiyaw. Ang paborito ko nga kanta sa unang kay nanay kanta. Ano si gamay pa sa jutay. Oo. Si nanay gabantay. Oo. May kanta nga mo na? Oo. Ay, kaya makon mo na. Hindi man ili-ili, Ay, tulog anay. Wala diri. Sa kung sa Tagalog, unor kanta mo. Okay. Sige. Sir, gisanon ka sa imo sini nga pangabuhi, pero at least enjoy ka sa pagpamati sa bombo. At the same time, gadaog ka pa. Oo. Sige. Sir, imo man sini pagpangagdawa. Dira sa may Barangay Banago, nga maentra man Hindi sila. lang sa Banago, bilog sa nga Kabukusan. Bilog. Yes. Go ahead. Kung kamo ka pamati, magintama ka mo sa boy na mano, salbo kagang promosyon sang bumbo, bla kung maninano, basta kaluya ka mo, karemedyo maka mo. Wala sa imposible. Once na, pertigid ang kapisan sa paghimo sa entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Winning. Sige sir, imo sini nga pagpasalamat. Salamat to sa Bumbo Radio, number 1, kaga Star FM nga. Kay nagdaog ikaw. Nagdaog ako. Sige. Kung may masunod, maminta pagit ko liwat kung buhay pa ko. 69 pa lang gani. Damo pa lang tinuig. Si Sir Bis nga malipay, daw nagatulo-tulo mo lang. Buhay mama. Sige sir. Okay, so sa katapusan ang mga gali ang mahambal ni Sir Danilo Palacios. Basta Bumbo Radio number 1. Basta radyo, okay. Basta Radio Bumbo number 1. Star FM. It's all for you. It's all for you. Thank you. Okay. Congratulations once again sa kay Sir Danilo Palacios sa Barangay Banago, Bacolod City. Yes, in the proof of purchase, Silver Swan. So, again, congratulations. Ini,
Gihapon inyo alagad sa kanginan Bombo Just Jesus Madrigal. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Number 1. Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Gali. Nag-abot ang imo utod nga si Sofia. Kagtanawon ko kung anong buhaton sa iya ni Andrew. Oh, Diyos ko. Hulatan ninyo ako diri. Hindi ka mo maghalin diri kung hindi ako mag-abot. Sige. Dira na ka mo. Nahadlok ako. Nag-timing man ang pag-abot ni Sofia. Gali. Si Pipa. Nakita ko siya kaina nga nagdalagan pagkuha sa pasilyo. Apang subong, wala ko na siya makita. Kabay nga makita lang dayon niyang iya amay. Kinahanglan nga ari diri si Vic. Kung tani, gintuman kong akong plano sadto. Nga isulod sa sekreto nga room si Harriet. Dito, wala sa makakita sa iya. At last, sa katapusan, nahulog kagin man sa akong kamot to ni Kapistran. Kag ano pa abing imo mahimo? Kundi daw sa tuod ka nga wala sang mahimo. Kag si Sofia, wala ko magunahuna nga ari siya diri. Nga makita ko siya diri. Inanglan nga hindi siya makahibalo kung anong tuyo ko diri. Inanglan nga wala siya sang mahibalan kung anong buhaton ko sa mga tao diri. Inanglan nga matagan sang leksyon ang mga tao diri. Agud hindi sila magrebelde sa nga akong kasubuan. Kung tani, wala ka nalang magkadto diri, Sofia. Makatalagam ang mga tao diri. Lucas, dala siya sa ibabaw. Kagkandaduhi ang iya kwarto, nadalaan mo sa iya. Tungod hindi kita maluyag, may malain nga matabo sa iya eh. Dali na, bungupol ka sa akon. Hindi! Buhi ako. Buhi ko. Luyag ko pa nga mahambal ang akong utod. Kinahanglan nga mahambal ko siya. Pilita siya. Apang hindi pagsakita ha. Dali na. Buhi ako! Dali na. Buhi ako! Kinahanglan nga mahambal ko ang akong utod. Anong gibnimo ni mo sa iya? Salamat. Kay ginpapalayo ni Andrew si Sofia. Hindi ko maluyag may matabo saya. Apang di na si Harriet. Di na siya gintago ni Mary. Kag si Andrew, madamo sa sandala ng mga tao. Kabay pa nga makabulig lang si Vic. Sa wala pa sa may nasakit sa tion ngayon eh. Kag si Andrew, magluwas sa armas sa ginauyatan niya. Nga ginapamahog sa mga tao. May isa pa siya ka armas nga ara sa ihawak. Harriet? Ay, salamat nga ari ka na. O ano? Anong natabo? Hindi magpasugot si Andrew. Nga masugilanon si Sofia sa imo. Si Sofia? Ari? Oo. Kag nakahibalo ako, ikaw ang madason ng pangitao ni Andrew. Kinahanglan, hindi ka niya dapat ka makita. Oh, Diyos ko. Ang utod ko. Ano ayan ang buhaton nila sa iya? Ginpriso nila si Sofia sa ibabaw. Kaging kandaduhan ang kwarto, agad nga hindi ini makagwa. Ang mugali. Makaluluoy man si Sofia. Naumid siya sa akon. Kinahanglan, makaabot si Jethro
Si Jethro lang makapugong kung anong buhato ni Andrew. Harriet, may nahibalaan ako nga taguan sa inyo. Hindi ka mo makita ni Andrew. Diin? Magulat lang ka mo sa makadali, ha? Kay buksan ko ato. Hindi ka mo magalin diri kung hindi pa ako makaabot. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Larangguay sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!